di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baka, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilig. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, pagkamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the
Radyo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo, Bombo Radyo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Isa ka mayong adlaw mga hinigugma ko kay Kristo kag mahidaiton nga pagpamati sang pulong sang Dios. Magpasalamat kita sa sining bagong adlaw nga puno sang pagsalig, pagtuo kapag higugma sa grasya sang Dios. Ikaw ang akon dalangpan kag mga ngapin, o Ginoo ubay kag tuytoy ako suno sa imo ginsaad. Ilikaw ako sa siod nga ila ginbutang para sa akon. Ikaw ang akon dalangpan. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, buot ka magpuyo sa kasing-kasing nga matinlo kag matarong. Ipaambit sa amon ang kabuhi sang grasya, agud mangintakos kami sa pagkabuhi sa imo presensya. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 8, versikulo 22, tubtob 26. Nag-abot sila sa Bethsaida. May pila ka mga tao didto nga nagdala kay Jesus ang isa ka bulag nga lalaki, kag nagpakitluoy sa iya nga tandugon ining bulag. Ginuyatan ni Jesus sa kamot ang bulag, kag gintoy-tuyan pagwa sa baryo. Ginpahiran ni Jesus ang iya laway ang mga mata sini nga tawo, kag gintungtong ang iya mga kamot sa bulag. Dayon nagpamangkot sa Jesus. May makita ka pala? Ang tao nagtangla kag nagsiling, "Makita ko ang mga tao, dumagakahoy sila nga nagalakat-lakat." Ginbutang liwat ni Jesus ang iya mga kamot sa mga mata sini nga tawo. Ang tao nagtulok kag nag-ayo.
kag makita niya sing maathag ang tanan. Ginpapauli siya ni Jesus kag ginsingganan. Hindi ka na magsulod sa banyo. Mga utod, isa naman ka milagro ang ginpakita sa ato ni Jesus sa Ebanghelyo nga bag-ulang nato nabatian. Ang bulag nga nagpakigluoy kay Jesus nga tandugon siya. Kag ini ginhatag nga grasya sa iya sa pagbutang sang mga kamot ni Jesus sa iya mata. Daw ano ini kadalayawon kag makatilingala ang buhat nga ginhimo ni Jesus sa isa ka bulag. Sa piyak nga bahin, ang pagpangayo ni Jesus hindi lamang para sa bulag, kundi pati man sa iya mga alagad nga wala pa nabuksan ang ila mga mata sa matuod nga pagpakilala niya sang iya kaugalingon sa ila. Mga alagad niya nga bulag pa sa kamatuuran sang pagkatao niya bilang anak sang Diyos. Sa aton kabuhi mga utod, ano bala ang mga butang nga padayon nagabulag sa aton? Kag padayon kita nga nagapabilin sa sini nga sitwasyon. Ano bala ang mga upang nga nagabalabag sa aton nga padayon kita sa pagkabulag? Ang aton bala pagka matinaas-taason? Ang aton bugal o kon pride? Ang aton katiga sa pagpatawad? Ang kahisa sa kaayuhan sang iban tungod sila padayon ng asenso, kag ikaw hindi makabutwa sa kapigaduhon? Aton usisaon ang aton mga kaugalingon kag buksan ang aton tagipusoon kag huna-huna agud matagan sang kaayuhan ang aton pagkabulag. Si Jesus ang aton kapawa, ang kasanag sang aton kabuhi nga padayon nagaiwag sa aton pagkabulag. Kag nag-ayo sa aton hindi lamang sa aton pisikal nga pagkabulag, kundi bisan ang aton espiritual nga pagkabulag. Iya kinaayo ang aton kabug-usan, lawas kag kalag. Kag padayon siya nagaayo sa aton, kun lamang aton ginasurrender ang aton mga limitasyon, mga kakulangan, kag kahinaan sa iya. Ang proseso sang pag-ayo may ara ang insigida mabaton naton ini. Ang iba naman, inanay kag malaba ang pamaagi o kon proseso. Aton lamang tandaan nga ang Dios makagagahom. Kag in His time, initanan mahanabo nga pagpaayo sa aton. Magsalig lamang kita sa iya, magtuo sa iya grasya kag bugay. Kabay pa. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock.
Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agod makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka
Makabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 27 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4. Saga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, digid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa, petsa 16 kita sa bulan sang Febrero tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no, tob-tob bala sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa iyo subong aga ang aton mga bombo, patrola, reporters sa field. Subong man aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Ano bala pila ka panguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka mga panguna nga mga balita nga aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa riwat sining Miyerkules naman yung edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga balita lokal, ang siyudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental, ginpaidalom iya mga kabinan sa alert level 2, sumugod, subong, ngadlaw. Kag subong man sa aton nga mga kabombo sa dugang panaton iya nga mga nagapanguna nga mga balita no nga aton iya nga
diskusyonan sa subong iya nga aga diri sa aton nga palatuntunan Greyhound operation no nga ginapatigayon sang Metro Bacolod District Jail sa may barangay Takuling sa siyudad sang Bacolod sus sa pagkadamo sa mga kontrabando nga nagkalakitan. No? Madamo nga kontrabando sa Metro Bacolod District Jail sa barangay Singkang Airport diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Kag subong man sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo, no? Ang dugang pa nga mga balita shooting incident nga nagluntad kagabi diri sa may Barangay Banago, siyudad sa Bacolod, kay aton man iya nga diskusyonan. So sa liwat no, initanan ang aton iya nga tutukan, ang aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga. Diri gid lamang sa aton iya nga Miyerkules nga edisyon sang aton iya nga panatuntunan sa mga balita nagpungsud nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga nagahambal ang COMELEC nga nabulubudlayan sila nga mag-monitor sa digital vote buying gamit no ang wallet application kaangay sa GCash sa May elections. Kagang department by the way no nagtaliwan ang anay Press Secretary Dong Puno nagtaliwan na sa edad nga 76 anyos, no? Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo ang DOH liwat nga naka-record sang lowest daily case tally kung sa di naglabot lamang sa 2010 cases gamat-amat na gid manubo, no? Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo tutukan taman, no? Sa subong iyang aga aton iyang diskusyonan diri sa aton nga palatuntunan ma-update kita sa Ukraine Russia nga tensyon. Makabustahon ta karon no ang pungsod Ukraine pakiangutan naton liwat ang aton dito iyang bombo correspondent no direkta sa Ukraine si Ma'am Joy Fernandez Tolentino. Kamusta na sila dito? Kung sila to yung pamangkuton mo tido way man sang problema no so aton iyang tutukan karon karon ma-interview kita kay sa aton iya nga pagpangalagad no sa subong iyang aga driman sa aton iya paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Okay? Sige, 32 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Sa subong aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo diskusyonan nato ng pilaiya ka mga nagapangunang mga balita nga aton iya nga tutukan ginpaidalom sa alert level 2 no ginpaidalom sa alert level 2 ang siyudad sa Bacolod sumugod subong adlaw kag ang probinsya sa Negros Occidental. So yara na sa alert level 2 no ang siyudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental. So, maayong balita ini kay syempre halog-halog na ang aton iya nga mga restrictions. Butang balon sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo especially no ang gamangkot diri sa mga travelers bala. Kay so far sa mga travelers mayra ka pa sang S-Pass although kung halin kaya sa Western Visayas ati may S-Pass ka, may yara ka sang vaccination card, no? May S-Pass ka pa, mga mo kasi na. And then kung halin ka naman sa Metro Manila, kinanglan may antigen test ka nga negative. But this time, bangod ini iya mga kabiran sa pagpaidalom sa alert level 2, ginpapanaog kita sa alert level 2 sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So butang balon sina, no? Wala na gid sa mga antigen test basta fully vaccinated ka. Di mo gid may kaimportansya nga importante ang sa mga fully vaccinated bala, importante kayo sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Okay? So, basta fully vaccinated ka sa aton nga mga kauturan, so wala ka na libog, no? Pwede ka na gid iya maka-travel no nga wala na vaccination card no backtrack amo na lang gid na. And then
kung hindi kaya fully vaccinated, so dira na ma-require ang syudad sa Bacolod sang antigen test. Negative RT-PCR test. So, amo na so far ang guidelines driyas aton sa may syudad sa Bacolod. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa bahin naman, sang ginpermahan kahapon ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson in Executive Order number 22-04 nga nagapaidalom sa probinsya sa Negros Occidental sa Alert Level 2 nga status. Humarin, sumugod subong adlaw, Pebrero 16 tugto 28. Kayti amo ni ang sa sining pagnubo sa alert level status. Ang mga inbound travelers naman, nagikan ariyang province. So, ang Bacolod dya, nagikan sa mga lugar, maski anong pang alert level status mo, basta magsulod ka sa Bacolod dya, may vaccination card ka nga, fully vaccinated ka, why na yan sang problema? Sa bahay naman niya sang probinsya sa Negros Occidental, sa mga travelers nga nagikan sa alert level 2 area nga lugar, ang mga fully vaccinated sa COVID-19, why na sila sang negative RT-PCR test o kung reactive nga rapid antigen test result. So, okay na, why na sang problema. Pero, as a given nga, sa alert level 2 ka man nga lugar halin. So, ginapanagutan naman ang pagwa sa mga kabataan kay mga senior citizens sa probinsya, kalakip na sa provincial capital Lagun. Yung mga bata, pwede nakalagaw-lagaw sa Lagun, no? And sa aton yung mga kabombo. So, pero hindi kita magkumpiyansa, no? Hindi kita magkumpiyansa sa aton iyang mga kauturan. Kiti, syempre, suksok tagyapon face mask, although nga ti halog-halog, amo na ni. Tingin na sigalunan naman gani, ti ang pagpreparar sa aton iyang mga kauturan sang face-to-face classes natin. February naman kita subong ginatanaw diri. February, no? March, mag-graduate. Ito yung mag-graduation or may recognition naman by next year, posible giding face-to-face classes. Kaya nga, naka-vaccine ng gasuga para yun ang vaccination sa mga kabataan nga edad 5 to 11 years old, no? Sa mga kabombo natin sa aton iyang mga kauturan. Okay? So at least, amat-amat, nagidya mo nang ginapangamuyo to, tani, by February 16, kaya doon naganubo, nagid ba na aton, iyang nga kaso, driya sa may syudad sa Bacolod or probinsya sa Negros Occidental, magnubo-nubo na ang aton iyang alert level status. So, amo na ning sabat, no? Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Sa madugay na, no, nga ginaasperar naton. So, cooperation, amat-amat lang. Kung yung mga nabilin, padra nga wala ka pa bakuna, chikero nato na unang hugnat sa balita sa patrol, Bombo Harold. Kung mga nabilin, pangaway ka pa bakuna, bakuna na, mga kabataan, taganiho, vaccinated na, no? Naka-first dose na. Iba yung mga kabataan na tapos taganing second dose, no? So, amo na yung pinaka-importante sa tanan, sa aton iyang mga kauturan, kag sa aton iyang mga kabombo, nga mabakunahan kita, na mabakunahan kita tanan para nga pagusto na lang gid kita ya, no? Pagusto na lang gid kita ya sa aton iyang mga kauturan. Makagiho na gid kita, no? Somehow maabot na kita sa punto sang ginatawag iya mga kaberan nga new normal, no? New normal na kita. Okay? Sige, no? 40 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga kay ongoing ini sa karon sa mga kabombo naton ang vaccination sa mga vaccination sites diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ginabakunahan ang ining mga kabataan, no? So ongoing ni siya. Chikero naton ang hunang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton sa piyak nga linya. Bombo Grace, good morning.
Mamboan, good Yes. morning. Live kita subong Mamboan sa Bacolod City Government Center. Kag subong ang aton sining tiyempo makita ta Mamboan nga masanag-sanag ang kalangitan kag ang aton sining trapiko ti ang mga salakyan kag mga motorsiklo nagaamat-amat naman Mamboan biyahe no. Kag ang aton sining mga street cleaners Mamboan as usual tapos na sang ila mga obra dire. So ang aton sa new government center ang masanag man no subong Mamboan kag ang iba tang mga kultura tiga painit-init no sa higad bala mayari diri nga mga baligyaan katupad lang sang isa ka BPO company Mamboan. So may nga balita Mamboan subong adlaw ari kita sa alert level 2 status no kag ginakalipay tagid Mamboan ang ining balita no para sa mga Bacolod nun nga nagpabukot danay Mamboan sang naligad nga mga sinemana no especially ang hindi gid siya kagwa no sa alert level 3 status kag ang aton sining mga katapos ang task force disiplina Mamboan nalipay man bisan pa nga medyo masako naman no ang pagbantay kay tungod nga madamo na ni Mamboan ang mag-operate naman liwat no nga may paghalog-halog na bala Mamboan kay ligad limitado man ang paggiho sang pila ka mga establishmento kag mga businesses diri sa syudad sa Bacolod nga nakabigta nga most business friendly city no. So Mamboan sa aton sining bag-ong alert level status so alert level 2 status ti nagapapanaog sang EO no ang aton sining alkalde sang syudad nga hilanan ang executive order number 8 series of 2022. So Mamboan bisan pa nga do sa ulo tanan ni ang mga pwede kag ini dapat pwede so i-remind tang aton mga kauturan sa mga dapat naton nga ibalaon no nga mga guidelines abi sa alert level 2 status Mamboan. So ang syudad sa Bacolod ang nag-declare na ang alert level 2 status sa halin Mamboan February 16 until matapos ang bulan sa Pebrero no February 28 2022 Mamboan. So kadto kita sa section 2 no Mamboan may mga diri pagsulundan o kun good news no para sa mga wala bala kagwa ng ligad una gid sa mga below 18 years old Mamboan no kag belong sa vulnerable population allowed na sila no to access to obtain essential goods and services for work in permitted industries and offices may accordance sa existing labor laws rules and regulation no individual outdoor exercises allowed naman sa tanan-tanan nga mga edad regardless kung may comorbidities kung ano man ang vaccination status Mamboan. So may ara pag nagbulukas no nga mga nagsirado biligad o kung limitado ila lang ang iho casinos, horse racing, cockfighting and operation of cockpits, lottery, betting shops, pwede na iban pang bulang? mga Mamboan. Hambal ko pwede na bulang? Oo, pwede na Mamboan. Basta 50% capacity. Yes. Diba yun na yung mga online sabon to mga kauturan to pwede na mga kantos bulangan. Yes, Mamboan, kay nakabig man no ang pagbulang-bulang balang ginakwaan man sa palang buhian sa atong mga kauturan. So dugay man sa Mamboan wala ka operate no. Subong ti pwede na basta legal lang no, hindi illegal Mamboan. Kag iban pagid no nga gaming establishments ang bukas Mamboan no. Shall not be allowed to operate. Okay Mamboan. Hindi gali pwede. So gali Mamboan, hindi pala pwede. No? Klaruhon ta no. Hindi pwede nga mag-operate except may authorized pala nga halin or may authorization sa halin sa IATF or the Office of the President ining casinos, horse racing, cockfighting, operation of cockpits, lottery and betting shops and other gaming establishments Mamboan shall not be allowed to operate. So hindi allowed, pero kung hatagan kaya sang permit, pwede.
Yes, mabuan ka again. Okay. Mhm. Mabuan. Aha, go ahead, Bombo Grace. Oo. So, amo tong mga hindi pwede pamuan sa alert level 2 status except kung may authorization hahalin sa interagency task force or sa office sang presidente pamuan. So, before kani mag-conduct, dapat may may permit no to conduct sang amo ni nga mga activity pamuan. So, Okay. The following establishments, pamuan, activities allowed naman niya to operate or undertaken no sa maximum 50% indoor venue capacity for fully vaccinated individuals kag sa 18 below nga mga utod ta even if unvaccinated and 70% outdoor venue capacity bomboan. So, bamaan, mayari pa no nga mga activities nga pwede, no? Just like bisang venues for meetings, incentives, conferences, and exhibitions. Man permitted venues for social events such as parties, weddings, receptions, engagement parties, wedding anniversaries, debut, birthday parties, family reunions, and bridal or baby showers. Usually, bambuan, pamilya-pamilya, nagkitilipod. So, amo naging pasugtan. So, mayara pagid, visitor or tourist attractions such as libraries, archives, museums, galleries, exhibits, parks, plazas, public gardens, scenic viewpoints, or overlook, and the like. So, bambuan, ang amusement parks or theme parks, okay man. Recreational venues such as internet cafes, billiard halls, amusement arcades, bowling alleys, skating rinks, archery halls, swimming pools, and similar venues. Babaan ang cinemas and movie houses. Okay man siya. Basta vaccinated ikaw, no? Kag limited face-to-face in-person classes for basic education subject to prior approval of the Office of the President. So, kay nang language siya sing approval danay no sa face-to-face classes para nga makatigayon. Kag limited face-to-face classes for higher education and for technical vocational education and training. Sa mga religious gatherings pagibambuan, in-person religious gatherings for necrological services, wakes, interment, and funerals for those who died of causes other than COVID-19, and for the cremains no of the COVID-19 deceased. So, meron pagid ang mga licensure or entrance qualifying examination administered by the respective government agency and specialty examinations authorized by the Interagency Task Force subject to the health and safety guidelines approved by the IATF. So, yung mga guidelines dira pambuan nga dapat sundon, no, na categorize na classify na. Dine-in services of food preparation establishments such as kiosks, commissaries, restaurants, and eateries subject to DTI sector specific protocols. Personal care establishments such as barber shops, hair spas, hair salons, and nail spas, and those offering aesthetic cosmetic services or procedures, makeup services, salon spas, reflexology, and other similar procedures, including ang home service options subject to sector-specific protocols of the DTI. So, may accordance dapat pumuan sa mga ahensya no, sa gobyerno. Fitness studios, gyms, venues for individual non-contact exercise and sports, provided that patrons or clients and workers, employees wear face masks, magsuksok ng face mask all the time and subject to DTI sector-specific protocol. So, may coordination na di ba buandaan ang mga pila ka mga ahensya sa aton sini nga interagency task force. So, dira sila gabasi man sang guidelines gahatag sa ila. Mera pagido, namudamo, film, music, television, production subject to joint guidelines as may be issued again by DTI, DOLE, and the DOH. So sa mga nag-iya pambuan or nagapamuno no, sa pagpatigayon sa mga activities, dapat kabalo kamo kunin ka mo-coordinate. So contact sports approved by the LGU where such games shall be held. No, fanfares, ferias, or kid amusement industries such as playgrounds, playroom, and kiddie rides.
venue with live voice or wind instrument performers and audiences such as karaoke bars, clubs, concert halls, and theaters. Gatherings in residences with individuals not belonging to the same household bambuan. So makita ta nga naghalog na gid ang aton sining sitwasyon diri sa Bacolod City no, under alert level 2 status bambuan, pero ang aton sining mga minimum health protocols dapat gid sundon. Wala din nakabutang nga inita mag-usar sang face mask o kung mag-practice sang social or physical distancing bambuan aton ginatandaan permi. So digre kita bambuan sa Section 3, no? Importante gid katama. Travel guidelines for those inbound for Bacolod City coming from all areas of the Philippines regardless of alert level status thereof. So bambuan, ang aton sa pagsulundan, no, these travelers, no, required nga mag-present sa following travel documents, no, before boarding for the last leg of their trip prior to mag-abot sila seaport or area of jurisdiction sa Bacolod City, Bacolod Silay Airport, and upon arrival at said ports of entry, mag-present sang backtrack ID, vaccination card for those ang naka-fully vaccinated and receive a booster dose. However, sa mga remain unvaccinated bambuan, or naka-receive lang bisang first dose lang, wala bika undergo sang second dose, mag-present sila sang negative result under RAT, no, kung tawag nga rapid antigen test bambuan, certified sang DOH accredited laboratory that administered the RAT within 48 hours, no, bago sila mag-board o kung mag-biyahe under port at departure, until at their port of departure immediately before arriving in any port of entry in Bacolod City. Other travel requirements, dapat magpasa sila sang symptom screening at the port of entry upon arrival in Bacolod City, kag they must strictly comply with existing minimum public health standards bambuan. So, amo na ang Bacolod LGU, however, randomly subject to those travelers required to present the negative RAT result to another RAT upon their arrival at Bacolod ports bambuan. So, free of charge ni siya, free to ensure the authenticity of the previously undertaken RAT and for the purpose of assuring the safety of the general public. So, amo na siya bambuan. Section 4, refusal of entry by the city government. No, ang sining city government bambuan may refuse the entry of any person, individual entering the ports of Bacolod City or its area of jurisdiction for reasons such as his or her failure to comply, no, with the travel requirements provided in Section 3 bambuan. So, amo na siya. So, klaro katama Bombo Grace nga naghalog na gidya ang aton iya nga guidelines, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, halog na siya, makasulod ka na sa Bacolod, maski diin ka halin niya without, basta may vaccination card ka. Kung wala ka vaccination card ipakita, ate, dapat may negative nga antigen test ka, no? Yes. So, amo na, klaro na gid katama, no? Sa aton iya mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Sa province naman, kung sa halin ka sa lugar nga alert level 2, okay na, makasulod ka, vaccination card. Pero kung let's say, alert level 3, kinahanglan mo mag-present sang negative nga antigen test. So, makitaan mo gidya, nga halog na gidya ang aton iyang protocol, no? Bombo Grace, sa aton iyang mga kauturan, yes, sa aton iyang mga kabombo. So, sa mga kabay pa, amo nang ginatawag nga transition na ni naton amat-amat sa new normal. Na inabalang COVID, tiara, magindaya sa aton nga mga kabombo. Pero, makagihon na taya. Amo nang gina-look forward sa aton nga mga kauturan. Anyway, yes, salamat gid, Bombo Grace. Yes, Bambuan. Live kita diri sa Bacolod City Government Center. Ini si Bombo Grace, Tin Labaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa unang hugnat sa nga balita gintulong sa aton subong yang aga kay sumugod subong adlaw. Ang syudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental ginpaidalom na iya mga kabinan sa alert level 2. Halog na napatpat isa-isa ni Bombo Grace, no? 50% ang venue capacity, mga kabataan pwede makagwa, no? Makakanto na sa lagoon.
in short, somehow, amat-amat na gid siya, no? Halog na gid siya. Pero syempre, sa atong yung mga kauturan, amo na ginambal, hindi man gid kita yung magkumpiyansa. Ano lang gid kita yung gyapon? Face mask, no? Social distancing, apisar nga halog ng aton guidelines sa mga magasulod riya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Basta vaccinated ka, why na sang problema? Vaccination, hindi ka na magsagi ka download to na sa espas, no? Why na iya? And then why naman sang antigen or negative RT-PCR test. So, amo na kahapos subong. Okay? Sige. So sa mga kabombo nato na pause kita for a while. Pagbalik sa ato nga palatuntunan, Bombo Harold, ang ato na nga Bombo International Correspondent direkta sa Ukraine. Bisitahan ta naman liwat ang Ukraine. Kamusta na kay ti dong tension kung matian mo ara gid sa gihapon, no? Si Ma'am Joy Fernandez Tolentino ang aton nga mangin kaupod sa subong iyang aga. Sa aton nga panumbalik. Dereng kida, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ato niyang palatuntunan diri lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. So, sa mga tagparamati nato, no, yari na ang aton iyang Bombo correspondent. Direkta iya mga kabiran sa mga Ukraine. Kung sa diin, ma-update kita sa tension sa mga kauturan ta. Kung mayara man gid ano ang pinaka-latest nga sitwasyon subong kay di man malipod sa aton, no, ining problema sa tunga iya sang Russia kag sang Ukraine.
ang mga US forces, iya sang United Kingdom, nagpadala sila sang mga armas o nagpadala sila sang mga soldado dito para magbantay iya sa border. So subong, no, somehow to do binula naman, no, last naton nga pakigangot sa aton iyang bombo correspondent direkta iya mga kabinan sa may Ukraine. That was January, no? January. So ligad bulan sang nagtinalikdan iya nga bulan. Sulig naton hibaloon sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, kamusta dito subong ha sa may Ukraine? Anong sitwasyon, no? Dapat bala magkahangawa gid or anong sila ni Sanday Ma'am Joy Fernandez Tolentino, may ara na sila nga mga kaupdanan man, no? Nga mga OFWs nagakontakanay man ni sila. Actually may mga meetings man ni sila nga ginapatigayon. So kamusta anong sitwasyon para ma-update kita? Chikero naton sa piyak nga linya si Ma'am Joy Fernandez Tolentino. Ma'am Joy, maayong aga. Sa liwat, upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Hi, Bomboan. Good morning. Yes, maayong gabi. Dira sa imo, Ma'am Joy, sa may Ukraine? Yes, ma'am. Good, alas 11 sa gabi na. Okay. Ma'am Joy, before we continue, Bombo Harold, katakilid, sige hapon si Ma'am Joy. Okay. Ma'am, kindly, patadlong sa imo. Okay, katakilid siya katakilid siya. Okay. Okay na, Bombo Harold. Isa pa? Okay, isa pa, okay na? Okay na. Okay na? Another one, ma'am, isa pa ka turn be. Patadlong. Why siya naka-auto-rotate, no? Why naka-auto-rotate? Basi, wala naka-auto-rotate ba lang imong phone, ma'am? So, why siya nagtadlong? Ara na. Like this. Nan. Okay, isa pa? Okay na. Pababaw, ma'am, pababaw. Abe. Okay, sige. Okay na, Bombo Harold? Hindi pagid. Ano pagid? Isa pagid ka turn. Isa ka turn, ma'am. Nan. Ganito. Correct. Ara na. Settle na ta. Okay, sige. Ma'am Joy, as of this time, nakita ko diri sa aton nga conversation. When was the last time? January 25, so nagpakigangot kami sa imo because ni isang tension dira, no, sa border, no. Kamusta na kamusubong, Ma'am Joy, dira sa Ukraine? Actually, Ma'am Ann, medyo may tension kay nakaano kami sang balita nga today basi karon sa kagahon or buwas sa hapon may mag-atake ang Russia, pero lang man na ang hambal malang na nila. Ginakulbaan ako. Isa na ko ginakulbaan man. Last time, ma'am, kay pagpagangot ko sa imo, de bla, kahambal ginasendan mo ko sang video, no, amo sina. Nga sa pagpagangot ko sa imo, hambal mo ti okay gidya. Okay ka mo ya. Why ka mo sang may nabatyagan, de bla? Nagalakat ka mo sa dalan niya. Why mo ka mo sa may mabatyagan or nano dira nga tensyon ang inyo lang ginaiya dira nga balita is ang border, no? Nga may mga nagabantay dito, di ba? Amo na ba, Ma'am Joy, ang sitwasyon last time? Oo, bisan kay mga 15 minutes kag nag-abot ako, halin ako sa part-time, ga-double ako subong. Nakita ko ang sa karsada, ay masyado tao, malinong. Lain sang una nga hasta 2 o'clock grabe ang tao, pero subong medyo linong-linong siya gamay. Saan o nagsugod, Ma'am Joy, nga naglinong gid siya ang dalan? Ang kahapon pa kay nakabati kami sang news nga subong buwas sa aga sila maatake dire, pero istoryahanay na ang Ukraine kag ang Russia kagaina lang sang aga nga magiging okay, pero syempre may tension man gihapon. Tapos ang iba namon nga mga upod nga mga ang iban nga nila nga mga amo nakalalakat na nakalakat na kagaina sang mga alas 6 dito sa may border sa may Lviv. Okay. Sa border na sila, kaya anong himuon nila, ma'am, ang ilang mga employer?
Didto na sila, iban, didto na. Pati ang mga upod namon, didto na sila subong. Kay ginaredy man nila ang ila ka ugalingon. Kay kung dito ka sa border, ano gani again ang border, ang pangalan sang border? Libibska. Oo. Libibska, malapit ina siya sa may sa Poland. Actually nakapasa na ang embassy ng Pilipinas, Poland, diri sa Amon, nga may travel pass na kami just in case. Just in case. Nag-fill up na kami. Okay, nga ma-exit ka mo ya sa border, mapa-Poland ka mo. Oo. Oh. Kay lapit man lang din may mga 2,500 miles away ang from city of Cape Cod dito sa may Libib. Oo. Okay. Magtabok ka, anong gamito? Anong sakyan mo na, ma'am? Magtabok ka pa Poland? By bus, pwede man. Bus. By car. By car. So, lapit ka ayo. Lapit lang man. Hindi man sa tamaan kalayo. Hindi man gid. Lapit lang man. Bali border, ano lang man, may gaharang lang man na tapos ipasa mo lang ang mga documents mo. Dason Poland na. Pero may nagabantay dito subong sa border, Ma'am Joy? Oo, damo may nagabantay dito. Actually puro may kada border may nagabantay na. Okay. Grabe no. Last time pag-interview ko sa imo, balmo tido okay kami duway man kami may mabatsagan ti ari ganiga naglakat ko sa dala, naga-video ka. But this time you could feel the tension. Why sang may nagalagaw sa dalan humalin kagabi or alin kahapon? Amo na, Ma'am Joy. Kahapon may adlaw syempre may mga opisina man may opisina, may trabaho man ako. Pero kagaina halin ako sa part-time ko, mga 10 something, mga 15 minutes lang kag nagtawag ka. Medyo gamay lang ang tao sa dalan. Grabe, Ma'am Joy, no? So, may mga iba na nga mga Filipinos nga ra na sa border together sa ila employer. How about you? Hindi wala employer. Okay. Pilipino lang. Kaya ang Pilipino. iban nga mga employer nakalakat na sa iban nga country. So ang iban niya gusto nga magkadto sa Libib nga mag-go stay dito for weeks. Mga 2 weeks lang ang sang agency namon kag ang tawag niya kag ang embassy nga magstay dito para na may kay actually buwas ang tension mo. May na gani buwas, kumbaga ang nag-declare ang presidente diri nga magbutang nan sang mga flag tanan-tanan kag ribbon para for siling nila for peace and unity. Okay. Buwas sa aga. Pero hambal mo, ma'am, ang pinaka-latest nga ti maatake ang Russia, pero ang pinaka-latest nakasibilanon nga hindi naman mag-atake. Oo. Pero hindi man sila kuno mag-atake, pero syempre ang tension nga ginatawag bala. Nga hindi kami makatulog. Ma'am, hindi ako katulog. Ahay. Ma'am, anong rason, ma'am, nga di ba lang, hindi gidya ma-resolve ang conflict? Anong ginambal sa gobyerno ninyo dira? Actually, ang gobyerno diri wala, hindi ka makabati nga sila hipsanay diri katama bisan ang mga lokal, mga Ukrainian. Wala sila may maihambal sa imo. Oo, pero what do you think? Anong rason nga hindi ma-resolve ang conflict? Kay tungod kay ara ang US. Okay. US ang nagapatunga. Oo. US nga nag-aapin sa inyo, sa Ukraine. Nag-aapin diri, oo. Kaya nga nagpadala sang ila puwersa. Yes. When we say, yes ma'am, when we say puwersa, may mga soldado silang ginpadala. Oo, dito sa may sa may border, damo mga US troops dito nga nagatinir. Okay. Ma'am Joy, before we continue, dulom no kay alas 11 sa gabi pero sa nagmansagwa. I mean, pwede ka makatamwa sa bintana. Mapakita mo sa amon. Can you show to us? Yes. Sang sitwasyon, I mean, pinakauli nga sitwasyon nga hambal mo kung magpauli ka halin sa imo part-time, may mga tawo pa, no? May masugat kay last time ginsendan mo ko video may mga tawo pa man gid, no? Manog alas mga malamig just ko feel. Tugnaw kayo, ma'am? Saglit lang. Amo ni subong. Malinong siya.
Okay. Sige. Pwede mo siya mamapalapad ang imo camera. Landscape. Ini siya, okay siya? Landscape. Tsakto Bombo Harold, kay uling sa akon eh. Hindi pa. Sige, landscape ma'am. Nga mapalapad siya. Kundi nagkapastindog na siya. Try be ma'am. Nagkapatindog. Oo, no. Amugyapon, no? Amugyapon. So, kay Y siya naka-auto-rotate. Okay lang. Sige, be ma'am. Sige, steady. Kay Y siya naka-auto-rotate ang kamam eh. So, that's why nga kung magpahigda ka, Ini, nagapahalang. Tsakto Bombo Harold. So, niya siko. Okay, hindi paged. Okay. Okay. Ang sa imo nga kama, makitaan mo dira may auto-rotate. Hindi, ano siya? Oo. Wala. Okay. Sige lang. Pa-straight abi, ma'am. Kag steady lang. Anhon ko? Straight lang. Hindi ko ba kaya? Katugnaw, gid ma'am, no? Super ang tugnaw. Pasensya na, hindi ko makaya. Okay. Super ang tugnaw, dira subong Ma'am Joy? Yes. Grabe. Okay. Anyway, salamat, gid. So, wala gid siya, Ma'am Joy, sang tawo sa palibot. I mean, subong nga, why ka na sa'yo makitaan? May tao, pero hindi madamo. Last time nga 2 o'clock, saglit lang, nagakurog ako sa lamig. Oo. Okay, sige. Lain last time nga 11 o'clock, makakita ka pa nga naga-jamming ang mga tao. Pero subong parang, less. Oo. Ano katugnaw na dira subong, ma'am? Super. Negative 7 kami di subong. Wow, negative 7, that is why. So, gadululubling mga pang-winter coat nyo, mami, no? Oo. Okay. So, you could feel sang tension subong, but pangamuyuan ta. Kay ti magambal kaya mag-atake lay na nga bagay, Ma'am Joy. Pero kamo, like ikaw, worst case scenario, wala ta na ginapangamuyo, mama, pero mayo na may ara kamo sang mga plano, bala nga anong inyo himuon. Worst case scenario, nga matabo sa sini nga mga inadlaw. If ever dayon nun gid sang Russia ang iya nga pagpangatake sa Ukraine. Ano inyo himuon, ma'am? Evacuate. Okay. Evacuate. Nag-promise naman ang amo ko nga mag-impake na ko. Kumbaga mag-impake lang sa mga gamit nga nga importante. Ay just in case kung ano gid man ginatawagan lang ako kag malakat na kami. Maupod ka sa iya, sa amo mo, ma'am, sa ila maupod ka? Oo, hindi man nila ako pagpabayaan kay gin-promise man nila nga kun diin sila didto man ako kuno. Di nila ang ila plano, ma'am, mag-exit. Din makadto nga country. Sa Lviv kami tanan-tanan. Sa border. Sa border. Kung dito ka sa border, protected ka. Oo. Because actually by Thursday siguro dito ang si Sir Conjen sang Polo, Poland makabisita dito sa mga nag-evacuate na nga mga Pilipino. Ma'am, kung dito ka sa border, safe ka because may mga tropa dito, bantay amo na siya. Hindi man, ilayo sa layo, kumbaga layo. Ang balan mo, ang main nga atakiho nila is ang cave, dire. Sa inyo, gidna sa cave, di ba? Sa inyo, oo. Amo gid ang first nila nga atakihon. Okay. Ang dito banda sa may Lviv, another city ina siya, medyo malayo. Okay. Medyo malayo, malapit na to banda sa may Poland, kumbaga. So, hindi, just in case nga unahon nila diri ang cave, at least dito makatransfer na sa iba nga country ang tanan nga tawo. Kay once nga may mga kumbaga may gera na, ang border dito is open na. Anytime maka-escape ka na. Okay. No, so pangamuyuan ta na. Syempre yung pangamuyuan naton, ma'am, nga hindi madayon ang pagpangatake because once madayon ang pangatake, hindi lang yung gobyerno sang Russia kag sang Ukraine ang apektado,
kamo nga mga ara dira, kamo nga mga pumuluyo, mga inosente nga mga pumuluyo nga why man niya kalabot-labot sa gamo supposedly, Ma'am Joy? Gani man, pero hindi man na siguro mga kumbaga tension lang sang Russia siguro sa Ukraine. Oo. Pero kay anuhan ko kagay na ma'am sang taxi pakadto dire kay balo man siya mag-English gin pamangkot ko siya. Siling ko siya ano na subong kay buwas kumabala maatake siling niya hindi na siya matabo. Okay. Hindi na siya matabo, nagpa-tension lang ina sila para nga ang tanan magpanik pero hindi lang kamo magkabalaka kumbaga kalma lang kay kumbaga pahog lang man ina sa Russia dili sa Ukraine. Kabay pa. Pero mas maayong nga may mga plano na kamo bala ma'am, ready na kamo. Amo na ikaw ara ng gamit mo, impake na ma'am. Naka-ready na sang nagligad pa ni nga bulan. Oo. Very good, no? Kay mayo na iyamam nga ready ka na nga daan para worst case scenario kundi alsa na lang diretso. May ano ka na ma'am? May itinerary na amo ni sakyan mo, amo ni makadto ka, may amo na sina ma'am? Wala kami Pero anong imo himuon just in case makadto ka sa amo mo? Amo nang first mong himuon. Oo, malapit man lang once nga dalaganan mo mga 5 minutes lang naman. Okay. So, kadto ka sa amo mo, and then, na ka mo. At least, maayo sila, ma'am, no? Buot sila, nga maupod gid ka mo ya. Actually, bisa ng amo ko, bala ma'am ginhambalan ko siya. Kahit syempre, naano man kami mo, siling niya, Joy, siling niya, kung magpanik kita tanan-tanan, pati ang mga Ukrainian, ang pamuluyo may mag-tendency nga ang aton nga, ang presidente, wala na sa may mahimo. Kumbaga, mag-sign na lang ako sang kasugtanan nga magpasakop na ang makita sa NATO. Kumbaga, para nga just in case, hindi na kita, para mo na bala. Pero, hindi, nagkambala nga mo kung nga hindi lang magpapatensyon, ang tanan-tanan, hindi lang magpanik para wala sang may kay ginahimo man sang presidente ang tanan-tanan para nga mag-peace ang Russia kag ang diri sa Ukraine. Oo. Kaya mo malang ningin siguran, di ba ma'am, sang tension nga hindi gusto sang Russia nga mangin kabayan sang NATO ang Ukraine. Amo na, di ba? Ma'am Joy? Because nga sang interest man niya kay sang Russia iti kamo dira sa nga ni pagtawag sa resources sa fuel perti ka rich ang Ukraine, Ma'am Joy, no? Ano gani? Nagtaas na gani ang fuel diri. Imagine mo pila na nagtaas, nga 20 gram na nagtaas for how many weeks lang ha? Because of the tension. Grabe ang pagtaas diri sang tanan-tanan pamalaklon, grabe pag pagtaas. Tungod sang natabo. Naka-meeting ka mo, Ma'am Joy, with upod nyo nga mga Filipinos, ang Filipino community dira sa pinaka-latest. Have you met? Yes, ma'am, sang Sunday. Upod na mo si Conjen sa Poland. Ang main dira sa may Manila. Tapos ang amon nga labat sa sa Czech Republic sa may Prague kag ang namon dire kag ang amon nga consulate nga Ukrainian. Oo. Ano ang pinaka-latest nyo ginsugilanunan, Ma'am Joy? Sila kung sino ang gusto magpauli kay may na kami mo gusto repatriate na yung tanan-tanan mo ang gusto sang polo nga mag-repatriate na kami tanan-tanan. Galing gapamangkot kami kung i-repatriate kami ano namon sa Pilipinas. Kung gapangayo kami nga instead nga i-repatriate kami sa Pilipinas, ibutang na lang kami sa isa ka lugar nga safe. Pero ang iba namon nga mga upod nga may mga bata dire nga 1 month, 3 years old at saka newborn bala pila na lang ka days. Na sila naka-prepare na, may mga visa na. Bali mga 8 sila siguro mapauli diyan by Thursday. Okay, sige. Ma'am Joy Fernandez Tolentino, ma'am,
siguro lastly, mensahe mo sa pamilya mo, no, sa Iloilo, kag diri man sa province of Negros Occidental. Ma'am Joy. Sa tanan nga mga pamilya ko, mag-pray lang kita nga kabay pa nga hindi lang tabo mag-war, kag hindi lang buwas, hindi lang ang tanan kay bisan ako ginakulbaan man. Mga muyo na lang kita. Yes. Sakto na, Ma'am Joy. Pangamuyuan tani, halong kagidra, presence of mind, kung ano man gid ang matabo, no? Sa worst case scenario, pinaka-importante, presence of mind para kabalo ka sa imo gihuon. And from time to time, ma-update kami sa imo, Ma'am Joy, ha, kung ano ang pinaka-latest ng mga development dira. Salamat, kag halong. God bless sa tanan. Yes, God bless you, Ma'am. No, Ma'am Joy Fernandez Tolentino, ang aton nga bombo correspondent, direkta sa Ukraine. Yamakon mo na, no? Last time, pagkikangot kay Ma'am Joy, that was January 25. Isang bago lang sugod-sugod ang tension. Sa tunga sang Russia kag sang Ukraine, naman niya, okay pa kami diya. May mga video siya, Bombo Harold, ginsend sa aton niya, kalmado ang sitwasyon, don't you worry. Pero sa subong, hamal niya, buwas, gahambal ang Russia nga, may tuyo nga pagpangatake. No? So, tensionado, syempre, ano ba lang magambal ka, Bombo Harold, no? Sa mga kauturanta, sa mga kabombota, nga pagpangatake, di ba? Gera, matabo, kailangan umod lang ang Ukraine kung atakihon. Kagyara ang US forces nga nagabulig sa Ukraine. So, amo na ang ginalikawan naton tanan nga, kung may gera man, no? May mga high-powered, may mga nisla katama, ka-high-tech na ni sa ila, pero sinong apektado sini? If ever, mga pumuluyo. Damo kita to mga Filipinos. Linibo ang ara dito sa Ukraine. At the same time, sa Russia man. No? So, kung atakiyon sang Russia ang Ukraine, damo gid madaang-daang gid ang mga Filipino. So, iba na ara na sa border, ma-exit na, mayo man ang ila employer. Kaya may mga sila bala? Ano ni pagtawag? May mga nakaplano na sila yung daan kung ano silang ila nga himuon. Importante, reminder naton sa mga Filipinos, ngara dira, no, sa Ukraine, sa mga kabombo naton, sa aton yung mga kauturan, presence of mind. No, syempre normal na masala-sala man ang espiritu mo kung bati kalupok ka gera, ngay nablang tension na gid, no? Ilinaway na gid, pero importante gyapon balikan tang patrol, Bombo Harold. You have to remind sa imo kaugalingon nga, okay, kinanglan presence of mind para nga kabalo ka sa imo nga tuyo. Kabalo ka sa imo sini nga plano. Susubong ang bali, Ma'am Joy, makitaan mo gidya lino nga palibot because nga buwas. Gahambal kay alas 11 sa ilas gabi. Gambal sila buwas. Gambal ang Russia at akiyon ang Ukraine. Buwas nga adlaw. So that's why nga naglinong ang ila nga palibot. Grabe tuktog na subong, no? Kay winter mo. Sa aton yung mga kauturan, sa pangamuyuan tani. Kay kun ilinaway gidya ang Russia, ang Kiev, amo nang ila atak yun sa din ara na subong si Ma'am Joy. Kung mag-ilinaway gidya, may mga binumbahanay kag nga magkalanabo, hindi lang sila yung apektado, bugos nga kalibutan, may epekto gining ila nga pagahimuon nga ini. Anyway, kinanglan yung pagpangamuyo, so tagid pangamuyuan ta ining sitwasyon subong sa Russia kag sa Ukraine. Anyway, balikan nato ng patrol si Bombo Grace Tinubaton kay nano naman shooting incident ni kagabi sa may barangay Banago, Siyudad San Bacolod. Bombo Grace sa piyak nga linya sa report. Please go ahead. Bomboan, nagsungka na ang suspect sa pagabi pala o kung nakabuhan shooting incident sa barangay Banago, Bomboan. Kag ining biktima ni Balantang na patay gid ini Bomboan tuga no sang pagpangyutang kag ang ining suspectado Bomboan kag ang biktima may ara na sang madugay nga grudge no upon sa asig bala nga nagatubo sa ila nga duwa. So according ina sa ginhambal sang hepe sang Police Station 3 nga si Police Captain Armelin Vargas no. Matapos makomiter Bomboan ang shooting incident na nagapadulong gid dayon ining si Gerson Ansola
person ang sola, nagedad sang 23 anyos, kagagin ako iya babuan ang iya siningin himo sa biktima. So according sa iya babuan, nangaman malang siya kuno kay base kuno nga magpunot no sang patalong ining biktima kaga amo to babuan no ginunahan niya lang paagi man sa pagluthang sa biktima babuan nga ginhingiranan kay Rene Campos babuan. Oho. So, nagsungka na siya, Bombo Grace, at least. Ano ganing pinakalason? Grudge ning ilang rason sini, Bombo Grace? Yes, Bomboan, meron na sila nga daan nga pag dinumtanay balas no, sa isa kag isa, siguro may ara isa ka tabo no, nga sitwasyon or hitabo sa ila nga duwa nga nag-trigger pagid sa kaakig no, sang biktima sa suspetsado o kung suspetsado sa biktima, Bomboan. So, amo to nga nag-init na, no? Kag di sila nga duwa naglabutanay, no? Kag amo na ang basang suspect kag iunahan na lang nga daan para nga hindi man siya Bomboan masakitan or masakit sa biktima. Mm-hmm. So, amo na gani, no? Ang ginatawag ganiti. Kumbaga, kung hinulsol, magin siya, that's why nagsungka man siya gani, no? Ginako niya, pero natabo na, Bombo Grace? Yes, Bomboan, kag pagkapasakaan isang kaso nga murder, ining suspetsado. So, Bomboan, matian ta ang pahayag sang Hepe sa Police Station 3 nga si Police Captain Armelin Vargas. No, nang halin dito sa lugar nga naluntaran sang insidente, nag-surrender ang aton nga suspetsado diri sa station. Diri sa siya personal. So bali ang insidente na naging resulta ina sang ilang old grudge, may hindi na sila nga dalang pag-intindihanay antes. So muna nga sa siniga gabi may natabo gid nga shooting incident tungod sina rason. So sa 36 hours man amo na prepare naton subong ang kaso batok sa aton nga suspetsado. So ginakumpleto pa sa aton investigador ang mga requirements kag ano pa kung ano nga kaso. Mm-hmm. Bombo Grace? So, yes, Bomboan. So, mayon ang Bomboan nga sungpa na Mugani. suspetsado. At least hindi mahulog sa unsolve ang kaso. Although kaluluoy man sa suspetsado. Again, pila ganining edad sang victim? So, Bomboan, ang iya sining edad no, sang victim no, sa mga 30 plus. Lamharon pa katama. Bombo Grace, no? Lamaron pang biktima. Lamaron pa. Kagapositi may pamilya na kaugaling. Pamilya, no? Ang biktima, no? Isa ni sa ka-driver, Bomboan, no? So, dalaan naman sang breadwinner. Abi, ang isa ka pamilya. Okay, sige. Anyway, sige. Salamat, Gid. Bombo Grace. Yes, Bomboan. Inisip Bombo Grace yung labat na nag-report para sa Masang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa dugang iyang mga balita gindulong sa aton subong yang agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo report sa first edition. Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Dugay-dugay yari naman ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton iyang patigayon sa region-wide tie-up subong yang aga. No, ang aton iyang flagship station ng Bombo Radio Iloilo subong man aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo, no? So iba doon man naton ang pilaiyak ka mga nagapanguna nga mga balita, no? Nagikan sa aton ng mga sister stations nga pamangkot nga Bomboan ang Iloilo ano ing ilang alert level. So ang alert level status sang Iloilo yara sila gyapon sa alert level 3. No, actually, nawigit gyapon ang Iloilo sa alert level 3. Mayo ganing kita diri sa Bacolod dyan, nakaburubutuwa kita, diba? Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, at least nag-alert level 2 na kita. No? So, that's why nga naghalog na gidya ang aton iya nga mga restrictions kung ikumparar no sa ila no sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kung ikumparar naton sa ilaya halog-halog na ang aton iya nga restrictions no. So
pwede na kita mo gani makasulod. Pero sila kung magsulod sila sa Bacolod, especially ting biyahe nila diri sa Bredco, no, magsulod diri apisar nga alert level 3 sila sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Apisar nga alert level 3 sila nang pwede lang gid sila gyapon kasulod basta fully vaccinated, no. Kung halin ka abi sa Iloilo, makadto ka diri mga kaminan, no, sa may syudad sa Bacolod sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So pwede gid, no, why iya sang problema, no, kung if in case nga magbiyahe ka from Bacolod or from Iloilo going diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, maski apisar pa nga ang alert level status iya mga kabinan, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sang probinsya kag sang syudad sa Bacolod is yara sa alert level 3. Okay? So, klaro na siya sa mga nag-inquire naton iyang mga kauturan, no? Nag-inquire naton iyang mga kauturan padulong diri sa may syudad sa Bacolod. Okay? So, sa Western Visayas, at least kay kung makitaan mo ang aton nga halin pa man gidya sang tirikda, no, naghambal na kita nga posible manaog kita sa alert level 2 lakip ang province of Negros Occidental because naga 2-digit kay naganugubo na gid man ang kaso kag especially ang utilization rate bala ang mga na hospital sa aton not so much naga positive ka pero not so much, no, especially ang mga ma-hospitalize naton iya nga mga kauturan, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay? Sige. Dugay-dugay, yari naman iya mga kabiran ng aton iya mga sister stations sa Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga pagpatigayon, no, sang region-wide tie-up sa aton subong yang aga. Ang aton nga flagship station, no, ang Bombo Radio Iloilo subong man aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Dugay-dugay yari na sila, no, hibaloon taman ano mga latest update kag ang ilaman nga mga latest development, no, mga balita sa aton kay in fairness sa bug-os nga pungsod Pilipinas. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, in fairness sa kaso naton diri sa bugos nga pungsod Pilipinas kahapon sobra na lang gid 2,000, no, ang mga nagpositibo sa COVID-19 diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Subot hambalon diri nagnubo na gid man, no, nagnubo na gid man maski sa iban nga bahin sa Pilipinas. Like ang Metro Manila una pa ganiya alert level 2 no, ang Metro Manila. Yari na nga itong mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Welcome and good morning, Bacolod. Welcome, Gid, kag maayong aga sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita namon diri sa Welcome and good morning, Bombo Ann. Yes, Bombo Lindsay, welcome, kag maayong aga. Kamusta ang sulod namon dira? Yes, okay, good, Bombo Ann. Okay, Sariwat, welcome kag maayong aga sa imo Sariwat Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, sa amon ini nga alert level status kay sumugod subong adlaw yara na sa alert level 2 ang syudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental. Subot hambalon sini kun magkadto kamo diri sa amon Bombo Lindsay, especially sa syudad sa Bacolod kay maski alert level 3 kamo pero ipakita nyo na lang ang inyong vaccination card kung mag-travel padulong diri. Subot tambalon sina why na sang problema if in case magsulod ka mo diri sa amon sa syudad sa Bacolod basta may vaccination card. Kung hindi ka fully vaccinated, no, negative nga antigen test will do. Okay na na. Sa bahin naman sang probinsya sa Negros Occidental, kung halin ka sa lugar nga alert level 2, abi mahugpa ka sa airport, makadto ka sa Negros or masi sa seaport kung gusto makadto ka siya sa Negros, dapat kung alert level 2, kung fully vaccinated ka, why man sang problema. Pero kung hindi kaya fully vaccinated, sa aton yung mga kabombo, negative antigen test, no, pwede na. Why na sang problema. Botang balon sina, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, mas naghalog pagid ang amon nga restrictions kay because nga yari na kami sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental sa alert level 2.
Okay? Sa dugang panamon diri yang balita man no sa may siyudad sa Bacolod kahapon ang Metro Bacolod District Jail nagpatigayon sang Greyhound operation sus kadamo nga mga kontrabando mo. Bombolinse, Bombo Radio Western Visayas ang nagkalakitaan didto kay dibla nag-ugat ni tanan because ang hambal ni Police Major Jory Puerto sa Police Station 8 dira sa sulod sang Metro Bacolod District Jail diri sa amon sa Barangay Singkang Airport. Diri man mismo nagamando, may drogista nga nagamando sang aran sulod sang presuhan na. Pero di ba nagambal to ang Metro Bacolod District Jail nga na no man nga ka-sweeping sila nga statement. Pero kahapon sa pagpatigayon nila sang Greyhound operation kadamo sa mga kontrabando nga mga nagkalakitan. And subong man sa lugang namon diri nga balita, Bombolin si Bombo Radio Western Visayas. Nagpakig-angot kita bago lang gid sa kay Ma'am Joy Fernandez Tolentino, nga aton nga Bombo correspondent direkta dito sa may Ukraine. Kundi last time to, Bombolin si Bombo Radio Western Visayas, pagpag-amot namon sa tilikdan nga bulan, duway pagidya tension, okay sila, pero subong niya ha, kagabi. No, kay naghalin siya subong nga gabi kay alas 11 dito sa gabi. Halin siya sa part-time job di alas 10 sa gabi. Why ka na may makitaan gawa nga tawo sa dalan? Why na siya may makitaan gawa nga tawo sa dalan? Mabatyagan ng tensyon because naghambal ang Russia nga sa buwas nga adlaw maatake sila sa Ukraine. So amo ning mga balita namon diri sa may siyudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolensi. Madam, salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning Bombolinsi, Bombo Radyo Western Visayas sa mga balita namon diri sa siyudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Di kahapon gani nag-abot diri ang Vice Presidente sang pungsod Pilipinas nga si Vice President Leni Robredo kaupod ang iya sining nga mga grupo. Sa airport pa lang, puwerte na nga tawo ang nagsugata sa Nisea hasta nga nag-motorcade ang Vice Presidente kag nagpatigayon sang kortesiya sa amon sa nga nagaserbe diri nga arsobispo sa probinsya sang Capiz kag nagpadulong gani diri sa Dingoy Roa Civic Center kung sa diin ato didto nagahulat ang mga supporters kag ang mga municipal mayors no kag ang amon nga congressman ang alkalde sang syudad sa pag-welcome sa kay Vice President Leni Robredo ti sunod diri sa iya na mention niya diri ang parte bala sa survey nga ti malayo ang distansya sa nagapanguna nga kandidato sa pagka-presidente pero ti nagpangayo sang suporta sa mga kapisnon nga ti sige lang kay malawig pa man may tiyempo pa makalagas pa kuno na bag-o pa man ang eleksyon. Sa iban pa namon diri nga balita ti kahapon sa sesyon sa ngamon sa nga sanggunian palalawigan nagtindog na ni si board member Elioper Martinez so para kung tani nga mag-deliver sang iya sa nga diskurso pribilehiyo ti nagamosyon diri si board member Jonathan Sanebesa nga hindi dapat madayon ang iyang pagdulong sang privilege speech kay man sandig sa ila internal rules nga ti hindi pwedeng atakihon ng kaupod sa sanggunian kaya ang kaundan sang iya sa nga inog-deliver kung tani nga privilege speech suno sa kay Besa personal nga pagpang-atake sa iya nga personalidad ti na balaan nyo naman dara nga diri sa amon sa Capiz ang amon nga budget diri way pa maaprubahan kagati amon ang point out diri ni board member Elioper Martinez kasunod diri sa iya wala ko ginasama ang iya nga personalidad ti nagapangayo ko sang pasaylo ko namo nang iya nga pananaw correct ko lang siya kay sala kay man nasa subong way gyapon maaprubahan ang EIP mo ang amon sila nga budget sa probinsya ikaduhan na ni kabeses nga wala makadeliver sa iya diskurso pribilehiyo si board member Martinez samtang sa iban pa namon diri nga balita tining mga residente balasang barangay Mungpong nga ginpalabot na gid lang nila didto sa ombudsman ang pag-file sang kaso batok sa mga barangay official dira nila sa pagpanguna sang kapitan nga si Kapitan Ricky Donato matapos gani nga nagapagwa nakapapasar sila sang resolusyon nga kasubong wala sang nagapamatok sa sining nga pag-put up sang krematorium nga ti halos kalabanan nga mga residente ang nagapamalabag
nga madayon ang pagpatukod sining crematorium sa ila sining nga barangay. And kahapon nga adlaw nag-start naman diri sa amon nga probinsya, una gid nga adlaw kagapon ang pagpambakuna sa mga kabataan nga nagaedad sang 5 tubtob sa 11 katuig nga mga kabataan. Amo na so far ang mga balita namon diri. Balik tara sa imo, Iloilo. Madam, maging salamat Bomboron, Bombo Radyo Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay, ang mga nagapaw naman namon dire nga mga balita sa Kalibo, no, kag isla sang Boracay kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Di kagapon man, no, dire sa Aklan nagapatigayon sang pagpangbakuna ang Provincial Health Office sa mga nag-edad 5 to 11 years old. Kung sa diin kagapon nabuol nila ang ilang nga target nga nagabot sa masobra sa 500 nga mga kwalipikado nga mga bata, no, nga ilang nga mga nabakunahan. Dito kahapon based man sa ato nga pakiki-interview kay Sir J. Lawrence Junicio, ang vaccination manager, nga ginapasiguro nila, no, nga luwas kag epektibo ang bakuna nga Pfizer nga pagagamiton sa mga bata. Kag nasiyuran nga dira, no, ang mga nagaturok sang inang nga bakuna, siyempre ara da ang guardian sang bata or ang ilang nga ginikanan, so ginapakita gid, no, sa ilang nga parents amo ni ang bakuna Pfizer kag amo ni nga doses, kag siyempre ginapakita gid na kon ano ang expiration date para at least balaan nila, no, nga sakto ang ginaturok nga bakuna sa ilang nga bata. Kag siyempre iban ang kanila, no, preparation kagapon kay siyempre mga bata mo, no. So may mga ara silang in pangplastar, damo to nga mga balloon sa area, kag may libre to nga pakaon sa mga bata para nga daw panginganyo nga mas pagid nga magpabakuna ang iban sa muna, no, nga pagbakuna sa nag-edad 5 to 11 years old. Kag samon dugang pagid nga mga balita diri samon ang kwanto, no, ang sabahin man sang isla namon sang Boracay ti based sa amon nga nabol nga information particular sa Malay Tourism Officer kay Sir Felix de los Santos nga nag-abot na sa 36, no, or 36 ang mga fully vaccinated nga mga foreign tourists naton nga nag-abot sa amon nga may isla sang Boracay, no. Ini matapos nga buksan sang nasyon ang border para sa mga foreign travelers. Based to sa kay Malay Tourism Officer Sir Felix de los Santos nga naghalin ang ina nga mga dumunoong ng ina nga mga foreign tourists sa part sa bahin sang United States, Germany, kag United Kingdom. Kag umpisa sang Pebrero 12 adlaw sang Sabado hasta Lunes, no, Pebrero 14, amo na ang ilang ang numero. Kag gina-expect nila nga mas pagid ina nga magadamo, no, kay man ang pagbaton namon sang turista diri sa amon sa isla sang Boracay, basta fully vaccinated ka, no, no need na ang negative RT-PCR test, fill up ka lang to sang online health declaration card, no, para at least mabalaan ang imong dugang nga data, kag mapa foreign tourist kag local tourist naton wala problema, basta fully vaccinated, no need na ang negative RT-PCR test. Kag based to kay Sir De Los Santos, nagasalig sila, no, nga magadire-diretso ang pagsulod sa mga foreign kag domestic tourist, kag hindi na makaangkon sang kun ano pang variant sang COVID-19 para pas pagid nga magabangon ang amon nga tourism industry diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Kag suno sa ila, no, nga masobra na sa 102% ang vaccination rate sa mga tourism workers sa isla sang Boracay, kag ginalauman, no, kag ginampisa nila nga ang pag-administer sang booster shot sa mga masunod nga mga Domingo. Ag sa selebrasyon sang Valentine's Day nagalabot sa 2,491 ang nangin tourist arrival
sa amon sa may isla sang Boracay. Kag sa karon nakalista sila sang 2,000 hasta 3,000 nga mga turista sa sulod lang sang isa ka adlaw. Kag halin sang Pebrero 1 hasta 14 kabilugan nga yara sa 29,182 ang nagbakasyon nga mga turista sa isla sang Boracay. Kag speaking sa isla sang Boracay, nagpatigayon sang pagpangkakas or uplan baklas, no, ang Malay Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Don Disquinidios upod ang mismo nga COMELEC Malay, no. Ako sa diin ginpangkakas nila to ang tuman kadako nga mga campaign poster, mga tarpaulin, no, before na ginpadumduma ang mga politiko kag ilang mga supporters nga much better nga kakason ina sang temprano pa, no, before sila magpatigayon sang uplan baklas. So ang iban wala gid nagpamati, so mo to ginkakas gid nila upod ang COMELEC, no, kag syempre ang sabahin sang Malay PNP. So malani so far mga nagapuna namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gig nga salamat Bombo Leonard Bombo Radyo Kalibo sa amon dariya nga mga nagapanguna nga balita. Arestado diri bangod sa kaso nga 6 counts sang estafa ang mayoralty candidate sa Banwa sang Miagao, Iloilo. Iniamoya si Anthony Ticorda, 52 anyos, residente sa Barangay Baybay Norte, Miagao, kag tigin dakop ini sang gintingog nga pwersa sang Sara kag Miagao Police Stations pinaagi sa isa ka arrest warrant. Tigin file sa Banwa sang Sara ang 6 ka counts sang estafa kay tigin napahayag may kaangtanan ini sa duta ang kaso batok ya kay Ticorda. Samtang igalunsar man sang Iloilo City Government subong adlaw ang ad hoc committee nga magatutok sa nagataas nga numero sa sining mga kaso nga naga-involve sa mga minor de edad. Diining patigayunon sa Iloilo City Police Office kag pagatambungan sa nagkalain-laing nga mga stakeholders. Samtang sa syudad sang Iloilo, ginpadala naman ni Iloilo City Mayor Jerry Trias sa National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang iyaya nga appeal letter nga tinagahingyo nga ipaidalom ang status sang syudad sang Iloilo sa Alert Level 2 gikan niya sa Alert Level 3. Kati kami diri magapabilin sa Alert Level 3 kaupod ang Iloilo Province mangin ang probinsya sang Guimaras tob inaya sa Pebrero 28. Ti isa diri sa ginalantaw sang alkalde namon nga ti manubo naman ang kaso sang COVID-19 diri sa amon sa may syudad. Rason nga naghatag ini siya or nagpadala ini siya sang appeal letter. Amo na ginalauman namon subong, ginapaabot namon subong nga base subong nga adlaw ipagwa o kon maghahatag man sa desisyon ang Interagency Task Force. Diri kita bala sa liwat nga ti nagpaandam ang Commission on Elections sa COMELEC sa sining mga kandidato sa 2022 national tag local elections nga ti dagdagan ang mga ini sang multa kag ti penalidad nga pagkapreso sa tion nga ti mapamatud-an nga naglapas sila sa health protocols sa ilang campaign-related activities. Ihalos man tanan nga kandidato, Bombo Radio Western Visayas, nagalapas sini, makita taman gani sa mga social media posts, sang kada Facebook page nila, kay tungod nga ti damo tawo, pabor inaya sa ila, kay ti daw dagagwa bala nga damo sila sang supporters, pero red flag iniya sa Commission on Elections, kay ti nagalapas ini sa health protocols Bomboan. Amugid Bombo Lindsay sa pinaka-latest ni Bala sa pag-take off sang campaign period, especially sa national. Pa-indis lang man to ang tanan ng mga national candidates nga padamo-damo sila supporters. Ano tong ginhimo sang COMELEC? Duway man kay halos tanan naka-violate man, Bombo Lindsay? Amo gani, halos sa permi na lang naghabal si spokesperson James Jimenez nga ti nagginwarningan. Warning lang gid ang ginhatag sang COMELEC pero kahapon nga adlaw sa nakit-an taman gani sa sitwasyon sang Rojas City bangod nga tinagabot dira si Vice President Leni Robredo, may nakit-an kita nga nagakupo-kupo pa nga daw hindi man gani ina pwede kay no physical contact dapat do guba na yang plaka ang Commission on Elections sang sagi na lang liwat-liwat sang pagpangandam pagpahanumdom pero wala amo sa gihapon Bomboron. Tio, gini, kahapon to, ginotok mga tao mo. Why na social distancing?
Kag di ba nakahambal man tong Comelec nga bawal ni ang kamusta, no? Ang beso-beso, pati ang selfie bawal man ni, pero damo sa mga pictures nga nagaguluwang at kadamo man sang mga nagpa-selfie sa kay nagpa-picture sa kay by sa Leni Robredo. At ito halos tanan gida. Di masiling ta ang ginahimo lang subong do nasusunod lang bala nga ginahimo subong sang Comelec ining pangbaklas bala sa mga oversized nga mga campaign materials, pero when it comes sa sining mga pagtililipon kung magkadto ang mga kandidato ate why gid na susunod tanan, why man sila didto gani hindi man makitang presensya sa Comelec para nga magsita Iloilo. Amogit, tig-abagol man nidaan na Bombo Radio Western Visayas ang ining mga kandidato, ti ari kulbaan pagid kita. Kay tungod nga tinaganubo na ni ang kaso tas ang COVID-19 aging pahayagan ni sa Department of Health nga low risk na yakunong Pilipinas kung COVID-19 transmission ang paghahambalan Bombo Radio Western Visayas ti base bala kung magkumpiyansa na naman kita ka maghalog na naman tanan, liwat na naman kita kibuton kag magtimbuok na naman ang kaso sang COVID-19 samtang nagahilapit ang eleksyon, Bombo Leonard. Amo na ang budlay dayon Bombo Lensi, no? Kay pinanalang ka bulan eleksyon na dayon, no? So based pa gani sa taga-Okta Research may ara nga tendency, no? Nga magapitik sa liwat ang kaso sang COVID-19 sa aton sa Pilipinas in kaso por kaso nga hindi gid mahatagan sang aksyon sang Comelec ang ina nga mga ginakandak nga mga campaign rallies kag siyempre iban pagid nga mga events sang mga politiko especially sa national level, no, sa national positions. So kung hindi na hatagan sa aksyon sang taga Comelec, budlay da kung pag-abot sang adlaw sang eleksyon, damo ang makwarantin, damo ang di kaboto, budlay ginadayon Bombo Lensi. Insakto gid natin lang tawon ta sa bahin sang Commission on Elections kung may aragin man bala sila sang dagdagan sang pinalidad sa sining mga kandidato kay makit-an ta na gid ang ining paglapas sa mga health protocols nga ginahimo nila. Sige lang alang na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Sige, salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Way man naman kita iya mga kabenamen nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo Franz Andrew Burgos. Sige hapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa
Ano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time in punto si Saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sa Miyerkules, Pebrero 16, 2022 sa kagaron. Sa ito na nga mga Pangulong dinanano na kita sa top story of the day. US President Joe Biden nagpasalig nga handa ang Estados Unidos sa bisana no nga matabo sa Russia-Ukraine tensions. pila ka mga Ukrainians kag mga Filipino nagpadulong na sa borders ng Ukraine kag Poland kadungan sang nagasaka nga tensyon. Sa mga nagapanguna nga balita lokal, madamo nga mga kontrabando na recover sa gipanigan nga Greyhound operation sa Metro Bacolod District Jail sa Barangay Singkang Airport. Masobra 8,700 ka Board of Election Inspectors magasurvey sa maabot nga May 9, 2022 national and local elections sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Gun ban violators sa Negros Occidental nagdangat na sa 24. Tatlo ka mga miyembro sa New People's Army nagsungka sa 94th Infantry Battalion sa Cabancalan City. Sa mga nagapanguna nga balita national, Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagtambaw sa 11 nga debate antes ang May 2022 elections kag nagatubang sa tatlo kay ban pa nga mga aspirants. Bongbong Marcos, pabor ini sa pag-release ng iya Statement of Assets, Liabilities and Net Worth sa publiko kung siyang magdaog sa 2022 elections. Malacanang nagpalabot sang pagpakigunong sa pamilya sang broadcaster nga ganay Press Secretary nga si Ricardo Dong Puno Jr. nga nagtaliwan bangod sa balatian. Sa mga nagapanguna nga balita international, Russian President Vladimir Putin nagpanindugan nga wala ginpamatian sang Estados Unidos kag North Atlantic Treaty Organization ang security concerns sang Russia. German Chancellor Olaf Scholz nag-welcome sa pag-pull out sa pila ka mga tropa sang Russia malapit sa Ukraine. Balita sa negosyo, gobyerno sang Pilipinas magahatag sa ayuda nga fuel cards sa mga drivers ang pampubliko nga salakyan kag transport network vehicle service. Balita sa inampang Pinoy Alpine Skier nga si Asa Miller nagalaom nga makabawi sa men's slalom subong nga adlaw sa Beijing 2022 Winter Olympics. Balita sa entertainment, singer-songwriter Yan Constantino kag bana nga si Victor Asuncion nagsaulog sang ila ikapito nga wedding anniversary. Sa balitang espesyal, 56 anyos nga lalaki sa Turkey, 78 na kabeses nga natapikan sa COVID. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos lang nakaligad sa takna ng Lasey sa aga. Nga mo na pag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilizuan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sa
sang Bombo Radio Bacolod. Kagaron sa mga detalye na sang mga balita, kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa ato na nga top story of the day sa Balita International. Ginpayag ni US President Joe Biden nga preparado ang Estados Unidos bisan anong matabo sa remarks nagikan sa White House sa Russia-Ukraine crisis. Suno kay Biden, preparado ang Estados Unidos bisan anong matabo. Suno siya, handa sila sa diplomacy, mag-engage sa diplomacy kaupod ang Russia kag sa ilang mga allies kag partners kag ma-improve ang stability kag security sa Europe. Handa man ang mga inisuno sa presidente nga magresponden kaso nga may magluntad nga pagpangatake sang Russia sa Ukraine nga sa karon ginakabig nga may posibilidad suno kay Biden mayara sang madamo nga lugar para sa diplomacy kaupod ang Russia agod malikawan ang konflikto sa Europe. Suno sa iya nakigistorya ini kay Russian President Putin sang weekend kag ginhatag nga ang US ang handa nga magpadayon sa pag-pursue sang high-level diplomacy kag mag-negotiate sang written understandings kaupod sa Russia. Sunod diri nagpropose sa sang diplomacy ang Russian government sa publiko kag nagakomporme ini diri. Gindugang man ni Biden nga hindi pag-isakripisyo sa Estados Unidos ang basic principles sa pagduso sa mga tika nga maka-advance ang ila common security. Nagpandaman si Biden nga kung i-invade sang Russia ang Ukraine sa masunod nga mga adlaw magapangatubang ini sang international condemnation. We should give the diplomacy every chance to succeed, and I believe there are real ways to address our respective security concerns. The United States has put on the table concrete ideas to establish a security environment in Europe. We're proposing new arms control measures, new transparency measures, new strategic stability measures. These measures would apply to all parties, NATO and Russia alike. We're willing to make practical result-oriented steps that can advance our common security. We will not sacrifice basic principles, though. Ang kabahin sa pagpahayag ni US President Joe Biden, ginatagman sa US President sa mga pumuloy sa Russia nga hindi kontra sa Estados Unidos ang Russian citizens. Suno kay Biden, ang US kag NATO ang hindi threat sa Russia. Gindugang man zini nga wala ginapahog sang Ukraine ang Russia. Wala man suno sa iya sang missiles ang US ukon ang NATO sa Ukraine kag wala sila sang plano nga magbutang sa nasambit nga mga armas didto. Suno sa iya, hindi nila kontra mga pumuloy sa Russia kag nagapati ni nga luyag nila sang madugon kag destructive nga gera batok sa Ukraine. Let me be equally clear about what we are not doing. The United States and NATO are not a threat to Russia. Ukraine is not threatening Russia. Neither the U.S. nor NATO have missiles in Ukraine. We do not have plans to put them there as well. We're not targeting the people of Russia. We do not seek to destabilize Russia. To the citizens of Russia, you are not our enemy, and I do not believe you want a bloody, destructive war against Ukraine. Ang dugang nga pagpahayag ni US President Joe Biden. Sa Ukraine, nagpadulong na sa Lviv ang border sang Ukraine kag Poland ang pila ka mga Pilipino kadungan sang nagasaka ang atensyon matapos sa mga balita nga namagat-atake ang Russia sa Ukraine. Subong kon buwas nga adlaw. Sa interview sang Bombo Radio kay International Correspondent Joy Fernandez Tolentino, direkta sa Ukraine. Ginpahig sini nga nakaistorya ng embassy sang Pilipinas sa Poland kag naga-fill up na sila sang travel pass sagod makapadulong dito in kaso nga atakiyon sang Russia ang Ukraine. So kay Tolentino, may pila ka mga Pilipino nga nagpadulong na sa Lviv o kung sa Lviv nga malayo na sa capital city sa Kiev agod mahapos nga makasaylo sa Poland kung may magluntad gid man nga gera. Suno sa iya, ilan na nga nagakabatsyagan ng tensyon bago nakabaton na ang mga inisang balita nga posible nga magatake ang Russia sa Ukraine. Subong kung buwas nga adlaw. Sunod diri, napisar nga naghambal ang iya nga mga amo nga nagapamahog lamang ang Russia kag wala sang gera nga matabo. Hindi nila gihapon mapunggan ang makulbaan na. Preparado kaganda naman ang ilang mga gamit in kaso nga atakiyo ng pungsod. Suno kay Tolentino, ginalauman nga sa Webes, magapadulong na inikaw po ang iyang amo sa Lviv. Nagdeklarar man si Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga magbutang sang flags kag mga ribbons bilang simbolo sang kalinong kag unity. Ang iba namon nga mga upod nga mga iban nga nila nga mga amo na kalalakat na kagaina sang mga alas 6 dito sa may border sa may Lviv. Dito na sila iban dito na pati ang mga upod namon dito na sila subong. Malapit ina siya sa may sa Poland. Actually nakapasa na ang embassy ng Pilipinas Poland diri sa Amon nga may travel pass na kami just in case. Fill up na kami.
Nabati na pahayag ni Bombo Correspondent Joy Fernandez Tolentino nagikan sa Ukraine. 7 minutos na ang nakaligad sa atak na ganasay sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita lokal. Madamo sa mga kontrabando ang na-recover sa ginpanigayon ng Greyhound operations sa Metro Bacolod District Jail sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Kalakip sa mga recoveries ang mga kutsilyo, improvised nga mga patalom, electronic devices, chargers, ang cellphone, sigarilyo, lagari, kudkuran sang lubi, kag ice, kagiban pa nga mga kontrabando. Suno kay Jail Superintendent Marie Rose Laguyo nga mumana Provincial Administrator sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP Negros Occidental. Patag sini nga may plano na nga magpanigayon sang Greyhound Operations Series ang BJMP Regional Office 6 kag naumpisa na nila ini sa Aklan. Natabuan naman sulod diri nga nagpagwa sa statement ang hepe sa Bacolod Police Station 8 nga si Police Major Jory Puerto angot sa ginaligad drug lord nga mong gihapon ang nagapalakat sang droga sa gwa pinagi sa pag-video call sa iya nga mga tawo halin sa halin sa sulod sang selda. Apang patag nila Guyo nga wala nila ginatigayon ang Greyhound operation bangod lang sa statement ni Puerto kundi nakaplano na ini. Samtang pasalig naman sini nga ginakonsiderar nila ang kaangay nga mga impormasyon kag dapat ini nga mahatagan sang atensyon. Aminado naman ini nga normal lang ang paglain sa paglain sang buot sa mga opisyal sang BJMP nga wala sang ginahimo nga malain sang ginmensionar nga nagakatabo sa sulod sang pasilidad kag kaangay nga gina-generalize sa bilog nga institusyon. Apa ang panumdum sang jail superintendent nga wala man sang dapat nga mangutos pagod natural na ini sa serbisyo kag dapat nga mag-move forward ang mga ini pagi sa pagtadlong sa mga dapat nga matadlong. Suwestyon man sini nga mas maayo kung magbuligay ang nanarisaring organisasyon sang gobyerno, partikular na ang mga uniformed personnel sa pag-address sa kangay nga mga problema. Pasarig naman nila Guyo nga nagakoordinar mga ini sa Philippine National Police kon PNP kag Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA para sa intel-driven Greyhound operation. Magluwas pa sa ginapanigayon nga regular nga Greyhound operation. Pasalig naman sini sa publiko nga bilang Provincial Administrator sa BJMP Negros Occidental, ginahimo sa mga ini ang sarang nga mahimo. Panawagan naman sini sa iban pa nga ahensya nga maghugpong ang mga ini bilang magkaalyado agod nga mas mga epektibo ang pagpakigbato kontra droga. Ginpaig man sini nga kahapon nagpatigayon sila sang drug test sa mga BJMP personnel kasubong man sa mga person deprived of liberty kon PDL. Ini ang regular nga ginapatigayon kada bulan kag quarterly. Ang ating regional office ay meron kami na magkaroon ng mga Greyhound Operation Series. So nauna na actually ang Aklan. Just so happened that there is a statement coming from our good officer. So nagkataon lang. But based from the statement, syempre may mga information tayo na nag-gather doon. We do not discount. Kailangan bigyan din natin ng pansin kung ano yung mga ibinigay na informasyon doon sa atin. Si Jail Superintendent Marie Rose Laguyo ang Provincial Administrator sang BJMP Negros Occidental. 8,718 ka mga Board of Election Inspectors akong BEI ang ginalauman nga magaserbe sa mabot nga May 9, 2022 national and local elections sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, pagabugusan sang 2,906 ka mga cluster precinct ang pagabuksan sa probinsya kung sa Dena. Tatlo ka mga BEI ang magaserbe sa kada presento kag ini ang ginalakipan sa mga manunudo nga magaserbe bilang chairman kag duwa ang members. Luwas naman diri ang magaserbe nga mga support staff sa mga polling precinct. May mga Department of Education o DepEd Supervising Officer. Man sa tagsa ka mga eskwelahan nga masami amo ang principal o officer in charge. Ang mga manunudo nga magaserbe ang makabaton man sa mga honorarium kag pila ka mga allowances. Kung sa Dena, ang mga Board of Election Inspector o BEI chairman ang may honorarium nga 7,000 pesos, samtang 6,000 pesos sa members, samtang 5,000 pesos naman ang sa DepEd Supervising Officers. Ang mga ini ang may natala naman nga travel communication kag anti-COVID allowances. Apang patag ni Attorney Salazar nga ang honorarium kag allowances ang subject sa 20% tax rate santo sa ruling sa Bureau of Internal Revenue o BIR. Sumugod sa tinalikdan nga simana, ang mga magaserbe sa eleksyon ang amat-amat naman nga ginapaidalom sa refreshing training. Ilabi na nga may mga nagretiro na nga nagaserbe sa tong kag may mga panibago nga magaserbe sa mabot nga May 9, 2022 elections. 12 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga sa iban pa nga balita lokal. Ginakonsiderar ang probinsya sa Negros Occidental nga isa sa may pinakamadamo nga COMELEC gun ban violators sa Pilipinas as of February 14, 2022. Sino kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagpamabas sa Police Regional
Office 6 sang Pebrero 14 ang mga record nga violations sa gun ban sa Western Visayas ang nagdangat na sa 61 ka mga insidente nga gilalakipan sang 24 sa Negros Occidental, 7 sa Aklan, 2 sa Antique, 4 sa Capiz, 1 sa Guimaras, 11 sa Iloilo, 5 sa syudad sang Iloilo, kag 7 sa syudad sang Bacolod. Nagdangat naman sa 64 kabugusan nga naresto sa nasamit nga violasyon sa riyon nga ginalakipan sang 27 sa Negros Occidental, 7 sa Aklan, 2 sa Antique, 4 sa Capiz, 1 sa Guimaras, 11 sa Iloilo, 5 sa syudad sang Iloilo, kag 7 sa syudad sang Bacolod. Nagdangat naman sa 45 ang numero sa nakumpiskar o nga mga armas luthang nga ginalakipan sa 19 sa Negros Occidental, 3 sa Aklan, 3 sa Antique, 4 sa Capiz, 1 sa Guimaras, 8 sa Iloilo, 7 sa Bacolod City. Samtang wala naman sa nakumpiskar nga armas luthang sa syudad sang Iloilo. Samtang nagdangat naman sa 24 ang mga na-recover nga deadly weapons nga ginalakipan sang Siam sa Negros Occidental, 4 sa Aklan, 1 sa Capiz, 2 sa Iloilo, 6 sa Iloilo City, kag 2 sa Bacolod City. Samtang wala naman sa nakumpiskar nga deadly weapons sa Guimaras kag Antique. Suno kay Solis, ang Comelec gun ban na magalawig pa tubtob sa Hunyo 8 tuig 2022. Pahandumdum sini sa publiko nga sundon ang mga pagsulundan o kung ipaiwayan ang pagdala sa mga armas luthang tubtob sa magtakop ang gun ban period. Patag sa PRO6 sa spokesperson nga mga madakop nga makuhaan sang armas ang pagapasakan sang kaso nga paglapas sa Comelec Resolution 10728 o kung ang Comelec gun ban kasubong man ang Republic Act 10591 o kung ang Comprehensive Firearms and Ammunitions Regulation Act. As of February 14 to 2022, may harap na kita 64 ka individual nga nagakot na nagbayular sa implementar natin na Comelec gun ban. May harap kita 45 ka lain-lain na armas luthang na na-confiscate. May harap man kita 24 ka deadly weapons na na-confiscate. Si Police Regional Office 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. 3 ka mga miyembro sa New People's Army ang nagsungka sa 94th Infantry Battalion sa Cabancalan City, Negros Occidental. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, nagsungka si Elias Gudo, squad leader sa Central Negros Front 2. Kaupo ng iyang asawa nga si Lani Otod nga si Ryan. Kaginoy nga si Merlin, isa ka mass supporter. Agon makaagom sang malino nga kabuhi. So kay Gudo, nakapoy na ang mga ini sa masaming lamang nga pagpalagyo bangod sa mga operasyon nga ginapatigan sa mga militar. Sunod riya, siyang nagaengganyo nga magbalik sa sabak ng gobyerno matapos sininakitaan ang iyang makopdanan nga una na nga nagsungka nga nagapangabuhi na sang malinong kag maayo. Diri sininarealisar nga sincero ang gobyerno sa pagbulig sa mga rebelde nga luya nga magbiya sa kausa. Ginsurrender naman sa pamilya ang isa ka M16 kag isa ka caliber 30 carbine o carbine M2 rifle nga may mga magazines kag ammunitions. 15 minutos ang nakaligad sa attack ng alas 6 sa aga. Kasunod sa pagpagawa ni Bacolod City Mayor Evelio Binglio Nardias ang Executive Order No. 8 nga nagapanaog sa Alert Level 2 sa syudad sa Bacolod. Ginpatagman sa chairman sa Committee on Returning Residents ang syudad ang pagbago sa mga requirements sa mga inbound passengers. Patag ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas nalaki sa bago nga EO nga bisan sa diin pa nagikan ng pasahero, hindi na mga ini ga-require sang S-Pass kay kinahanglan na lang nga magpakita sang vaccination card ang mga fully vaccinated individual sa pag-abot sa mga seaports o kon airports. Sa piyak nga bahin, ang mga unvaccinated o kon first dose pa lang ang nabaton nga COVID-19 vaccine ang kinahanglan gihapon sang non-reactive nga rapid antigen test o kon negative RT-PCR test apang wala naman sang requirement nga S-Pass. Patag ni Rojas nga nagakaigo na gidmaan ang tion na good nga batako ng restrictions sa bangod na labot naman sa Bacolod City ang herd immunity kag mabasig naman ang vaccination drive sa Metro Manila kung saan masami nagagikan ang kadaman sa mga inbound travelers. Suno sa konsehal, ini nagapakita lang amat-amat na nga nagabalik sa new normal ang syudad sang Bacolod. Inang bintahan naman sa mga travelers bangod hindi na mga ini mabudlayan sa pagparehesto sa espas nga kung kaysa nagadugay ang approval particular na sa mga biyahero nga gikan sa mga lugar nga yaraman sa Alert Level 2. Ni Mayor, ang pagpunta nga travel protocol, this is including tanan, nagit niya nga source of destination, regardless kung sila halin. Pagpunta nga travel protocol, yung wala ka sa EFAS, if you are fully vaccinated, only need to show your vaccination card, pag check-in, sabihin ka nga first, nag-check-in, pakita mo lang yung vaccination card. Amo lang yun na anywhere in the Philippines. Si Councilor Cindy Rojas ang chairman sa Committee on Returning Residents sa syudad sang Bacolod. Sa biyak nga bahin, ang
Ang mga opisina sa Bacolod City Government ang nagapabili naman nga operational konserin. 80% na sang on-site capacity ang ginapahanugutan. Ang curfew hours ang nagapabilin sa alas 11 sang gabi tubtob sa alas 4 sang aga samtang ang pagbaligya kag pagpahanugot sa pag-inom sang alcoholic beverages sa piling nga mga lugar ang ginapahanugutan lang humalin alas 12 sang udto tubtob alas 10 sang gabi. Para sa katapusan nga balita lokal, ginpermahan nga kahapon sang hapon ni Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson ang Executive Order number 22 o number 22-04 nga nagapatid o nagapaidalom sa probinsya sa Alert Level 2 nga status humaling subong adlaw Pebrero 16 tubtob Pebrero 28 sini nga tuig. Ini matapos mabato ng abiso gikan sa National Interagency Task Force o NIATF na tuig sa nangin alert level status kung sa din dapat in line man ang executive orders ang probinsya. Kadungan sa pagnubos ng alert level status, ang mga inbound travelers nagikan sa mga lugar nga yara sa alert level 2 status na fully vaccinated sa COVID-19 vaccine ang hindi na pagpangitaan sang negative RT-PCR test result o non-reactive rapid antigen test result. Samtang ginapahanugutan naman ang pagwa sa mga kabataan kag senior citizens sa probinsya. Kalakip na sa provincial capital Laguna, apisa ng pagnubos ng alert level status ang paghalog sa mga restriksyon panumdum ni Lacson sa mga negosasyon nga hindi dapat mag-relax kag padayon ng gihapon ng pagsunod sa minimum health protocols ilabi ng pagsuksok sang face mask. Not an executive order should be in line with that announcement. So 22-04 declaring the province of Negros Occidental alert level 2 from February 16 to February 28. Kung halin ka sa Metro Manila, maagi kasi sa Silay Airport, we will already accept fully vaccinated. Hindi na kailangan magpakita sa RT-PCR or rapid antigen test. Nabatin ang pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson. 19 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWP Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatin ang Joy Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 aga. Padayon ka mga nagapamati nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, nagdambong sa labinguna nga debate si Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and
organize ang May 2022 elections kag nagatubang sa 3 kay banpang ang mga aspirants. Ginpagigbay ni Marcos ang iya plano para sa pungsod kaupod sa Labor leader Leody de Guzman, former Defense Chief Norberto Gonzales kag former Palace spokesperson Ernesto Abella. Ang debate nga ginorganisa sang broadcasting arm ni Pastor Apollo Kibuloy nga una na nga nagindorso sa election bids nanday Marcos kag Vice Presidential candidate Mayor Sara Duterte. Ang ginpamalibaran naman nanday Vice President Leni Robredo, Senator Panfilo Lacson, Senator Manny Pacquiao kag Mayor Isko Moreno bangod sa konflikto sa schedule kag personal nga rason. Sa payag ni Marcos sa debate, nagapati ni nga pag-isa ang unang katikang agud makatubang sa maskin ano nga mga pagpanghangkat sa pungsod lakip na pagbangon nagikan sa krisis ang pandemic kasubong man sang ekonomiya. Bukas manini nga i-disclose sang iya salen sa publiko kung siyang magdaog. Hindi ka ngay sa una sini nga payag gaya ini iga-reject kon gamiton sa pamulitika. Ang mga presidential candidates nga nakigbahin sa debate ang nagsabat sa mga pamangko tuhoy sa forging alliances sa ibang pungsod, tensyon sa West Philippine Sea, problema sa pungsod sa insurhensya, edukasyon kag food security. Suno kay Marcos, maga-focus ni sa paghimo sa mga trabaho partikular na para sa MSMEs, pagi sa pag-improve sang sektor sang agrikultura kag turismo. Sa foreign policy, gimpayag ni Marcos nga dapat mag-focus ang gobyerno sa interes sang Pilipinas kag dapat mangin kabay ng pungsod sa foreign policy sa iban nga mga nasyon sa pagprotekta sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Gimpayag ni Marcos nga dapat himuon sang gobyerno nga prioridad ang pagsiguro nga makabig sa ila fishing areas ang mga mangingisda. Dapat man ikonsiderar sang gobyerno ang pagbaton sa military presence agud masiguro ang soberanya sang pungsod sa area. Sa food security, ginpropose ni Marcos nga mag-invest sa research and development agud mabuligan ang pagpatubo sa mga varieties sang bugas. Ginduso man siniya ang paghatag sang dugang asisan sa mga mangunguma. Tuhoy naman sa kalinong kag seguridad. Ginpayag sa ni senador nga dapat depensahan sang estado ang iya kaugalingon. Suportado sini ang resumption sang peace talks sa tunga sang gobyerno kag komunista nga grupo. Ginaduso man sini ang pagpadayon sang balik loob program kag gindayawang trabaho sang NTF-ELCAC sa pag-address sang armed conflict. Suno kay Marcos, wala pa ni sang record kung sino ang mga nagbulig sa iya finance sang iya kampanya. Nagapati man ni ang education system sa pungsod ang sarang nga ma-improve pagi sa paghatag sa mga manunudo sa nagakigo nga suporta kag pag-upgrade sa educational facilities. Sa pagprotekta sa indigenous people, ginpayag sa presidential aspirant nga dapat i-recognize kag i-honor sa gobyerno ang ancestral lands kag kilalahon kung sino ang tag-iya sang duta. Marami po tayong issue na natinalakay ngayong hapon, gabi hanggang gabi na ito. At nakikita naman natin sa mga sagot ng lahat ng kandidato na humarap sa inyo na hindi magiging madali ang pag-ahon, ang pagbangon mula sa krisis ng pandemya, mula sa krisis ng ekonomiya na dala rin ng pandemya. Kaya naman po, ako ay tapat ang aking paniniwala na ang unang hakbang na para tayo ay makaharap kahit anong hamon ay ang pagkakaisa. Kaya't ang adhikain ko, pinagsisigaw sa ating kampanya ay ang unang hakbang na kailangang gawin natin hindi lamang sa larangan ng politika kung hindi sa ating lipunan. Yun ang pagkakaisa. Si Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginpahayag ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga paborin ni sa pag-release ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o kung salin sa publiko kung siya ang magdaog sa 2022 elections. Apag ginpahayag nga prerogative ni gihapon sa isa ka government official. Sa presidential debates nga ginhost nga Sunshine Media Network International o kung SMNI nga ginapangunahan ni Pastor Apollo Kibuloy. Ginpahayag sining hindi problema sa iya nga i-release sa publiko ang iya salin. Sunod sa Presidential Aspirant, wala lang ini nagasulat sang salin sa nagligad nga anong katuig napakon siya ang mapilian sa mag-abot nga eleksyon magay mo ini sang salin kag igahatag sa publiko kun ini ang pangayoon sa iya. Gidugang man sini nga ang desisyon ng dapat magadepende gyapon sa elected government official sa idalom sang article article 11 section 17 sang Constitution. Tanan nga public officers kag mga empleyado ang required nga magpasa sang deklarasyon sang ila assets, liabilities kag net worth sa idalom sang oath. Nakabutang man sa laying nga ang presidente, vice presidente nga miyembro sang gabinete,
Kongreso, Supreme Court, Constitutional Commission sa giban pang mga constitutional officers kag mga opisyal sa Armed Forces nga may general o flag rank ang dapat i-disclose sa publiko ang ilang deklarasyon. So kay Marcos, desisyon niya ini bilang individual kag para sa iya. Hindi na dapat kinanglan nga isla ng lahi kagyaran sa kada opisyal kung nanda ang mga ini nga i-disclose ang ila salin. Ginatagban sini nga kun siya ang liwat nga magsulat sa salin. Iya ini pagahimon sa public o nga public information. Pabor man ang tanan nga presidential bets nga nagtambog sa nasabit nga debate sa pag-release ng ilang salins. Ang sanggin pamangkot naman kung okay lang sa mga ini nga i-require man ang ilang pamilya sa salin. Ginpaig ni Marcos nga ang public officials lamang ang required kag hindi ang private family members. Ginpaig man sini nga kung may himata ini nga nagapungko ang nagasulat sa salin. Nagapati siya ang handa man ang mga ini nga mag-disclose. Sa issue ng pagbigay o ng salin, ay ako, para sa akin, hindi problema yon. Hindi lang ako nagsusulat ng salin for the last 6 years. Pero kung ako'y maging mapalad sa darating na halalan, ay natural, ay kailangan gagawa ng salin at ito ibibigay ko sa publiko pag hihingin sa akin. Yan ang desisyon ko bilang isang individual. Sa aking palagay ay hindi na kailangan palitan ng batas at nasa sa bawat opisyal na yan. Nabate na pa ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. 27 minutos ang nakarigad sa tak ng Rasay sa aga sa dugang pangabalitan national. Nagpalabot sang pagpakigunong ang Malacanang sa pamilya sang broadcaster kaganay press secretary nga si Ricardo Dong Puno Jr. nga nagtaliwan bangod sa balatian. Sunusotod sila nga si Deputy Speaker Robbie Puno. Si Dong ang kamagulangan sa 12 ka mag-ululutod. Sa Facebook post ni Robbie, gimpayag sila nga sang nagmasakit si Dong. Naglunsya sila sang family group nga ginatawag Dong Dinners. Nagbulos-bulos sila nga magluluto na gud madalas si Dong sa restaurant ukon kun kaisa pungsod o kon sa din nga pungsod nga liwag sini nga kadtuan. Una naman ginpakigbahin sang kongresista sang Antipolo ang nangin balatian sang iya utod. Nagalaw mini nga ang mga nagpalangga sa iya utod, mga nakakilala diri, mga nakatuon kag nakabenepisyo sa iya kaalam, kaayo kag kaluwan ang hindi malipatan ang memorya kaupod si Dong. Suno kay Secretary Martin Andanar sa Presidential Communications and Operations Office PCOO, nagapabutyag sila sang pagpakigunong kag simpatiya sa pamilya, loved ones, mga abyan kag kaupod niya ni Press Secretary Attorney Ricardo Dong Puno Jr. Si Secretary Dong ang isa ka vital cabinet official sang Estrada Administration sa pag-communicate sa pulis kag programa sa mga Filipino. Si Dong ang isa man ka abogado kadangin Press Secretary ni former President Joseph Estrada. Para sa katapusan nga balita nasyonal, walong tatang paglibot ni Vice President Leni Robredo sa nakalain-laing nga lugar sa Pungsod. Nag-obra sa masobra 18 oras sa kada ogod magpakilala sa mga pumuloy bilang kandidato sa pagka-presidente nga nagapromisa sa pag-improve sa kabuhi sang tanan paagi sa isa ka gobyerno nga tampada. Pagkatapos naglibot sa Bicol Region, Batangas, Laguna kag Zambales, nagpadulong naman si VP Leni sa Capiz, Aklan kag Antique. Tuman ang pagpasalamat ni Robredo sa init sang pagbaton sa iya sa nakalain-laing nga lugar. Ngayong bisita para sa pagpangampanya kaangay sang pag-welcome sa iya sa mga taga-suporta sa Roa City sang Martes, ika-15 sa Pebrero. Sa unang nga duwa ka adlaw sang iya paglibot sa Panay Island sang Valentine's Day. Ginendorso sa mga national artists tandaya Ben Cab, Alice Reyes, Ramon Santos, Ryan Cayabyab kag Reo Alma ang kandidatura ni VP Leni. Suportado man sang grupo sa mga senior citizens nga Seniors for Leni kag grupo nga LGBTQIA+ for Leni. Ang kandidatura nga ni Robredo nga magperma sa mga kasugtanan nga nagaunod sang iya mga plano kag pulisa kun ini ang magdaog bilang presidente para sa duwa ka mga sektora. Diri nagpromesa ang vice presidente nga pagarespondihan sang Robredo administration ang mga kinahanglanon sa mga senior citizens agud baligan sila nga magpabiling nga aktibo sa pagbulig sa pungsod kung retirado na. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, this is imedya na sa aga. Kagkaroon, saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangulang nga balita international. Gintawag ni Russian President Vladimir Putin ang Western deterrence sa Russia nga direkta nga pagpamahog. Kagimpayag nga wala ginpamatian sang Estados Unidos kag North Atlantic Treaty Organization o NATO ang security concerns sang Russia. Sa isa ka press conference kaupod si German Chancellor Olaf Scholz, ginpayag ni Putin nga ginakabig sa mga ini nga direkta kag immediate nga pagpamahog sa national security sang Russia ang ginahimo sang West kung sa din ang legal agreement sang draft project sa ginpasa nila ang gindisenyo agod hukson. Ginatumod ni Putin ang security demands sang Russia nga ginrespondihan sang US kag NATO paagi sa sulata. Sunod sa Russian President ang mga response nga ilan na bato nagikan sa mga miyembro sang NATO kag sa Estados Unidos ang para sa ila wala na meet nga
ang tatlo ka mga basic Russian requirements. Apang sunod diri, ginabala ni sa Minister of Foreign Affairs of the Russian Federation nga mga response sa nagaunod sa pila ka mga proposals nga hindi bukas sang Russia ago diskusyonan apang ilan na nga na-propose sa ilang mga partners sa nagdiligad nga tinuig kangay sang European security issues, pila ka mga weaponry issues kangay sang intermediate kag short-range missiles. Kasubuman ang military transparency. Gindugang maliputin nga handa sila nga padayunon ang nasambit nga joint work handa man ang Russia nga magsunod sa negotiation track apang dapat nga ikonsiderar ang tanan nga issue kag hindi maseparar sa mayor nga mga Russian proposals. How Russia is going to act according to the plan. So what is this plan? So it will depend on the development of the situation locally. Who is going to say how it is going to develop? No one. It depends not only on us, but we intend and we will strive for reaching an agreement with our partners about the matters that were raised by us to resolve them diplomatically. So you all are well aware about what these matters are, about enhancing security of Russia, expansion of NATO, moving the military infrastructure to the status quo of 1997, and non-deployment of strike weapons next to our borders. It's pretty clear, all of it. We are ready to talk about other matters. Si Russian President Vladimir Putin paagi sa interpreter. Para sa katapusan nga balita internasyonal, ginwelcome ni German Chancellor Olaf Scholz ang pag-pull out sa pila ka mga tropa sa Russia malapit sa Ukraine kag ginpahayag nga posible gihapon ang isa ka diplomatic solusyon. Sa news conference nga ginpatigayon sa Moscow kaupod si Russian President Vladimir Putin, ginakabig sini nga maayo nga sinyales ang pag-withdraw sa pila ka mga Russian troops kag nagalaw mini nga madamo pang magsunod. Suno kay Scholz, mas kinano kabudlay akon kaseryoso lang tawon ang sitwasyon, hindi ini maghambal nga wala na sang paglawom bangod posible gyapon nga makakita sang solusyon. Nagpabutsyag ba nini sang kahangawa sa sinyales ng pagpamawag nga crisis o nga krisis sa Europa. Sunod diri, ilagin istoryahan ni Putin ang tuhoy sa military gathering sa Ukrainian border. Kag ginbutsyag ba nga ang Germany ang nagakahangawa. Sunod sa iya, dapat may mga yara sang de-escalation ago di maglutad ang giyera sa Europa. Ngido nga masini nga may yara pa sang diplomatic options. Nakasuptan ni Scholz kag Putin nga importante ang Normandy format agud masulbar ang konflikto toy sa Ukraine. Sunod kay Scholz, ila responsibilidad nga mapunggan ang paglutad sang giyera sa Europa. Nagpanugyan man ini sa mga German subong man sa mga Europeans. Ngidi malabot ang sustainable security paagi sa pagpamatok sa Russia kundi sa pagupod sa Russia. To us Germans, as to all Europeans, it is very clear that stable security cannot be built against Russia. It can only be built in cooperation with Russia. This is something we believe, and this is something NATO should also believe, and we should find a solution to that. I cannot describe the current situation as one that's hopeless. We must act quick and we must be brave. It is impossible to imagine that there's a war in Europe, any more wars in Europe, and we need to make everything possible so there's never ever a new war, any military escalation in Europe. Nabatay na pahig ni German Chancellor Olaf Scholz paagi sa interpretera. Para sa aton nga balita sa negosyo, mag-aatag ang gobyerno sa ayuda nga fuel cards sa mga drivers ng pampubliko nga salakyan kag Transport Network Vehicle Services o TNVS bangod sa asod-asod nga pagsaka sa presyo sa petrolyo. Sunod sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, nalakip sa mga matagan sang ayuda sa Marso amo ang mga drivers sang tricycle, jeepney, bus, taxi, TNVS vehicle kag mga delivery riders. Nationwide ang programa apang kinahanglan pa nga i-coordinate sa Department of Trade and Industry kag mga local government units sa bangod hindi tanan nga mga drivers ang yara sa listahan sang LTFRB. Kapin 6,500 pesos ang mabaton sang kada unit kag ginabanta yara sa 377,433 ang numero sa mga benepisyaryo suno kay LTFRB Executive Director Tina Casyon. Para sa jeepney driver groups, dapat nga ihatagan nga ginapangayo nila nga 10 pesos nga minimum nga plete sa jeep agud makabulig sa mga drivers. Suno kay pasyon, bukas gyapon ang LTFRB para sa fare increase apang hinanglan lang nga balansihon ng tanan. Suno sa Department of Energy, posible nga sa Mayo kun Hunyo pa mangin stable ang presyo sa produktong petrolyo. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 51 pesos and 37 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 58 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 15 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 69 centavos. Ang isa ka euro may baylo nga 58 pesos and 10 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag Petron
stations. Ang unleaded na gabalor sa 65 pesos, tubtob 66 pesos and 44 pesos. Ako 44 centavos. Ang premium na gabalor sa 66 pesos, tubtob 67 pesos and 44 centavos. Ang diesel na gabalora sa 55 pesos and 20 centavos, tubtob 57 pesos and 6 centavos. Para sa aton nga balita sa Inampang, nagalaom ang Pinoy Alpine Skier nga si Asa Miller nga makabawi sa Women's Slalom subong adlaw sa Beijing 2022 Winter Olympics. Sang Lunes, nagpaway si Miller agad mahukas sa frustration sininagikan sa hindi maayo nga performance sini sa Giant Slalom sang Domingo. Siyang nagbalik sa preparasyon sang Martes hindi lamang physically kundi kasubong man mentally. Ginabisuhan man ni American coach Will Gregoraca nga magsalig lamang sa iya kagalingon. Ginaambalan man sang 31 anyos nga coach ang Filipino-American athlete hindi manginlain nga tawo. Bangod siyang makabig na nga sagad nga excellent skier. Dapat lamang sunod rin nga iya pangitao ng feeling nga iya nahibuluan. Makabingaan predictable ang Alpine Skier sining nga season. Bangod mayara man sang anom ka mga World Cup slaloms. Kag anom ka nagkalain-lain nga winners kun sa diin 4 ka mga skiers ang makasulod sa podium. Masubray sa kabeses kay hindi naman maglapaw sa 2 ka beses. Si Miller, ang isa ka 33 ka mga skiers sa 84 ka mga starters nga gintag kag DNF o kung did not finish sa Giant Slalom sang Domingo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 6. Kagkaroon sa atin naman yung showbiz news. Ginsilibrar ni singer-songwriter Yeng Constantino kagbana sinika nga si Victor Asuncion ang ila ikapitong wedding anniversary kadungan sang Valentine's Day. Sa Instagram, ginpagibayan sang hitmaker ang iyang mensahe para sa iya bana sa ila special day. Sa caption ni Yeng, ginpahig sila nga daw sang sano lamang sila ginkasal sang iya bana apang sa karon pito na katuig ang mga ini nga mag-asawa. Suno siya, naka-jackpot siya bangod mayera sang tuman ka, mabuot, understanding, cute, kag komedyante nga adlaw-adlaw ginapamag-anang iya kabuhi. Ginpasalamatan man sini ang tanan nga nagtamyaw sa ilang anniversary. Suno kay Yeng, ang amo nga yara sa likod sang mga hits nga hawa kamay, chinito, salamat kag ikaw, palangga nila ang tanan nga nagtamyaw sa ila anibersaryo. Si Yeng Constantino kag ang bana nga si Asuncion ang nagkilalahay sang 2013 paagi sa common friend. Matapos ang 8 ka bulan nga relasyon, na-engage ang duha sang Marso tuig 2014. Silang ginkasal sa isa ka garden ceremony sa Hacienda Isabela Tagaytay pagkasunod nga tuig. Para sa aton nga Bombo Health News, isa ka bala sa mga taga sana all sa imong mga biyan nga in love. Kung isa ka sa mga makarelate sa mga masubo nga kanta ni Moira, yari mga health tips sagod malampuwasan mo ang kasakit nga tugas ang heartbreak. Hindi lang pisikal ang kinanglan halungan bangod importante man ang mental kag emotional health. Gani, kung ikaw broken-hearted, mas maayo nga hatagan mo ang imo kaugalingon sang diber nga mag-grieve o kung magpangasubo agod imo mapautwas imo balatyagon. Hindi man magkalimting nga atipanon ang imo kaugalingon paagi sa pag-exercise o kung meditation. Makabulig man ang pagpautwas sa iban nga tawo sang imong mga kinanglan o kung sa pagsulat sang imong mga balatyagon sa isa o kung sa isa ka notebook. Makabulig man ang pagbasa, pagpamati isang kanta o kung podcast, kag pagwa sa inyo puloy-an, ang pag-move on ang wala ginadilian na pangkinanglan ini nga himuon agon nga makapadayon ang isa ka persona sa pagpangabuhi. 40 minutos ang nakaligad sa tak na ang resis. Kagkaroon sa ato naman nga balitang espesyal. Sino sa ato na natapikan na sang COVID-19 sang masobra isa ka beses ba hindi man? Hindi ka nga isa masami. Hindi ka katabo nga makaduha matapikan sang virus. Ang isa ka 56 anyos nga lalaki sa Turkey ang nagkapabilin sa isolation sa sunod na sang 14 ka bulan ba sobra isa ka tuig. Matapos magpositibo sa COVID-19 sang hindi maglubo sa 78 ka beses. Humalinsang siya ang una nga nalatnan sa Nobyembre tuig 2020. Baw! Nebeloan nga si Muzaffer Kayasan gikan sa Turkey ang na-confine sa mga ospital kasubong man sa iya balay sa masobra isa na katuig. Kag sa karon desperado naman ni sa pagpangita sang pamaagi nga mabalik ang daan sini nga kabuhi. Matapos nga malatnan sang strain sang COVID-19 sa Nobyembre tuig 2020, si Kayasan ang na-ospital kag nabulong man tubtob sa magnubunang sintomas ang iya balatian. Nalampuasan siniyang malala nga sintomas sang COVID-19 apang ang virus na nagapabilin sa iyang sistema. Kung sa diin, tanan nga nangin kasubong nga test o kung sa diin ang tanan nga nangin test sa iya ang lunsay positibo ang resulta. Bangod siniya, pasyente nagapabilin sa isolation sa ospital. Kagun kay isa sa iya nga
puloy-an ang 56 anyos nga lalaki ang isa ka leukemia patient nga makabig immunocompromised nga santo sa mga doktor among rason kung nga nagapabilin sa lawas sini ang COVID-19 sa malawig na nga tion. Siya ang ginisitahan naman sa mga bulong agod nga ma-improve ang iyang immune system apang proseso ang nangin madugay kag may kabudlayan. Ang pagka-isolate sa sulod sang malawig nga tion ang nagguba naman sa social life ni Kayasan gani nabudlayan ni sa pag-interact sa iyang mga pamilya kag abyan ko sa din siya ang ginapahanugutan lang nga makita ang iyang mga kabataan kag apo sa bintana baw kasubo man. Ang asawa lang sinikag ang kinagot nga bata ang ginapahanugutan nga magtener sa iyang luyo. So Kayasan wala siya sang iban nga problema magluwas sa indi sini mauyatan ang iyang mga palangga sa kabuhi nga tuman kabudlay para sa iya. Dugang pa sini, hindi man siya makapabakuna bangod sa iya nga kondisyon. Sa karon hindi pa klaro kung sa 14 na kabulan nga lunsay pagpositibo sini sa COVID-19 ang 78 ka beses nga makabig na nga isa ka record. Apang sigurado si Kayasan nga sobra na ang iya nga ginagyan. Gani nagahinyo nini sa otoridad nga pangitaan sang solusyon ang iya nga problema. Apang hindi mangin sabat diri ang COVID-19 vaccine bangod hindi siya mabakunahan bagod sa iya nga medical condition. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna nga sa aga. Kag sa ato naman nga weather update. Ang shear line among nag-aapekto sa nasidangan nga bahin sang Central Luzon. Ang northeast monsoon ang mag-aapekto sa Northern Luzon kag nabilin nga bahin sang Central Luzon. Ang aurora kag northern portion sang Quezon ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagob tugas sang shear line. Ang Cagayan Valley ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas sang northeast monsoon. Ang Cordillera Administrative Region, Ilocos Region kag nabilin nga bahin sang Central Luzon ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Pongso na maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga pagulan tugas ang easterlies kag localized thunderstorms. Ang Northern Luzon maka-eksperyensya sa kasarangan tubtob makusog ang pagayup sang hangin sa naminhan na sidlangan. Sa ato naman antad sang temperatura sa Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius, 7% ang chances ang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 3 km kada oras, partly cloudy. Sa Naga, 22 to 31 degrees Celsius ang kandan sa temperatura. May 20% ka chance sa pagulana. Ang hangin may kabasgon ng 13 km per hour, partly cloudy. Sa Tacloban, 22 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 3% ang chance sa pagulan. Ang hangin ay may kabasgon ng 2 km kada oras with clear and periodic clouds. Sa Davao, 22 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 2% ka chance sa pagulana. Ang hangin may kabasgon ng 8 km per hour, mostly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 23 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay makamasigon nga 10 km kada oras, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak na 6:08 subagid lamang nga aga kag bagatunod na 5:56 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 44 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Miyerkules, Pebrero 16, 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andro Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis, sagin padala sa isa ka maukod nga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, inanggin basa ni Bombo Daniel Lecciones kagini ang may tigulo, kabay pa, hindi matuod. Droga ang aton isa kadako nga problema. Anom ka bulan ang ginhatag agud tap naon niya. Dali na lang matapos ang iya termino. Apang illegal drugs, sige sa gyapon ang negosyo. Apisar sa masupog nga kampanya sang gobyerno, madamo na nagkalatumba kagin papriso. Apang ini nga problema daw wala sang katapusan nga nagdulot sa halit sa aton katawhan. Sunod sa mga nagkalalakpan, kung pamangkuton sila sang ginhalinan, diraman ang supplier sa sulod sang bilangguan, nga kung imo pinsaron, daw hindi man mapatihan. Kabay pa hindi ini matuod nga mga aligasyon, nga nagakinanglan sang isa ka maidid nga investigasyon, kay kung mag-amo sini ang sitwasyon, hindi ginaton matap na ang druga sa aton nga nasyon. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala
ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 7 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Report second edition adlaw sa Miyerkules pet sa 16 sa bulan sa Pebrero sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sa Miyerkules sa kaduha nga bulan sa mga year 2022. Subong nga aga mangin kaupod ang nyolagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sa las 7 ang takna subong nga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod kag subong man probinsya sa Negros Occidental. Isa ka amaya nga nagapangatubang sa nga kaso nga pagalapa sa Republic Act 71 or 76 or 10 Republic Act 7610 o kanang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act nga nagasungka na sa ato ni mga otoridad dira sa Maya Banwa sang Tuboso. Sa piyakalinya detalye sini with Bombo Grace din Baton. Bombo Grace sa report. Kamin. Bombo Early, nagboluntaryo no, sa pagsungka ining arrested under wanted person nga gikilala kay Diosdado Humawan. Diosdado Humawan, nag-edad sa 58. Ini siya ang isa ka mangunguma, Bombo Erlin, kag mere residente sang Barangay San Isidro, Banwa sang Tuboso. So Bombo Erlin, after pila ka weeks no nga pag-negotiate sini sa iya nga magasungka na sa kaso sa nga RA 7610 Bombo Erlin o kon nga tawag anti-child abuse law or protection or special protection of children against child abuse, Bombo Erlin. So nagsungka naman gid siya kag ara nasubong sa kustudiya sang mga kapulisan dito sa Banwa sang Tuboso. So mga February 5, 2021 Bombo Erlin na issue sang Regional Trial Court Branch 58 San Carlos City ang ining Juana Tavares. Ay sino ni biktima niya, Bombo Grace, iya man ni bata? So wala Bombo Erlin na sabat no kung sinong na biktima ya. Basta Bombo Erlin isa ka bata no kung nagaedad be sa mga dira sa 12 to 17 anyos. Okay. Sige, kumusta na subong sa Lagun? Lagun ka subong no? Yes, Bombo Erlin. Ari kita diri sa Capital Lagun no sa diin ti ang mga pag-exercise diri Bombo Erlin na nagasige sa gihapon kag pwede naman kasulod ang mga bata. Okay, sige. Thank you, Bombo Grace.
Yes, Merlin, ini si Bombo Grace na labatan nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Padamong salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Kaya sugod sa subong adlaw, Pebrero 16 sa na sa katapusan sang subong bulan. Yaran kita sa alert level 2 diri sa maya syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapagwa naman sa tagsa ka mga executive orders sa Bacolod City Mayor Evelio Bingal Leonardia kag subong man Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. So, sa mga inbound passengers sa liwata ko sa damo sa mga nagpamangkot, it's either halin man kamo sa Maya Metro Manila o kung sa rin man ang rehiyon na diri sa aton sa Pilipinas. Ang mga pasahero o kung ang inbound passengers, inbound travelers nga magpadulong diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod, hindi na required ang magsulod pa kag mag-submit sang mga requirements sa maya S-Pass. Kung ikaw ang fully vaccinated, magpakita lang sang vaccination card pag-abot sa maya seaport o kung airport. For example, dira sa may Bredco Port o kung sa may Bacolod Silaya Airport. Kung una pa lang yung dose na tublok sa imo o kung hindi ka gidya vaccinated, ma-presentar lang sang negative RT-PCR test or rapid antigen test. Pero hindi na kinahanglan nga mag-submit pa sini nga mga requirements sa may S-Pass. Okay? So at least klaro na kita dira banwa. Parang mas halog-halog naman, mas matawhay kag ang mga kultura nato ni naging mahulaan kung sila ang mag-travel padulong diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Sa idalom naman niya sang Executive Order number 22-04 nga ginapagwa ni Governor Bong Lacson ang mga inbound travelers na gikan sa mga lugar nga yara sa alert level 2 kag ikaw ang fully vaccinated against COVID-19, hindi ka na pagpangitaan sang negative nga RT-PCR test result o kung non-reactive nga rapid antigen test result. So at least amo lang ini ang mga requirements banwa kay ginanunsar nagligad sa National Interagency Task Force nga amo na ni ang aton nga alert level classification o kon alert level status sa sugod sa buong Pebrero 16 hasta na sa katapusan sang subong nga bulan. So wakabay pang magtayo yon banwa, inilagay kita magsiling kampante. Ilabin na kung hindi man lang gina mo nakakinahanglanon ang mga pagtililipon banwa, ipaiway langgid parang ma-maintain ini naton nga naganubo na ang kaso. In fact, kahapon sa bilog nga Pilipinas, masobra na lang sa 2,000 ang bag-o nga mga nagadugang numero sa COVID infections. So far mo ni pinakamanubo bala sa bilog nga Pilipinas halin sa tinalikdan na pang mga binulan kay adlaw bulan sa Enero nagligad to tinagatimbo o kaginman ang kaso sa COVID-19 diri sa aton locally and sa iba na pang parte sa Pilipinas. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. Lindam Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSN, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Pebrero 16, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Sa
atin pong international news, itong Russian President na si Vladimir Putin muling iginit na wala talagang balak na maglunsad ng gyera. Ilan sa kanilang persa tinanggal na raw sa border ng Ukraine. Mga Filipino sa Ukraine naman lumipat na sa border dahil sa reported Russian invasion. Sa iba pang mga balita, itong Commission on Elections sa pinangunahan po itong Oplan na baklas ng mga illegal posters ngayong araw dito sa National Capital Region. Ang hindi naman pagsusuot ng face mask posible sa huling quarter ng taon ayon yan kay Vaccine Czar Galvez. Itong PayPal anunsyo, pangungunahan naman itong gagawing solemn declaration bilang minor basilica, itong status ng isang simbahan doon po sa Ilocos Sur. Mayoral candidate naman doon sa Iloilo na isang engineer na si Engineer Anthony Ticorda, arestado sa kaso ng 6 counts ng estafa. At sa atin pong sports balita, itong listahan ng Gilas Pilipinas na sasabak sa FIBA Asian Qualifiers inilabas na. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Pinayuhan na ngayon ng opisyal ng Philippine Overseas Employment Administration ang mga Pinoy na nasa Ukraine na makipag-ugnayan na sa mga Pinoy sa Ukraine dahil na rin sa bantang pagsalakay ng bansang Russia. Una rito, nakikipag-ugnayan na raw ang POEA sa Department of Foreign Affairs at the Philippine Embassy para sa pagpapauwi ng mga Pinoy doon sakaling sumiklab ang digmaan. Sinabi ni POEA Deputy Administrator Bong Plan, naghihintay sila ng magiging abiso mula sa DFA at the Philippine Embassy para sa kaukulang anunsyo na ilalabas kung kailan na ba magsagawa ng mandatory o voluntary repatriation sa mga OFW na nasa Ukraine. Kamakailan lang naglabas ng payag si US President Joe Biden na nag-aabiso sa kanilang mga kababayan na nasa Ukraine na umalis na ng bansa. Naniniwala ang Amerika na maaring salakay ng Russia ang kalapit nitong bansa na Ukraine anumang araw. Sinabi kamakailan ng Philippine Embassy sa Warsaw na sinusubaybayan nilang kalagayan ng nasa 380 Filipino na nasa Ukraine na ang karamihan ay nasa Kiev na malayo sa eastern border ng Russia. Pinayuhan ng opisyal ng POEA ang mga Pinoy na nasa Ukraine na makipag-ugnayan sa pinakamalapit na embahada bilang paghahanda na rin kung ano man ang mangyari at kung kailangan na silang lumikas. Sinabi naman ng DFA na nakikipag-ugnayan ng Philippine Embassy sa mga Pinoy na nasa Ukraine sa pakikipagtulungan ng Honorary Consulate General sa Kiev. Samantala po, may nakalatag na pong contingency plan ang pamahalaan sakaling pauwiin daw ang mga Pilipinong maaapektuhan ng tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia. Ayon po yan sa Department of Foreign Affairs. Sa isang statement, sinabi po ng DFA na nakikipag-ugnayan ito sa Foreign Service Post sa rehiyon para sa posibleng repatriation ng mga Overseas Filipino Workers o OFWs na nais na umiwas sa naturang bansa. Sinabi po ng DFA na nanatiling fluid ang sitwasyon sa border ng Ukraine at anumang oras ay maaaring magbago itong kasalukuyang seguridad sa naturang bansa. Nasa humigit kumulang 400 itong mga Pilipino po na nasa Ukraine at karamihan ay nasa Kiev at malayo sa eastern border ng Russia. Sinabi ng DFA na nakikipag-ugnayan din ang ahensya sa Filipino community doon, gayon din sa iba pang gobyerno at international partners. Singgil pa rin sa Filipino national na gustong lumipat sa mas ligtas na mga lugar. Nakikipagtulungan din ang DFA sa European Union upang matiyak na ligtas ang pagtawid ng mga Pilipino sa mga borders ng European Union. Pinayuhan ang mga Pilipino sa Ukraine na makipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas sa Poland sa tulong na po itong pamamagitan ng pagpapadala ng email sa warsaw.pe at dfa.gov.ph o sa pamamagitan ng kanilang WhatsApp at Viber para sa emergency. Para sa mga
isasagawang mga national assistance. Samantala, yung paghahain po ng personal pleadings sa korte, papayagan na po yan. At kailan kaya pwedeng maghain na ng mga pleadings? Good news ito para doon sa mga may kailangang transaksyon sa mga korte. At nasa linya si Bombo Dennis Samito. Unti-unti nang pinapayagan Bombo Gerald, Bombo Jane ng Korte Suprema yung pagbabalik paunti-unti man pero kahit papano umuusad na at sisimulan yan sa personal na pagtanggap na ng mga pleadings mula doon sa mga parte ng mga kaso at yan ay bubuksan simula ngayong araw. So tatanggap na ang korte ng pleadings mula doon sa mga may transaksyon dyan sa, lalo na sa kataas-taasang hukuman, ganun din sa iba pang mga korte na nasa ilalim ng mas mababang alert level, lalo na dito sa Metro Manila na ngayon ay nananatili sa alert level number 2. Ibig sabihin, yung ibang mga transaksyon ay aasahan, magiging posible na rin sa mga susunod na pagkakataon. Yung mga pagdinig ay ganun din ang ikinukonsidera ngayon ng kataas-taasang hukuman. Yun nga lang, may iba pang mga konsiderasyon. Lalo na yung kinakailangan talaga ng personal na pagharap ng mga respondent at ng mga nag-aakusa tungkol doon sa mga kaso. Pati na yung kanilang mga abogado, kailangan pa rin ng iba yung pag-iingat. Kasabay nito, Bombo Gerald, Bombo Jane, yung iba pang mga pagluluwag ay inaasahan din sa araw na ito, lalo't ngayon talaga yung umpisa ng extension ng alert level number 2. Dito sa Kalakhang, Maynila, napakarami na rin ang mga tao doon sa mga parke at yung mga lansangan, kapansin-pansin na mas marami na ngayon ang lumalabas kumpara nitong mga nakalipas na linggo kung saan nga ay umiiral pa rin ang mahigpit na mga protocol sa mga extended areas, yung NCR plus areas, yung Cavite, Rizal, Laguna, Batangas ay ganun din ang napapansin natin sa mga nakalipas na araw, unti-unti na ang pagluwag. Pero ayon nga sa mga otoridad ay kinakailangan pa rin ng tamang pagsunod doon sa minimum health protocols dahil siyempre kailangan talaga ang pag-iingat, Bombo Gerald. Sabi nga niyan ay hindi dapat na iasa doon sa pagbaba ng kaso ng mga naitatala dito sa hawaan o yung pagdami dati ng mga kaso, yun yung naging basihan. Pero ngayon kahit bumaba na yung mga kaso ng hawaan, kinakailangan pa rin ng iba yung mga pag-iingat, kumbaga maintain na yung minimum health protocols. Bombo Gerald, dito nga sinasabi natin pagka may mga nagiging pabaya dito sa mga pag-iingat na sinasabi ng Health Department, kumbaga gano'n na lamang yung masasabi mo, Bombo Gerald. Iba na talaga kasi yung panahon ngayon, mga kabombo, mga ka-Star Nation, matindi yung init minsan, tapos bigla-bigla uulan. Napakatindi ano. At kung aabutan ka ng ulan, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland at ito ay available in capsule for adults at syrup for kids. Meron ding portable variant mula rito sa amin o kahit nasaan ka pa. Magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Gerald? Yes, Bombo Dennis, dito sa mga pleadings na ito, ilang taon din na antala talaga yung paghahain ng mga pleadings sa mga korte. So, magandang balita ito dahil talaga namang mas gagaan na yung trabaho ng mga korte at yung mga magpa-file ng pleadings na yan ay hindi na kagaya dati na pahirapan, Bombo Dennis, dito sa mga magpa-file, Bombo Dennis. Hindi lamang yan, Bombo Gerald. Saklaw din doon sa memorandum order ni Chief Justice Esmundo, yung unti-unti talaga mapapansin mo yung unti-unting pagluluwag. Actually dati parang di ba? Parang pag pumapasok ka sa tanggapan ng Korte Suprema, may dadaanan ka pang parang cubicle para mag-disinfect. Yun ngayon unti-unti nang binabawasan. Kumbaga temperature check at yung mga
pagkuha ng data kung saan ka galing, lalo na kung bumiyahe ka sa labas ng ating bansa. Kumbaga, yun na lang yung kinukuha, Bombo Gerald. At hindi na kasing higpit dati at mas madali na yung mga transaksyon. Lalo na kung may prior commitment ka na. Kumbaga, may prior transaction ka na, follow up na lamang. So, mas madali na ngayon, Bombo Gerald. Oo, dati-dati kailangang pag may kukunin ka dyan sa Supreme Court ay itatawag pa nila doon sa loob, tapos itatawag ulit sa'yo yung mga transaksyon, magbabayad sa kabilang building. So ngayon, mas magana, Bombo Dennis, hindi na masyadong napeperwisyo itong mga may transaction dyan sa mga korte, Bombo Dennis. Tama yan. At hindi lamang yan sa Korte Suprema, Bombo Gerald. Extended din ito sa iba pang mga tanggapan, panghudikatura. Kaya magiging mas madali na yung mga transaksyon at yung mga hearing. Hindi na lamang tayo aasa doon sa mga online hearings, Bombo Gerald. Maaring maitakda na yung mga pagdinig sa mga kaso ng mas madali at pwede na rin makaparticipate yung iba pang mga party to the case. Ika nga, kung halimbawa magpapakita ng suporta, pwede na kumpara doon sa dati na through video conferencing, limitado lamang doon sa mismong respondent at doon sa isa pang panig, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Muli namang iginiit ni Russian President Vladimir Putin na ayaw nila ng gyera. Kasunod ito sa patuloy na paglalagay ng kanyang bansa ng ilang daang libong sundalo sa border po nila ng Ukraine. Ito ang ginawang pagtitiyak ng Russian President sa isinagawang joint press conference kasama si German Chancellor Olaf Scholz. Patuloy ang kanilang pagkikipagnegosasyon at umaasa sa pantay na seguridad sa lahat na kabilang na itong Russia. Nauna rito, ilang mga sundalo ng Russia po ang nakabalik na sa kanilang base matapos na nakumpleto na raw itong military exercise sa Belarus. Magwiritang umabot sa mahigit 130,000 na mga sundalo ang inilagay ng Russia sa border nila ng Ukraine. Samantala naman, tiniyak ni US President Joe Biden na sila ay nakahanda anumang mangyari sa pagitan ng Ukraine at Russia. Handa rin ang US na magkaroon ng diplomatic talks sa Russia at kasama ang kanilang mga kaalyadong bansa. Hindi rin anya nabiberipika ng Amerika na umatras na ang sundalo ng mga Russia sa Ukraine. Tiniyak din ng US President sa mga Russian citizen na hindi sila ang kaaway. Paliwanag niya lang Amerika at NATO ay hindi banta sa Russia. Muling binalaanan din ni Biden ang Russia na kapag itinuloy ang pag-atake ay mayroong karampatang parusa na kanilang kakaharapin. Narito ang pahayag ni US President Joe Biden. And Ukraine. From the beginning of this crisis, I have been absolutely clear and consistent. The United States is prepared no matter what happens. We are ready with diplomacy to be engaged in diplomacy with Russia and our allies and partners to improve stability and security in Europe as a whole. And we are ready to respond decisively to Russian attack on Ukraine, which is still very much a possibility. Though all the events of the last few weeks and months, this has been our approach, and it remains our approach now. For weeks now, together with our allies and partners, my administration has engaged in non-stop diplomacy. This weekend, I spoke again with President Putin to make clear that we are ready to keep pursuing high-level diplomacy, to reach written understandings among Russia, the United States, and the nations of Europe to address legitimate security concerns, if that's his wish. Their security concerns and ours. President Putin and I agreed that our team should continue to engage toward this end, along with our European allies and partners. We should give the diplomacy every chance to succeed. And I believe there are real ways to address our respective security concerns. We'll continue our diplomatic efforts in close consultation with our allies and our partners. And the fact remains, right now, Russia has more than 150,000 troops encircling Ukraine and Belarus and along Ukraine's border. An invasion remains distinctly possible. That's why I've asked several times that all Americans in Ukraine leave now before it's too late to leave safely.
Let me be equally clear about what we are not doing. The United States and NATO are not a threat to Russia. Ukraine is not threatening Russia. Neither the U.S. nor NATO have missiles in Ukraine. We do not have plans to put them there as well. We're not targeting the people of Russia. We do not seek to destabilize Russia. To the citizens of Russia, you are not our enemy. And I do not believe you want a bloody, destructive war against Ukraine, a country and a people with whom you share such deep ties of family, history, and culture. Yan inyong napakinggan si U.S. President Joe Biden. Kaugnay pa rin ng mga balitang yan ay ito mga Filipinos sa Ukraine ay lumipat na raw dito sa border dahil pa rin sa napaulat nga na pananalakay ng Russia ngayong araw o bukas po yan at may panayam dito ang Bombo Radio Bacolod. Lumipat na sa border ng Ukraine at Poland ang ilang mga Filipino kasunod ng tumataas na tensyon matapos ang mga reports na lulusubin na ng Russia ang Ukraine ngayong araw o bukas. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay International Correspondent Joy Fernandez Tolentino direkta sa Ukraine, nakakuha na ng permiso ang Embassy ng Pilipinas sa Poland at nag-fill up na sila ng travel pass upang makapunta doon in kaso na lusubin ng Russia ang Ukraine. Ayon kay Tolentino, may ilan ng mga Filipino na lumipat sa Lviv na malayo na sa capital city ng Kyiv upang maging madali ang paglipat nito sa Poland kapag may mangyayaring gyera. Aniya ramdam na nila ang tensyon dahil nakatanggap ang mga ito ng balita na posibleng lusubin ng Russia ang Ukraine sa lalong madaling panahon. Ayon sa OFW, kahit na sinasabihan ito ng kanyang mga amo na walang mangyayaring gyera at nananakot lamang ang Russia, hindi nito mapigilan ang kabahan. Preparado at handa na rin ang kanilang mga gamit in kaso na lusubin ang bansa. Ayon kay Tolentino, inaasahan na sa Webes, lilipat na rin ito kasama ang kanyang mga amo sa border. Naglabas naman ang advisory si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na maglagay ng mga flags at ribbons bilang simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa. Ang iba namon nga mga upod, nga mga iban nga nila nga mga amo na kalakat na kagaina sang mga alas 6 dito sa may border sa may sa may Lviv. Dito na sila iban, dito na pati ang mga upod namon dito na sila subong. Malapit ina siya sa may sa Poland. Actually nakapasa na ang embassy ng Pilipinas, Poland, diri sa Amon, nga may travel pass na kami just in case. Fill up na kami. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod sa Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, pangungunahan ng Commission on Elections ang Oplan Baklas laban sa mga illegal campaign materials ngayong araw sa lungsod ng Pasay. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, dakong alas 5:30 kanina ang naging call time sa isang hotel sa Pasay. Dakong alas 6:30 naman nang simulan ang naturang aktibidad na isinagawa para tanggalin ang mga campaign material na wala sa tamang lugar. Dediretso ang convoy sa Manila Hotel para sa MOA signing. Una rito, sinimulan na ng Philippine National Police noong nakarang linggo ang pagtatanggal sa mga campaign materials. Inaristo din umano nila ang mga naaktuang naglalagay ng mga ito sa ipinagbabawal na lugar. Sinabi ni PNP spokesperson na Police Colonel Jean Fajardo, palagi rin umanong magsasagawa ang mga police officers ng pagpapatrolya para siguruhing tanggal ang mga campaign posters na wala sa tamang lugar. Kung malalamayigpit ang direktiba ng COMELEC na dapat ay sundin ang tamang paglalagay ng campaign posters sa mga common poster areas. Posibleng hindi raw gawing mandatory na itong pagsusot ng face mask sa huling quarter ng taong kasalukuyan. Ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., posibleng ito ang maging direktiba raw ng pamahalaan kung ligtas na ang lahat sa nakamamatay na virus. Pwede raw itong isagawa sa susunod na administrasyon para mapaghandaan ito ng maayos. Una rito, ipinanukala ni Galvez na siya ring National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer na dodoblihin ang suot na face mask sa campaign period dahil posibleng magsiksikan ang mga supporters ng mga kandidato sa mga isasagawang kampanya.
Una rito, pinag-aaralan na ng Interagency Task Force na ibaba itong Alert Level 1, yung status po sa National Capital Region kapag patuloy itong pagbaba po ng kaso. Sa ilalim ng Alert Level 1, maliban sa mga lugar na nasa ilalim ng granular lockdowns, lahat ng mga establishmento itong in-person activities ay papayagang mag-operate, magtrabaho o magsagawa ng full on-site o venue seating capacity basta't na panatili ang minimum health standards. Magsusumiti na ang Criminal Investigation and Detection Group ng Philippine National Police ng tinatawag na Supplemental Affidavit Complaint laban kay Gwyneth Ann Chua na nakilala bilang poblacion girl dahil sa paglabag sa quarantine protocols ng holiday season. Sa preliminary investigation, binigyan ng prosecutor ang pulisya ng hanggang February 21 para isumite ang Supplemental Affidavit Complaint. Kinakailangan din nilang personal na ipakita ang kanilang karagdagang witness at pagtibayin pa ang kanilang affidavit. Samantala, ang lahat ng respondent ng poblacion girl at ng kanyang mamagulang at iba pa ay nanumpa sa city prosecutor. Nagsumiti na sila ng kanilang mga counter affidavit. Ang reklamong inihain laban kay Chua at 8 iba pa ay isang paglabag sa Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act or Republic Act number 11332. Samantala po, ang Pangulong Rodrigo Duterte hangad na mabakunahan itong halos lahat ng mga Pilipino sa pagbaba sa pwesto sa Hunyo at mamaya abangan po natin yan. Samantala muna, Bombo Jane. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, inilabas na ngayon ng Supreme Court ang full decision at separate opinion sa kontrobersyal na Anti-Terrorism Act of 2020. Ito ay ilang buwan matapos ilabas ng kataas-taasang hukuman ang dalawang bahagi na naturang batas bilang unconstitutional. Siyam na critical questions naman ang kinilala ng Supreme Court bilang core issues sa 235 na pahinang resolusyon. Idiniklara naman ng Korte Suprema ang not intended clause sa probisyon ng Section 4 at ng Section Mode o Second Mode ng designation sa ilalim ng Section 25 bilang unconstitutional. Inatasan na rin ng High Court ang Court of Appeals na agad malangkas ng rules para sa judicial prescription na mayroong objective na mapanatili ang karapatan ng mga grupo, asosasyon at organisasyon. Kung maalala, ilang human rights groups, mga abogado at estudyante ay nagpahayag ng kilang pagkontra sa desisyon ng Supreme Court at marami raw dito ang hindi na deklarang unconstitutional. Nasa 37 petitions ang humirit sa Supreme Court para questionin ang naturang batas at nagkaroon pa ng ilang beses na oral arguments. Kung maalala, noong July 2020 nang pirmahan ni Pangulong Duterte ang anti-terror bill para maging ganap na batas. Samantala, inindorso ng 5 national artists si Vice President Leni Robredo sa kanyang pagtakbo sa pagkapangulo nitong Lunes. Sa isang pagtitipon na ay tinawag na pusuan ang sining at kultura State of the Heart. Nagpahayag ng kanilang suporta para kay Robredo ang mga national artists na sina Ben Cab, Alice Reyes, Ramon Santos, Ryan Cayabyab at Trio Alma. Sinabi ni Reyes, itong National Artist for Dance, na kailangan ng bayan si Robredo at dapat gawin ng Pilipino ang lahat para sa bayan. Sa kaparehong araw ay pumirma rin ng kasunduan ng Vice Presidente sa mga grupong Seniors for Leni at LGBTQIA Plus for Leni kasama ang kanyang running mate na si Senator Francis Kiko Pangilinan at ilang mga senador na bahagi ng kanyang senatorial ticket. Samantala, abangan po mamaya itong pagdeklara dito pa rin sa isang simbahan po doon sa Ilocos Sur. Mayroon na po yung minor basilica status sa isang simbahan po yan sa Ilocos Sur. Samantala, isinusulong ng Department of Energy itong competitive pricing ng mga produktong petrolyo kaakibat ang pagsuporta sa targeted assistance sa mga sektor na apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Sinimulan noong Enero ngayong taon, ang presyo ng gasolina ay tumaas sa 7 pesos at 95 centavos na po kada litro sa diesel at 10 pesos sa 2 centavos naman sa kerosene or itong diesel, at sa kerosene ay may 9.1 or 9 pesos sa kada litro.
Ilan sa mga inisyatibong ito ng gobyerno para mabigyan ng tulong ang mga apektadong sektor ay ang Pantawid Pasada Program na may alokasyong pondo na 2.5 bilyon mula sa Kongreso para patuloy na itong implementasyon ngayong taon. Kabilang din itong Direct Subsidy Program sa ilalim ng Bayanihan to Recover as One Act at itong nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga operator ng PUB na naapektuhan ng protocol sa kalusugan na idinisenyo upang pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Gayon din itong 500 million na fuel discount para sa kwalipikadong magsasaka at mangingisda na ilulunsad ng Agriculture Department na nasa huling yugto na para sa pagkumpleto ng mga implementing guidelines ng naturang programa. Paliwanag ni Abad na nananatiling very tight ang pagdagdag ng supply ng langis dahilan ng patuloy na pagtaas ng mga presyo ng langis. Ilan sa mga factors na nakakapekto sa supply ng langis ay dulot ng tumitinding tensyon sa pagitan po yan ng Russia at Ukraine. Itong kahulugan or itong kaguluhan po sa Libya, pagninipis ng mga reserbang OPEC or itong tinatawag na The Organization of Petroleum Exporting Countries Plus na nanatiling pangunahing concern para sa mga pamilihan ng langis at ang inventaryo ng mababang krudo at refined products. Maalalang nauna nang itinulak ng Energy Department ang itong unbundling ng mga presyo ng gasolina na isinumite nito bilang panukala sa mababang kapulungan bilang bahagi ng iminumungkahing pag-amyenda sa Oil Deregulation Law. Ayon kay DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, makikipagtulungan sila sa Kongreso para sa pag-aproba ng mga amendments. Pinaalalahanan naman ngayon ng Bureau of Immigration ang lahat ng airline companies na siguruhing ang mga eligible aliens lamang ang papasukin dito sa Pilipinas. Ayon kay BI Commissioner Jaime Morante, ang paalala ng immigration ay kasunod na rin ng inilabas ng Interagency Task Force na resolusyon matapos luwagan ang mga restrictions sa mga foreign tourists na papasukin sa bansa. Sa ngayon, pinapayagan ang pagpasok ng bansa ng mga fully vaccinated na mga banyaga pero kailangan din nilang magpakita ng ilan pang mga dokumento. Ang lahat daw ng mga hindi nakasunod sa mga dokumento na kinakailangang kunin bago pumasok sa bansa ay agad papasakayin sa susunod na available flight pabalik ng kanilang port of origin. Maharap naman sa multa at sanctions ang mga airline companies na hindi susunod sa panuntunan. Sinabi ni Attorney BI Port Operations Chief Carlos Capulo, kailangan umanong maging mahigpit dito ang mga airline companies para siguruing nakakasunod ang mga foreign nationals sa mga requirement na kailangang sundin bago makapasok sa Pilipinas. Nagpasalamat naman ito sa mga airline companies sa kanilang kooperasyon sa pagpapatupad ng mga travel restrictions. Anya, ito raw ay joint effort ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, maging ng mga airline companies na siyang naatasang bubusisi sa mga dokumento ng lahat ng mga travelers. Dagdag anya, naging matulungin at nakikipag-cooperate naman daw ang mga airline companies sa mga pulisiya na kailangang ipatupad. Sa mga sandaling ito, kunin na po natin itong linya ng Bombo Radio Vegan. Mayroon pong simbahan dyan yung itinaas na yung status at nasa linya na si Bombo Ronald Taktay. Yes, Bombo Gerald, makasaysaya ngayong araw para sa Tagay Ilocos Sur, lalong-lalo na sa bayan ng Sinayit ang kanilang masasaksihan ngayong umaga. Matapos ang kanilang selebrasyon ng 400 years na magkakatatag ng simbahan, ngayong araw ay opisyal nang magiging minor basilica ang simbahan na mismong si Apostolic Nuncio to the Philippines, Most Reverend Charles John Brown, ang mangunguna sa gagawing misa. Katuwang ng Papal Nuncio sa Solemn Declaration ng Shrine of Senior Santo Cristo Milagroso ay si Manila Archbishop Jose Fuentes Cardinal Advincula Jr. na siyang magbibigay naman ng sermon at kasama nito si Archbishop Emeritus ng Cotabato na si Orlando Beltran Cardinal Quivedo. Alas 10 ngayong umaga, Kabombo, Star Nation, magsisimula ang gagawing misa kung saan dadaluhan ng iba't ibang mga obispo mula sa Hilagang Luzon at mga kaparihan ng Archdiocese ng Nueva Segovia at maging ang mga bisita nito. Mahigpit pa rin ang pinapatupad ng security protocol o health protocol
sa kabila ng pagbababa ng deklarasyon ng Ilocos Sur sa Alert Level 2. Sa lahat ng mga pumapasok dito, Bombo Gerald, ay chinecheck nila yung kanilang vaccination card at nagbibigay din sila ng alcohol para sa mga debotong pupunta dito ngayon sa misa. Ang kasaysayan ng simbahan ng Apolacay o Senior Milagroso ay daang taon ng dinadayo ng mga deboto dahil sa kanilang mapaghimalang mga gawa. Ang Senior Santo Cristo Milagroso ng Sinayit ay isang imahe ng nakapatong Kristo na gawa sa itim na kahoy kung saan makikita dito ang kanyang papikit ng mga mata. Kabilang sa mga milagro na sinasabing gawa ng Senior Santo Cristo Milagroso ay noong 1882 at 1883 kung saan halos 1,000 residente sa Vigan, Ilocos Sur ang namatay dahil sa epidemya. Dinala sa Vigan ang imahe ni Apolacay at doon nagsagawa ng 9 na araw na nobena at himalang gumaling ang mga residente. Pagkatapos ng misa, Bombo Gerald ay magbibigay naman ng kanyang mensahe si Cardinal Quevedo, Papal Nuncio at si Archbishop Marlo M. Peralta ng Archdiocese ng Nueva Segovia. Ang Shrine of Santo Cristo Milagroso ay ang unang basilika sa lalawigan ng Ilocos Sur, Bombo Gerald. Oo, Bombo Ronald, kumusta yung isasagawa dyan ngayon na yung pagpunta ng papal nuncio dyan? Yung syempre, isasaalang-alang pa rin yung istriktong pagpatupad dito sa mga health protocols, Bombo Ronald? Yes, Bombo Gerald, sa kabilangan ng pagbaba ng alert level sa Ilocos Sur, mahigpit pa rin ang pinapatupad ng health protocol dito. Mamaya nga, Bombo Gerald, ang itinerary na hawak natin ngayon, ang Papal Nuncio ay bibiyahe siya via aeroplano. Manila, alas 7 ngayong umaga. Yung kanyang ATA ay alas 8 darating dito sa lalawigan ng Ilocos Sur. Magkakaroon siya ng kunting breakfast dito sa Archbishop Palace. At pagkatapos nito, Bombo Gerald, ay magmumove na siya from Vigan papuntang Sinait para sa gagawin namang misa mamayang alas 10. Kung makikita ninyo sa aking likuran, mga kabombo, dito ay yung inaasahan ganito karaming tao, libo-libo inaasahan. Dahil nga ang simbahan ng Apolacay ay mapaghimala. Ang lahat ng mga katabing lalawigan dito, Ilocos Norte, Lawag, as far as La Union ay dumadayo dito dahil sa kanyang mapaghimalang mga gawa. Lalong-lalo na kung araw ng kanyang kapistahan ay ito ang tawag namin dito sa Ilocos Sur, Bombo Gerald, 3 de Mayo o May 3, yung kanyang banal o araw ng kapistahan, Bombo Gerald. Oo, yung sabihin natin, yung pagiging status niya ngayon na minor basilica, ano naman yung reaksyon ng mga taga dyan sa Vigan ngayon dahil umangat itong status ng naturang simbahan na Bombo Ronald? Actually, bago tayo umere, Bombo Gerald, meron akong kanina nakausap all the way from Narvacan. Narvacan, isa sa mga pinakamalayong, hindi naman pinakamalayo, siguro nasa gitna ng Ilocos Sur, ay dumayo sila dito. Nung narinig nila sa ating programa, Bombo Gerald, at yung ating mga report sa Bombo Radio Vigan, na darating ngayong araw ang Papal Nuncio at ang Cardinal Quevedo, ay at gagawin ng basilika ang Santo Cristo Milagroso, ay yung saya ng ating mga kababayan, yung galak. At sa wakas, Bombo Gerald, ay natupad na rin yung kanilang ipinagdarasal, yung maging basilika ang simbahan ng Santo Cristo Milagroso. Noong May 3, 2020 nga, kasunod ng 400 year celebration, at doon sana, Bombo Gerald, natanggap nila yung magandang balita, kasabay ng kanyang 400 years ng pagkakatatag ng simbahan, ayun din yung kanilang good news na aprobado ng Santo Papa ang minor basilica ng Santo Cristo Milagroso at official nga ngayong tatawagin ng minor basilica ng Parish Church of Santo Cristo Milagroso, Bombo Gerald. Si Bombo Jane, may katanungan din, Bombo Ronald. Bombo Jane, go ahead. Bombo Ronald, gusto ko lang malaman, since hindi pa ako nakapunta dyan sa Vigan, yan ba yung pinakamalaking simbahan sa inyong area, Bombo Ronald? Hindi naman sa pinakamalaki, Bombo Jane, pero ito yung kumbaga pinakasikat, pinakadinadayo dahil nga sa kanyang mapaghimalang mga gawa, Bombo Jane. Marami kaming mga simbahan dito sa Vigan, dito sa Ilocos Sur. Ang isa sa pinakamalaki siguro ang UNESCO Heritage, ang
simbahan ng Santa Maria at dito sa katedral sa Vigan. At itong Sinait, hindi naman siya ganung kalakihan, sabi ko nga Bombo Jane, pero yung kanyang mga mapaghimalang mga gawa ng Apulakay, tawag na nga namin dito ay Apulakay. Ito yung rason kung bakit dinadayo itong nasabing simbahan, Bombo Jane. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Ronald. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, mula dito sa bayan ng Sinait, si Bombo Ronald nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the undisputed number 1 dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radyo, Bombo! Samantala po, sa mga sandaling ito, mapalad tayo at kasama natin ang tinaguriang Mr. Bayanihan bilang isang veteranong mambabatas, dating Cabinet Secretary at Speaker of the House. Patuloy siyang humahanap ng paraan at solusyon para sumaya ang pamilyang Pilipino, may pandemya man o wala. Ang tinutukoy ko po ay walang iba kundi itong kinatawan ng Taguig Pateros Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang umaga, Bombo Gerald, at sa lahat ng ating kababayan, hindi lang sa Luzon, Visayas, Mindanao, pero sa SOCMED natin, sa mga OFW, magandang araw po sa atin lahat. Opo, nitong unang linggo ng kampanya, kanya-kanyang gimmick po itong mga presidentiables at kanilang mga partido syempre para makakuha itong boto ng mga tao. May motorcades, may rally at iba pa, sir. Maaari niyong ipaliwanag ang desisyon ninyong tumakbo bilang isang independent senatorial candidate po sa ngayon. Well, unang-una, Bombo Gerald, para sa akin na kita niyo naman po record ko, yung tama-tama, yung mali-mali. Kahit na po medyo makapangyarihan ng mapasudupa, yan ay maging Pangulo man o maging sa isabong o kung ano man. So tingin ko, pag tumakbo kasi tayong independent, pwede kong purihin ang magagandang programa na kahit sinong partido, sinong kandidato, pero pwede ko rin magsalita laban kung mali ang stand nila sa mga issue na yan, no? So sa pagkakataon na to, tingin ko, tulong-tulong na kailangan dahil napakahirap po nung recovery sa next administration. So I think we will need people who will be truly independent and who will speak out for the people. Having said that, pag tama, bakit hindi naman dapat suportahan, di ba? So natutuwa po ako sa kampanya, pero nag-aalala ng konti dito sa health protocols, katulad sa mga motorcade, talagang dikit-dikit na mga tao. And also, I'd really like to have more forums, lalo po sa radyo. Abot yan sa bawat sulok ng ating bansa. Kasi napaka-importante, Bombo Gerald, na marinig talaga yung plataforma. Diba? Hindi lang yung makita yung kandidato, hindi lang yung ma-entertain, pero yung marinig talaga, paano niya gagawin yung mga pinapangako niya. Yes po, sa pagsisimula ng campaign period bilang independent candidate, ano po ang hinahanap ninyo sa isang Pangulo po, Senator? Well, unang-una po yung values, di ba? Kasi napakalaki nawawala sa ating bansa sa corruption. Pangalawa, hindi naman panay pera ang problema. So katulad niyang ginagawa ngayon sa isabong o kaya yung sa vape at e-cigarette na pati sa 18-year-old ay papayagan na. Etong mga issue na to ay importante sa akin kasi ito yung mga kalusugan ng tao. Ito yung magdidetermine kung maganda edukasyon ng tao, kung magkakaroon tayo ng sapat na pondo based sa magagandang programa. So just like many of our kababayan, syempre may nagugustuhan kat hindi, pero naghihintay ka pa rin habang campaign period para makita pag sila po ay nagharap-harap kung ano po ang programa, track record at character ng bawat isa. Opo, si Bombo Jane, itong aking partner, may katanungan din po. Bombo Jane, go ahead. Speaker, sa panahon po ng pandemya, mas lumaki ng agwat na mga mahihirap at mayayamang probinsya at syudad. Matagal yun ang isinusulong ang countryside development. At marami sa mga riyon ang nagrereklamo na mga pondo ay nakakonsentrate lang sa Metro Manila. Ano ang pwedeng gawin sa Senado para lumaki ang allocation para sa bawat riyon na mas nangangailangan, Speaker? Ay, yan po ang maganda sa inyo sa radyo, lalo po sa Bombo, dahil kausap nyo parati yung grassroots, alam na alam nyo po yung problema. Yung pong 1,000 halimbawa sa Metro Manila ay halos wala, pero sa probinsya
lalo po sa mga lugar na wala talaga mga infrastructure or businesses, napakalaking pera na ito, no? So napaka-importante, not only do we ikalat yung pondo, no, like yung build, but ako'y naniniwala, dapat yung planning at bidding doon na rin gawin sa lugar nila. Kasi kung taga-ron po ang gagawa, unang-una, iwas corruption to kasi ang local media mababantayan ng gusto, di ba? So katulad ngayon, paano babantayan kahit ng pinakamagagaling na media ang 5 trillion pesos sa Metro Manila, halos lahat binibid. Pero kung sabihin mo sa Baguio City yan or sa Sulu or sa Bicol na isang airport, isang magandang bridge, isang railway at doon plinano, doon biniding, unang-una maiiya yung taga-ron na hausyaw yung project, no? So napakarami po natin pwedeng gawin. For the last 10 years po, tinutulak ko na yun sa Congress. Kaya din po ako napasama kay President Duterte sa programa niyang federalism. So kahit hindi natin palitan yung Constitution, we can continue to devolve, to decentralize, and to empower yung mga provinces natin, lalo yung mga island provinces. But I hope I hope that this will be part ng plataforma ng ating mga presidentiables. Hindi lang yung sasabihin nila, dito sa Samar, mahirap, dito sa Cebu, sana umunlad, dito sa Sulu, di ba? Sana meron talagang nationwide program and may roadmap para magawa na to finally. Okay. With that, maraming salamat po, Speaker, sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayo, lalo po mga kapatid natin sa media. God bless po. Samantala, mamaya abangan itong kandidato raw sa pagkaalkalde doon sa isang bayan sa Iloilo ay arestado sa kasong 6 na bilang po ng estafa. At sa ating sports balita po, lista ng Gilas Pilipinas na sasabak sa FIBA Asia Qualifiers. Inilabas na po yan. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Oy, sa wakas, dumalo na po si dating Senator Bongbong Marcos dito sa SMNI Presidential Debate. Ano kaya itong mga reaksyon dito pa rin sa pagdalo ng dating senador at iba pang mga kandidato na hindi naman nakasama sa mga nangunguna sa surveys at ma-report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, ito nga umaani ng iba't ibang mga reaksyon yung naging sinagawang presidential debate ng Sunshine Media Network International ni Pastor Apollo Kibuloy kagabi sa bahagi ng Okada sa Parañaque City. At dito nga ay siyempre sa mga political analyst at lalo sa mga nagbabantay sa social media at maging sa ating mga kabayan na-highlight dito sa attendance nitong si dating Senador Bongbong Marcos na karaniwan nga ay absent sa mga presidential debates at forum. At ganoon din yung partisipasyon ng mga hindi napapasama o kaya ay sinasabing hindi nangunguna doon sa mga surveys gaya ni Labor Leader Leo de Guzman, former Defense Secretary Norberto Gonzales at itong si dating spokesperson Ernesto Abella. So nabigyan sila ng platform para makilala ang kanilang mga agenda at maging sila rin ay makilatis ng ating mga kabayan dahil hindi nga sila nabibigyan ng pagkataon sa ibang mga forum, Bombo Gerald. At kabilang sa mga na-highlight dito, yung issue syempre kay dating Senador Bongbong Marcos at dito sa usapin na naging controversial kamakailan, yung kanyang sinasabi na hindi siya maglalabas ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Pero this time ay misto lang nagkaroon ng 180-degree turn itong si Senator Bongbong Marcos at sinabi niya kasi dati na baka gagamitin lamang yung kanyang SALN o SALN ng mga opisyal
ng mga political attacks at kung bibigyan ng media access. At sinabi na ngayon kagabi na siya ay bukas na isa publiko ang kanyang salin at kung mananalo sa pagka-presidente ngayong taon. Pero iginigit pa rin niya na depende pa rin sa government official, ito ay kanyang prerogative kung ito ay ilalabas niya sa publiko. At kabilang pa sa mga napag-usapan ay nagkasundo o papareho yung apat na kandidato dumalo kagabi na ituloy yung peace talks sa Communist Party of the Philippines, New People's Army. Pero may iba't iba sila mga posisyon. Si Senator Bongbong Marcos ay sinabi niya na ituturing niya na mga terorista at kalaban ng Estado ang mga NPA. Habang itong sinaman si Senador o dating Secretary Norberto Gonzales ay sinabi niya na dapat ituring silang mga rebelde at kailangan silang panagutin. At ganoon din si Calio din naman ay kailangan daw magkaroon ng review sa mga agreements. At pakinggan natin yung bahagi ng naging pahayag ni Calio de Guzman na puno na kanyang hinanakit sa inhustisya, patayan at karahasan sa bansa. Pero maabot sa ganun dahil yung kasaysayan ng ating bansa ay puro panunupil at gumagamit ng dahas, pumapatay. Panahon ni Marcos, panahon ni Duterte, kay Gloria, ang daming pinatay. O kaya yung mga tao, anong gagawin para magtanggol sa sarili? Ayaw natin ng ganun. Time's up. Any reaction? Okay. Kahit anong paliwanag ang gagawin mo, hindi ako maaring sumang-ayon sa ideolohiya. Yan yung bahagi ng kumbaga pangasagutan ni Lucio de Guzman at Senador Bongbong Marcos. Ito naman yung naging bahagi ng pagtanong ni Professor Clarita Carlos kay Senador Bongbong Marcos sa issue naman ng foreign policy, lalo na sa relasyon ng Pilipinas sa US sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Mr. Marcos, if you reject the concept of spheres of influence, does that mean you are going to scuttle the Mutual Defense Treaty when you become President of the Republic? By no means. Linked to the United States of America as a defense ally. No, by no means. The relationship with the United States, our special relationship with the United States is not something that we can treat, be cavalier about. It is a very important one. And it has stood us in good stead for over 100 years. And that, I think, will never disappear from the Philippine psyche, the idea and the memory of what the United States did for us and fought with us in the last war. And so that is a specific part of our foreign policy. But then, as we approach, we know that we are a hot spot right now. The West Philippine Sea is a hot spot in geopolitics right now. And that is why we still have to find our own line in terms of all of these arrangements. Except the one simple principle is that we will not cede 1 square inch of the Philippines to any country. Yan naman ang bahagi ng pahayag posisyon ni Marcos Jr. sa issue ng foreign policy sa West Philippine Sea. At sa panig naman ito meron din posisyon itong si dating Defense Secretary Norberto Gonzales sa usapin naman ng foreign policy na mainit na pinag-usapan, Bombo Gerald. Yes. Architect of our foreign policy, are you going to make the Philippines as a member of the Quad? Why and why not? Professor Carlos's question will be addressed to Secretary Norberto Gonzales first. Well, we will always be part of arrangements like that. And yes, it's important. Dapat lagi kasi may mga kasama tayo kung may mga hiharap tayo mga problema sa mundo. Kaya kailangan, kung may mga arrangements na ganyan, dapat pinapasok natin. Yung tinutukoy na Quad, yan yung Quadrilateral Security Dialogue na kinabilangan niya ng mga powerhouses gaya ng US, India,
Japan at itong United Kingdom, Bombo Gerald. So yan, yung isa pa ay sa issue naman ng isa pang controversial, yung National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, yung NTF-ELCAC, ay pareho naman itong sina Marcos at dating spokesperson Abilia na panatilihin at ipagpatuloy at palawigin pa ang naturang programa sakaling sila ay manalo sa pagkapangulo sa kabila ng mga kontrobersya na ito nga dahil sa red tagging. Bombo Gerald, Bombo Jane. Bombo Raymond, yung mga presidential candidates na hindi dumalo dyan, may reaction na rin ba, Bombo Raymond? Dahil kakaiba ito, yung mga hindi na iimbitahan talaga yung pumunta dyan, maliban na lamang kay Calyodi dahil kahit saan to talagang palaban ito, Bombo Raymond. Oo, tama nga dyan. Well, so far ay wala pa naman inilabas, pero naglabas na rin sila initially ng kanilang mga posisyon kung bakit hindi sila dumalo sa SMNI debate, Bombo Gerald. So sa panig ni Senator Panfilo Ping Lacson, sinabi niya ay bias na kasi dahil nagdeklara na o nagbigay na ng suporta itong si Pastor Kibuloy, ang may-ari ng SMNI, sa kandidatura ni Marcos Jr. Sa panig naman ni Vice President Leni Robredo, siya nagsabi na ito ay merong conflict sa kanyang schedule. So meron na siyang prior commitment kaya hindi makadalo o hindi nakadalo sa debate. Ito namang si Manny Pacquiao, Senador Manny Pacquiao, sinabi niya na hindi raw sang-ayon ang kanyang morality standard kay Pastor Kibuloy o yung mga ituturo ni Pastor Kibuloy, lalo pat ang pastor ay naharap sa ilang mga kontrobersya, iba't ibang mga kaso na may kaugnayan sa sexual abuse sa Estados Unidos, Bombo Gerald. So ayaw niya ang dumalo doon. At yun din itong isa pang presidential candidate na hindi rin dumalo ay itong si Magunda Dato, hindi rin dumalo at hindi pa malinaw yung kanyang kadahilanan. Itong si Mayor Isko Moreno naman ay nagkaroon din ng conflict sa kanyang schedule. Mayor Isko Moreno ay may problema sa schedule kaya hindi siya nakadalo, Bombo Gerald. Oo, at kagabi napanood natin yan na mga alas 11 na natapos, Bombo Raymond. Ang sinasabi ng mga nanood daw ay gusto nila ng isa pang round ng debate. Nabitin sila, Bombo Raymond. So siguro yan yung abangan kung gusto nang dumalo ng mga ibang kandidato dito, yung mga tumatakbo sa pagkakandidato, para maharap din nila itong paggisa ng mga panelist ng naturang debate na yun, Bombo Raymond. In fairness, dahil may mga initially nagsabi noon na baka daw parang round table discussion lang, ay ibang debate at pero in fairness, dahil sa presensya, napansin ko kagabi, Bombo Gerald, dahil sa presensya ni Professor Clarita Carlos, talagang kumbaga nagkaroon ng mitya, uminit, naging maganda in fairness yung naging debate na yan, Bombo Gerald, dahil sa kanyang pagigisa, lalo yung kanyang paggisa kay Calyodi de Guzman doon sa issue ng edukasyon. Yun, naging na-highlight din yan. Lalo pat merong naging problema doon sa pagtugon ni Calyodi doon sa concern ng mga nasa private schools, yung mga guro na nagtuturo sa private schools, Bombo Gerald. So yan, yung mga naging highlights na naturang presidential debate. Okay, Bombo Raymond. Okay, so para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Samantala itong San Juan City Local Government Unit, mahigpit daw na i-inspeksyonin itong mga nagpapatayo ng mga high-rise buildings matapos itong insidente ng pagguho ng bahay kadabi itong ginawang 15 palapag na gusali. At nasa linya si Bombo Jovino Galang. Nagsasagawa pa rin ng investigasyon ang mga otoridad sa San Juan City matapos ang pagguho ng isang bahay na katabi ng ginagawang 15 palapag na gusali sa barangay Maytunas, San Juan City. Ayon sa barangay executive officer na si Ryan Sigera, na kanila munang pinahinto pansamantala ang pagpapatayo ng gusali at kanila itong iniimbestigahan kung ano nga ba talaga ang naging sanhin ng pagguho ng isang bahay. Matagal na rin anyang nakatanggap ng reklamo
mula sa mga ilang residente ng lugar dahil sa nakakaranas sila ng pagyanig tuwing may hinuhukay doon sa nasabing itinatayong gusali. Nagkaroon na rin ng pag-uusap ang magkabilang panig ang mga residente, ganon din ang developer ng nasabing building. Magugunitang gumuho ang bahay sa katabi ng tinatayong gusali nitong Lunes ng hapon, kung saan ang tinuturong dahilan ay ang paglambot ng lupa. Ayon sa mga residente, bago pa man itayo sa lugar ang ginagawang condominium building, ay naglagay na sila na tarpaulin na nagsasaad ng kanilang pagtutol sa pagtatayo ng sabing high-rise building. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Ang NDRRMC naman hinihikayat ang publiko na makisa sa first quarter national simultaneous earthquake drill na nakatakda sa March 10. May karagdagang detalye si Bombo Annalise Soberano. Muling nananawagan ang National Disaster Risk Reduction Management Council at Office of the Civil Defense sa publiko na makilahok quarter nationwide simultaneous earthquake drill o NSED ngayong taon. Nakatakda online NSED sa March 10, 2022, alas 9 ng umaga. Magsisimula ang programa ng alas 8 at live na mapapanood sa NDRRMC at Civil Defense Philippines Facebook pages. Kaugnay ng first quarter NSED, gaganapin din sa March 7 ang Disaster Preparedness Webinar na nakatuon sa kahandaan ng mga kababaihan, mga bata, kabataan, mag-aaral at senior citizens. Patuloy rin ang panawagan sa publiko na maging handa anumang oras at makiisa sa mga programa at aktibidad na may layuning paigtingin ang kahandaan ng bawat individual at pamilya mula sa banta ng lindol at iba pang panganib. Ito ang ikapitong online NSED na isasagawa ng NDRRMC mula noong taong 2020. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mayroon daw kandidato naman dyan sa Iloilo, pagkaalkalde po yan, nahuli po dahil sa 6 na bilang ng kasong estafa. At may update ang Bombo Radio Iloilo. Arestado sa kasong 6-count ng estafa ang mayoral candidate sa bayan ng Miag-ao, Iloilo na si Engineer Anthony Ticorda, 52 anyos at residente ng Barangay Baybay Norte, Miag-ao. Nahuli ito ng Sara at Miag-ao PNP sa isang arrest warrant. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Jose Nemias Pamplona, hepe ng Sara PNP, sinabi nito na sa bayan ng Sara isinampa ang 6 na counts ng kasong estafa. Anya may kinalaman sa isyu ng lupa ang kasong isinampa laban kay Ticorda. Magugunitang tumatakbo si Ticorda sa pagka-mayor laban kay former 1st District Congressman Richard Garin sa bayan ng Miag-ao, Iloilo. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Chia May Chua para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News! Inilabas na po ng FIBA itong 21-man lineup ng Gilas Pilipinas na sasabak sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Pinangunahan ito ni Terdy Ravena, itong naturalized player na si Angelo Kwame, itong si Dwight Ramos, Juan Gomez de Liano, William Navarro, itong si Chari Rangel, itong si JD Tungkab. Kabilang din ang ilang mga PBA players na sina JJ Alejandro, Gab Banala, Jason Castro, Carl Brian Cruz, Poy Era, Mata Ganuelas sa Rosera, itong si Glenn Con Buntin, Kib Montalvo, RJ Reyes, Troy Rosario at Kelly Williams. Hindi naman kasama si RR Pugoy dahil ito ay mayroong injury. Tiwala po si Gilas Pilipinas coach Chot Reyes na mangingibabaw ang national basketball team sa nasabing torneo. Magsisimula itong laban ng Gilas Pilipinas kontra sa South Korea sa Pebrero 24 habang haharapin nila itong India at New Zealand sa Pebrero 25 at 27. Sa Pebrero 28 naman, makakaharap nila itong South Korea. Kwalipikado na sa World Cup ang bansa dahil isa sila sa mga host countries kasama itong Japan at Indonesia. Bombo Foreign Exchange Update.
Sa palitan po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos 37 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos at 15 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 58 centavos ang euro ay katumbas ng 58 pesos at 10 centavos at Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 69 centavos. Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala po, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! 3 minutos na nakaligada sa atak ng alas 8 sa aga. Welcome din sa pagpapangalagad sa Bombohanay Big Time. Adlaw sa Miyerkules Petsa 16 sa bulan sa Pebrero sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sa Miyerkules ikaduhang bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga taga-Palamati diri sa Maya Syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa nga man nga bahin sa kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Sa buong aga maging kaupo ng nyualagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanan kita hasta alas 9:30 ang atak na sa buong aga. Sa pagdalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa buong mga balita sa Batagas sa Inampang, kaga balita sa artista. Aron sa mga balita sa buong mga tubiko nga mangin sentro sa talakayan subong aga sa mga balita lokal.
Pag-issue sa RTC Branch 73 sa temporary restraining order bato kadiri sa mag-import sa Pilipinas sa 200,000 tonelada sa refined sugar ginakalipay sa sugar industry sa Negros Occidental. Kaya mismo sila ni ang nagpagbanwa o nagahingyo sa korte sining temporary restraining order. Manginakabod nato na karon ang presidente sa United Sugar Producers Federation, Mr. Manuel Lamata. Sa iba na pang mga balita lokal, mga police station sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental yara sa heightened alert kasunod sining pag-ambush sang patrol car sang Binalbaga na Municipal Police Station sang Domingo sang aga. I-check na karon sa report with Bombo Gracelyn Lobaton. Bureau of Jail Management and Penology Region 6 nagpanindugan nga regular ang ining ginapatigayon nga Greyhound operation sa mga detention facilities sa BJMP. Kaya kahapon nagpatigayon sa nga Greyhound ra sa may Metro Bacolod District Jail Special Intensive Care Area o kon MBDJ sa may Barangay Singkang Airport. Kagabilan to ka mga kontrabando na recover sa mga otoridad. I-check na karon sa report with Bombo Franz Andro Burgos. Sa mga balita nasyonal, kahapon na nagtambong nga nagimada sa debate o kanagagabi si Anaya Senador Bongbong Marcos sining network na ginapanagiyahan ni Pastor Apollo Quiboloy. Pero siyempre, apat lang sila dito and upo na diri si Calio de Guzman pero tiwaya ang ining iba ng mga presidential candidates. Sining ni Bongbong Marcos willing man kuya magapakita sa publiko sa ngakon nga statement of assets, liabilities and net worth. Presidential aspirant Calio de Guzman na nagapanindugan nga magapadayon na sa gyapon ang ining armed struggle kung wala sa social justice. Sa iba na pang mga balita nasyonal, siyempre kinabantayan nato na update sa politika. Vice President Leni Robredo ang nagapanindugan na naman nga ang pagdaog diri sa eleksyon ang masami nagasugod giman sa gamay. Para sa pag-oust sa sa kayaanay Presidente Ferdinand Marcos. Senator Manny Pacquiao nagapanindugan na naman ang kunwayang boxing at siling niya rebelde na kuya subong. Senator Panfilo Ping Lacson ang nagapanindugan na naman nga dapat tutukan sa gobyerno because subong ira na sa survival mode ang mga Pilipino. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ginaduso sa karon ng kung pwede makapangabuhi na kita o kung makagwa nga tiwala na sa face mask. Siling din ni Vaccine Czar, Secretary Carlito Calvez Jr. Ini ang most likely nang matabo sa ikaapat ng quarter sa tuig 2022. Sa mga balita international, US President Joe Biden nagapanindugan ang wala pa subong sa paagi agwad nga makompirmar nga claim sa Russia nga nagabiya na sa may Russia na kag Ukraine border ang ilang tropa. Kaya sila nga sa presidente sa Amerika, preparado naman kami kung ano ang matabo sa sining nga nagapadayon ng tensyon sa tunga sa Russia kag sa Ukraine. In fact, ang mga kontra nato ng mga Pilipino ang nagapreparar na mayatag sa mga go bag and contingency plan pananglitan kainin siya ang maggalala. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa paratuntunan na Bombo Hanay Big Time. 8 minutos na nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Sa tinalikdan ng adlaw banwa nagapagwa sa 20 dias nga temporary restraining order ang Regional Trial Court Branch 73 sa Sagaya City diri sa aton sa Negros Occidental batok sa ginaprobahan na sang damlaglang sang Sugar Regulatory Administration nga ining pag-import sang 200,000 metric tonelada sang refined sugar base diri sa Sugar Order number 3 sa SRA
para at least ma-augment ang kakulangan sang supply sang kalamay sa aton nga mga merkado. Kasunod ini sang paggalabay man sang Typhoon Odette diri sa may area sang Visayas kag Mindanao. Kay sang tinalikdan na ginapahayag diri sang Administrator sang Sugar Regulatory Administration Hermenegildo Serafica. Gadaga issue ang SRA sang Sugar Order number 3 para sa crop year 2021-2022 nga magasugod sa sitiya o nagasugod ang crop year September 1 and then magatakop Agosto 31 kag nagapahanugot sang importation sang 200,000 metric tons sang standard and Butler's grade refined sugar considering nga mayara sang shortfall sa supply sang refined sugar. Ay pagkatapos kuno nga naasa sa Banawa ang damage nga natuga sang Typhoon Odette sa may sugar cane crops sa sugar stocks kag warehouses sa Banawa. Amo ni ang isa sa mga konsiderasyon nga dapat nga mag-import ang Pilipinas sang 200,000 metric tons sang refined sugar. Bangod sa nagawangala diri ang sugar industry sa may sugar bowl capital or sugar capital sang Pilipinas diri sa aton sa may Negros Occidental nagpasaka sang civil case for injunction with a prayer for the issuance of a temporary restraining order na gina-file sa United Sugar Producers Federation and then ginaprobahan ko na ginapaboran sang korte ang Regional Trial Court Branch 73 dira sa may syudad sang Sagay. Yara sa piyakalinya ang presidente sang United Sugar Producers Federation, Sir Manuel Lamata. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin. Sa nyo ni ganin, Sir, gina-file ng injunction with prayer for the issuance of a temporary restraining order? Na-file na muna sa last Friday sa Siyudad San Sagay. UNIFED ang nag-spearhead sini ng aton federasyon. Kimpaagi namon sa aton member association, ang asosasyon ni Edgardo Sarosa Jr. Siya to ang nag-file sa complaint sa aton nga judge San Sagay. Pasalamat kami sa judge. Naging pamatian niya ang problema, kadako nga problema sa aton sugar industry. Naging tagaan kita sa 20 days na temporary restraining order para nga mag-untat sa padayon nga inog-import sa SRA nga 200,000 metric tons. Okay. So ining temporary restraining order, this is just 20 days. Gin-issue ini siya, sir, no? Before pa desisyonan ang ining injunction case. That is correct. May 20 days kita. Sa February 24, nagpasomon ang aton nga judge sa isa ka Zoom hearing. Upod man ang mga katapos ang SRA, kami sa UNIFED, kag magbinaysay kami dira kag mapakita namon sa aton nga mahal judge nga kita ang tama kag ang ginapangayo sang federasyon para sa sugar industry amo ang permanent na injunction nga hindi saya kapasulod sa bisan ano man klase kalamay. Okay. And nangin paborable diri ang decision siguro, sir, within 20 days may decision naman diri for the injunction. That is correct. Amo na. Tapos ang aton hearing sa Pitsa 24, binagbinago na sa aton mahal na judge. Kag pangabay ta nga pamatian niya kita, kag pamatian niya ang tingog sa aton industry nga nagalalain na gidya subong ang sitwasyon tungod sang puwerte kataas ang presyo sang abono, puwerte kataas ang presyo sang fuel, gin panubo pagid sang SRA hungod ang aton nga presyo sang kalamay. Is this the first time, Sir Lamata, nga naghingyo kamo na gid, nagdangop na gid kamo sa korte para sa temporary restraining order? Because kung ma-recall naton, halos every year may raman kita sang importation. That is correct. Mayroon man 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 kita sang importation. That is corr
Tama ka gida, Berlin. This is the first time, no? Kay kapilan ako nagpangayo bulig kay presidente nga i-fire out pagwaon ini sa SRA si Mr. Serapica kay wala gid niya pulos, ginadepensahan niya ang mga industrial, wala niya ginadepensahan ang aton sugar industry. Kay wala na kami recourse, nagkadto kami sa korte nangayo kita sang desisyon ng korte nga pauntaton ni ang importation. Pasalamat kami sa judge sang sagay na namati siya gintagaan ta 20 dias kag gapangabay kami nga mga tagaan naman kami sa judge sang permanent TRO. Pero before kamo sir nagdangop sa korte, nagsulat na kamo diri sa SRA administrator requesting ipaiway lang abi ang importation? That is correct, yes. Nagsulat kami nga kung may kinahanglan giban mag-import tapos sanggaling, tapos sugar milling. Okay. Subong sini dahil peak milling season kita, ang iyayagin gusto ipasulod sa dason bulan, Marso. Kung di siyempre lagabong ang presyo, kaya ma-oversupply mo. Correct. Ang iyahambal, wala kuno why na kuno sang supply kay tungod sang bagyo nga audit. Amo tong rason niya. Correct. Diri kita kay star sa Negros, ang natamahan to sang audit, isa man lang ka sugar mill, amo to ang sunid ko sa punta sang Kabangkalan. Kag it was only for 1 week, kay na flooding ang ilang sentral. After 1 week, na nalimpyuhan ng factory. Laga naman, it's ongoing. Kag subong sini, full swing na. 1 week after the bagyo, full swing na sila eh. So, paano mahambal sining SRA administrator nga wala supply? 27 ka sugar mill bilog Pilipinas. Isa lang ang nag-untat kadali for 1 week because of the storm. Tapos ang balon niya, nga why na kuno kalamay. Ang iya nga sugar order in Thailand, puwerte kaya ka anumalos kag nagapanimaho isda, gapanimaho gid nang gaok balang isda. Kaya nga sa iya nga sugar order, wala na puno kalamay, that is why nagsaka presyo sang bilhin sa mga palengke. Ang pitik sintas, ang sugar order niya nagapabor lang sa industrial. Sila lang ang tagaan sa 200,000 metric tons. So, paano makabulig sa pumuluyo, magbakal barato nga kalamay, nga makadto man lang kalina sa factory sang Coca-Cola. Kag sa mga dalagko, sir, no? Nga mga... dikto na yan mo, i-convert nila sa soft drinks, nagibaligya sa aton. Pero, sir... Hindi na yan magkadto sa merkado, nga magpanubo sa presyo sang kalamay para maka-enjoy ang aton mga misis, ang aton mga bakery, hindi matabo. Kaya nga, diretsyo ya sa industrial. So, anomalos niya ang iya nga sugar order. It is a big anomaly. Kagini sir matuod no nga mayara sang kakulangan sang supply sang kalamay. Kaya pag labay to sang typhoon Odette, abi sir pa diri mga nagkalahapay, mapuslan man sila gyapon eh. Ay, amogin sus Maria, 50 anyos na ko sa sugar industry. Lampusan mo, bahaan mo, tutdan mo ang tubo, gabangon, kalamay mangyapon. So sir, ining 200,000 metric tons of refined sugar, this is for the whole year na gadyo sir, no? Until August. Ate, way takbalo kung hindi siya magwada hasta sa May. Base mapasulod pagidya. Mot nga nangangagithingagaw ya gini kay manugwano ni siya sa May mo tapos eleksyon. Ma-retire na siya. Ma-retire na siya. Ambot nga. Okay, so this is victory para man sa part ninyo. But kung matapos, sabi sir, ang 20-day nga nga mayara sa TRO, may possibility for another TRO kung di pa ni ma-desisyonan ang injunction? Yes, definitely. Ang aton ginapangayo sa 24, sang permanent na. Permanent injunction. Amo na nga mo gina-pray nga matag sang judge sa aton, pabor, para nga matapna niya ang katuntuan niyang ginahimo sang SRA. Every year, sir, nag-import agiban na kita, but hindi lang gid nga mo gining 200,000, no? Metric tons? Oo. Hindi man, depende na tanan sa aton nga weather man. Kung Mayo o hindi.
ang aton federasyon is not against sugar importation. May mga patakaran kita eh. Number one, pagtapos ang galing sa Mayo, dapat may independent survey bilog ang Pilipinas, all 27 sugar mills ginapasurvey na Okay. pilang unod sang bodega. Pag nabalaan ta na pila ang stocks bilin, mabalaan ta na ya ang konsumo sa Pilipinas. It's 180 to 200,000 metric tons every month. Every Balaan month. ta na. That's constant eh. Karon, kung napila ang nabilin sa sugar mill, kag may kinahanglan import, may import kita Oo. kung anong kulang. Pero after sugar milling is over, Okay. parang ang presyo sang kalamay hindi maapektuhan. Ang aton planter padayon gyapon niya tanom, padayon sang mga patakaran na kinahanglanon para mag-produce sang next crop year. Amo nang dapat. Ang So, any meaning- sugar import nga masulod dapat should come last week of May and not more than August. Kaya September 1 sugod ang crop year, ang bago nga crop year. Oo. So, kay sir, kung natapos ng galing may whole inventory na yan, sir mo, no? So, matumod na dira Apat. sang SRA kung pila gid yang kulang. Kung pilang kulang, Yes. nga mula na ang i-import. That's correct. Ini subong nga ugada, why ni siya nagpa-survey? Aha. Ang gin-survey guro iya bulsa bot or ang iya ulo way takbalo kung anong tabo di. Oo. Pero sir, sa aton sa may province of Negros Occidental, why man niya sang kakulangan? Do we have surplus, Sir Lamata? Ang aton dia kalamay subong sa Negros Occidental, bisan gusto ni Administrator Serapica itambak ko sa iya, may 50 anyos lang ni sa katibawas guro sang guwa sa buho sa kadamuon sa kalamay ta. Hindi mo siya manimaho, sir. Ati manimaw siya tamis. Okay. Pero ang presyo subong nagsaka. So, medyo nagnubo-nubo. Nagibanto ka ni compare siguro last week sang Pebrero, asang Enero. Yes, naglubo kaya ang aton presyo sang kalamay. Tungkol nagpanik man ang trader mo nga madagsa ang sugar pasulod. Di ma-oversupply. Di pag oversupply, siyempre lampas presyo. Aha. Mayra subong nga sir sang amo gining common bala nga reklamo ilabi na para sa mga small planters kagabisan sa dragko man nga mga planters kay daw kakulang gid dre sang atensyon na ginahatagal sa nga gobyerno ilabi na sa presyo subong sang abono. Wala gid sir no nagnubo? Wala gid, nagsulat na ko sa Department of Agriculture kay Secretary Dar, sa SRA, nagahingyo nga pangayo bulig nga pumunano mahimo nila papanubo ang presyo sa fertilizer kag fuel. Wala gid, way gid. Wala gid sila reply sir. Wala gid yaho. Inang may interview pa ko kay kay Vice President Noli De Castro in 5 minutes. Sige sir. Kung pwede mong Finally sir, panawagan mo na lang abi sa ato na gobyerno to SRA and the Department of Agriculture. Okay, una-una sa tanan mapangayo ko salamat gid sa aton Pangulo sang province, si Governor Bong Lacson, ang iya Vice Governor Jeffrey, ag ang iya mga katapos sa panglungsod sang support, no, nagpagawa sila board resolution supporting the scrapping of the sugar order number 3 nga hindi pwede magpa-import sa subong panahon nga nagagaling. Ikaduha nga pangayo ko nga pasalamat sa aton Senador Mig Subiri, Senator Amy Marcos, Senator Villar, kay mapatawag ni siya sang Senate hearing regarding sang anomalous na sugar order number 3 nga ginhimo sa aton nga SRA kag ang DA. Kag sa katapusan kapangayo ko bulig sa aton mahal na presidente nga nabuligan niya kita sini sang una kontra sa Coca-Cola pag-import sang Coke sang high fructose ngin buligan kita sang aton presidente. Kapangayo naman ko liwat bulig, Mr. President, once and for all, fire out this guy in the SRA, si Administrator Serapica. He is not fit to run the SRA. Kaya ginadumog niya, ginabastos niya ang aton sugar industry, kaya ginapatay niya ang aton sugar industry. Amo lang ginangakon mambal. Madamo, salamat, Bomberlin. Okay, thank you sir and maayong aga.
Madamang salamat. Umaga. Sige, madamang salamat kay United Negro or United Sugar Producers Federation President Mr. Manuel Lamata. Medyo hectic nga schedule niya sa mga aga. But salamat again for this time because paboran sa korte. Regional Trial Court Branch 73 dira sa Maya Syudad sang Sagay. Ang ining pangayo, nag-file sila dira for injunction with the prayer for the issuance of temporary restraining order o kung ang TRO sa sining sugar order number 3 sa Sugar Regulatory Administration nga nagapahanugot ang hasta sa 200,000 metriko tonelada sang kalamay ang aton nag-ma-import subong nga tuig 2022. Kaya man ang rason na dira nga nabagyuhan ang ining mga lugar nga nagaproduce o nagatanom sang tubo. Kung pamangkoton naman yan naton ang sugar industry leaders dari sa aton sa Maya Negros Occidental, why man yasang dako nga epekto ang gining naglabay nga bagyo kay bisan mabahaan pa na gani, bisan sunugon mo pa ganing tubo, may kalamay ka man nagyapon nga ma-produce. Hindi man niya siling yung humay nga kung maglabay balang mabasko nga hangin. Tinaw haluson na pinalansya ang humay. Pero tibisan pagani nga mahapay ang humay, magarab mo gid siya gyapon. Kag may puslon man gyapon ng mga kotoran nato ng mga mangunguma, bisan pa nga mahapay ang humay. So ano pagidayhan ang tubo? Ang yun nila dari nga kung tanim mayarasang inventory bala ang Sugar Regulatory Administration parang matumod kung ano kadabo ang kulang because ang aton consumption kada bulan is 138,000 tons sa bilog ina siya nationwide. Tidiri ang ginalantaw nga dapat ang obrahon diri sa Sugar Regulatory Administration ma-inventaryo tanan na dira mga bodega, tanan na nga mga ginataguan ginaprodusan sa kalamay, masubmit sang report ano man gid bala kadamo ang dira sa inyo kay ang kalamay mo na siling nga makatago kaman pero hindi gid bala magdugay. So kung anong na-produce subong nga tuig, dapat amo gini ang aton nga konsumohon. Karon mayara diri sang ginapagawa nga order ang Sugar Regulatory Administration base diri sa ginapagawa ni SRA Administrator Hermini Hildo Serafica. Nang inyo kuntani nga kung na pwede, after lang ya sang galing para matumo dagi kung pilang kulang. So kung pila ang kulang, tiamulan na ang ato nag-iga-import because kundi man gid masarangan sang bilog nga production, ang ato na konsumo, tinagakaangay gid man nga mag-import kita. However, tinagasulat na sila dito, why again pamatian, amo na kung kayo sang problema sa mga hedya sa gobyerno because para inikuntan sila sa mga sektor para sa amuning parte or grupo sa aton nga populasyon nga amo ang ilang concerned. However, daw hindi pa sila mapamatian because once nga mapugday ang aton nga sugar industry dari sa may Negros Occidental kanamo gid sa mga apektado. In fact, ang subong nilabang nga mga nagatanom sang tubo ang nagapanghakroy but ang mga farmers nga nagatanom sang humay tamo gini ang reklamo nila. We're hoping siguro maabot ang adlaw nga matagan sang atensyon sang Department of Agriculture kag sang iban nga mga ahensya sang gobyerno nga concern sa sektor sang agrikultura kag sang aton nga mga national leaders ang paghatag gid sang atensyon sa sektor sang agrikultura. Because kung sa iban nga mga kapungsuran naghatag sila sang subsidy sa abono, why not kay hindi siya mahimo sang aton nga gobyerno? Ilabi na nga kita is an agricultural country. Bisan diin mo lang ihaboy
amo na siling bla. Ang duta sa Pilipinas, bisan ano lang liso ihaboy mo, bisan diin man na siya magtupa mabuhi. However, ang kamanturan subong, ang realidad bagadto kan sa merkado, okra nga okra, 2-5. Kung isa ganit, 30. Nga sang una, bisan na ginapurong yutan sa mga ladybug, do bag na siya, do orange bla. Sa mga kaumahan, do why mo na gani sa pack. Kaya kadasig niya nga ng okra, maggulang bala. Dapat inang humok pa ng pinakapunta niya mo ng iyang edad nga pwede mo siya masampaw sa sinigang, mabutang mo si mo pakbet, o kung adobohon mo, nami man gani. Nakatry ka adobo okra, no? Namit? Especially kung medyo makahang-kahang, bala, so sperte ka tanlas. Tanlas na nga imo yung kaon. Pero subong nga mo na ni kamahal ang mga ulutanon kag agricultural products sa aton nga merkado. Tika na mo sa mga rason na dira, because una sa tanan, medyo mabulubudlay na subong ang manpower bala sa kaumahan, because kada mo man niya sa mga ulihing tubo nga tamarad na sila yung manguma. Gusto nila yung ara sila sa syudad, o ara sila sa mga highly urbanized areas, nga trabaho sa mga construction firms. Importante nga hindi lang sila yung manguma. May mindset ang mga Pilipino nga amo ni kanubo ang profesyon, amo ni kanubo sang pagtulok sa pagpanguma nga ginatawag. Magluwas mga daan nga sa pagkainit, mahal pag ang abuno, perte man kabarato. Pero pag-abot sa merkado, kamahal sang presyo sang produkto sa mga kauturan naton nga mga mangunguma. Subong ang pesticides, nagmahal man. Ang presyo sang abono, waay man nubo, nagasaka lang nga nagasaka. Amo na siling pante talan lang gini ginaluslos. Pante talan lang gini nagaparaog. But ang presyo sang pesticides kag abono, halos kada planting season na gani. O konsyempo na parang ngayon abono, after 15 days, 30 days, and 45 days nag-abono. Amo man ang pagdungan sang presyo sang abono, kaya hindi man gani makontrol sang ato na gobyerno. Ito yung mga sulat may ginapadala sa may Agriculture Department. Ba't tinuway man sang programa para sa sining kung pwede na naman doon, siguro we need to save the kids sang sektor sang agrikultura. You know what? Amo na ginasubong ang realidad. Samtang hindi pa uli ang tanan, subong nga nagailapit ang eleksyon sa Mayo 9, iduso gid naton sa aton nga mga leaders. Kag sa aton nga mga masunod nga mga lider nga magapungko sa Hunyo 30, hatagan sa atensyon ang sektor sa agrikultura. Because kung nabasa naton sa tanalikdan sa mga tinuig, ang sektor sa agrikultura amo ni mayara sang lowest input. Mayara sang lowest growth. Sa aton bilog na gross domestic product sang Pilipinas. Tama kagambay sang porsyento nga naga-improve ang aton agricultural production. Kung barato lang abing tanan bala, especially mga ginaluto naton, mga pagkaon, bisan gamay lang ang sweldo, ta okay, gidya mo mapaigo, ta. Pero bisan ano pa kadako ang imong sweldo? Kung mo ni kamahal ang balaklon sa merkado, hindi mo mabatsyagan nga dako ang imo nga sweldo. Because naganubo ang aton purchasing power. Kung sa una, 1,000 so hindi ka na gani kadala po. Matuwang-tuwangan ka na eh. Subong 1,000,
Aba na siya mabuhinad mo lang polo? Pagkadugay-dugay, why na? Because the purchasing power of Philippine peso continues to depreciate. Naganubo because uniko pala nga dani nga agricultural products nga mabakal man lang naton. Sa una, pilamang tangkong nga ni sa una, makabakal ka pa 5, subo makabakal ka tangkong 5, hindi na. Pinakanubo, subong tangkong pulo, pero sus, pwede mo pa gani maisip, no? Sa una, 5 mo, pwede mo na mapan-apan mo. Ahaw, tangkong na lang git. Pat si dugay-dugay, ma-import pa kita bisan tangkong? Bisan apat-apat, dakon na, kilala mapat-apat mo, Harold? Gatubo na siya sa mga kwan, mga talamnan, bala. Tubig, so tubig na siya gatubo. Yan mo. Namin ay butang sa tambo. Bisan lupo, siguro dugay-dugay ma-import na kita kay amo ni ka nubo ang kagagamay lang gid bala, no? For sure sa mga kotoran naton nga mga mangunguma, ang issue naton ni subong is very relatable gid sa inyo. Amo na nga sa pagpili naton sang leader sa Mayon Wave nga eleksyon nga ini, kabay pa mo ning isa sa mga consideration. Ano man gid ba lang ilang plano? Ano gid man ang ilang plataporma para sa sektor sa agrikultura? O kung ini gani nga kandidato, hindi na makarelate sa mga inagyan sa sining mga mangunguma because wala man siguro nagkamamate gid. Wala man nakakadyo sa mga kaumahanda kag sa mga rural nga mga areas. Siguro hoping amo na ang isa sa mga maduso kag gitutukan gid sa ngato ng gobyerno banwa. Because kung magnubo lang man ang prasyo sa sini mga balaklon nga ini, kita gid tanan ang makabentaha. Hindi naton gusto nga maabot ang time puro na lang mga subdivision, puro na lang mga building pati sa mga mga talamnan nga ini. Basi makumod na lang kita na sa una, talamnan na diyo. So, bungo, mga balay na lang ginita na, no? Tanong ka uno na to, pasalig kita sa Thailand. Masalig kita sa kuniban pa nga mga countries, dira nga mga gina-importan na ton. Subong nga binang suli na kita eh. Ibis nga buligan sa gobyerno ining sektor nga ini, labi pagid nga ginatumok. Ilabi na sa sektor sa agrikultura banwa. Kung dumanin yung the implementation of the rice certification law, amo gining isa sa mga nagpatay sa mga mangunguma. Because of the rice certification law, generason sa mga traders, sa mga millers, grabe, damo imported. Sa buong tiyan mo lang yan, yung pamakal na mo sa inyo. So, una nag-24, 23 atong kada kilo, nag-rice import, nag-rice certification law, nag-14 na lang. Pero pag-abot mo sa may merkado, duway man din sa tag-35 nga bugas di. Tag-46 man gapo ng kada kilo. Tinitong siling nila nga tag-14 na lang dapat kay karamo na sang imported nga bugas. So kabay pa sa aton sa mga kulturan, amo na isa sa mga ginalauman naton sa aton nga mga leaders because kung ano man na dara ang ilang policy, ano man ang programa nga igapatuman na nila, kabay pa hindi man itsapuera na lang bala. Di matagan sa atensyon ang sektor sang agrikultura. Kung sa una, dari sa aton nagatuon pa ni mga Thailand at Taiwan ngani kung paano sila patubo sang humay gidya mo. O di subong kita na naga-import. Very ironic. Kita nagtudlo sa ila, kita pa yung naunahan nila. Suskuro kadlaw sa'yo, so muna katuon lang kami na sa irida. Subong yun, dala na sila gabakalya sa amo, no? Madali na sila gabakalya sa amo, no? 39 minutos na nakaligada sa taknangala sa 8 sa aga.
Magabalik kita diri sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye. Kakausapin po natin ngayon mga kabombo ang isa sa mga tumatakbong senador ng bayan, ang arkitekto ng Department of Migrant Workers Law. Hindi nag-a-absent sa trabaho, perfect attendance sa Senado. Tinanghal bilang People of the Year 2022 ng People Asia Magazine, walang iba kundi si Senator Joel Tesdaman Villanueva. Senator, mayong aga sa imo, sir. Ay, good morning, Bombo Erlin. Mayong aga sa inyo nga tanan. Damogit nga, salamat for having me. Thank you. Sir, nagsimula na po yung kampanya para sa Halalan 2022 at sa lahat po ng mga tumatakbong senador, bukod tangi kayong iniendorso ng halos lahat po ng mga tumatakbo sa pagkapangulo tulad po ni Vice President Leni Robredo. Bakit po kaya ganito kalawak yung suporta sa kay Mr. Tesdaman? Ako, isang karangalan po sa atin, nakakataba ng puso, nakaka-humble, nakaka-bless na tayo po ay ma-endorso ng halos lahat ng national candidates, no, mula kay Vice President Leni Robredo, Senator Lacson, Senator Pacquiao, kay Mayor Isko, pati kay candidate Duterte, Sara Duterte. Siguro po dahil ito sa ating track record sa Senado, yung nagawa na po natin, mga ginagawa at kaya pang gawin. Kasi alam naman natin lahat, pagkatapos nitong mga ito, after the elections, mas malaking hamon yung paggawa at paglikha ng trabaho. Kailangan expert yung tutulong dyan at talagang alam yung gagawin para ibangon muli ang ating ekonomiya, ibangon muli ang ating minamahal na bansa. Kaya po siguro kahit na iba-iba yung kanilang political positions, iba't iba yung posisyon nila sa iba't ibang issue ng pamayanan, meron pong common denominator. Ang common denominator nila ay kailangan talaga na may testament doon sa Senado. Kaya muli, maraming salamat po. Sir, kung i-check po natin, talagang napakasipag niyo naman po. 500 pala na panukalang batas yung isinusulong ninyo sa Senado. 103 na po yung ganap na mga batas ngayon. Limitado lang po yung oras natin, sir, para maisa-isa nyo po sa ating mga tagapakinig itong mga 500 or 103 na mga batas. Pero kung kayo po yung tatanungin, sir, ano po yung top 3 dito na mga Villanueva laws na most favorite po ninyo, sir? Salamat, Bombo Erlin. But I also wanted to say na yung 103 laws, magiging 200 laws po yan pagkatapos ng ating termino. Para sagutin po yung katanungan, ang una po sa listahan ko yung Department of OFWs kasi talagang pinaghirapan natin gusto yan at pinagtrabahuhan ng gusto. Kasama ko po si Senator Dillon dito na talagang grabe yung trabaho namin kasi almost 2 years po yung debate, yung consultation, yung 7 na agencies of government, pinag-isa na lang natin kasi nga yung 7 nakakalito, nalilito yung OFWs natin, pinagtuturo-turuan sila, pinagpapasapasahan. Ngayon isang bubong na lang yung mag-aalaga sa kanila. Kahit nasa ibang bansa sila, pagdating nila dun sa embassy natin, isang opisina na lang, documented ka man o hindi, ikaw man ay hihingi ng repatriation o medical assistance, legal assistance, isa na lang yung nakatutok po sa iyo. Kaya magandang batas po yan. Pangalawa po, na tinrabaho nating batas, yung tulong trabaho law, napakagandang batas sapagkat ito'y tuloy-tuloy na paggawa at paglikha ng trabaho. Kasi nga po, yung ginawa ni Tesdaman dito, hindi lang libre na training, hindi lang libre na allowance, insurance, transportation allowance, kundi garantisadong trabaho pagkatapos ng training. Kasi yung training po manggagaling sa industriya, matutulungan natin yung industriya, mapapalakas natin, mapapalaki natin. So, ibig sabihin, magtutuloy-tuloy yung paglikha natin ng trabaho dito. Last but not the least, Bombo Erlin,
na aking paboritong batas, yung Doktor para sa Bayan Law. Kasi po emotional po sa akin yan dahil namatayan ako ng nanay at kapatid nitong may pandemya at habang tinatalakay ang batas na yan, kaya malungkot, masakit, ngunit nakita natin yung kahalagahan at kakulangan din ng doktor sa Pilipinas. Kaya po kahit papano naibsan yung pain dahil ngayon nga marami ng doktor tayong mapoproduce, libre na kasi ang tuition, ang allowance sa libro, uniforme, transportation, dormitoryo, pati yung review fees, saka insurance, libre. Kag kayo po ay pumasa dun sa board exams, kayo po ay may garantisadong trabaho naman na naghihintay. At isang tinrabaho ni Tess naman ay yung pagkakaroon ng pampublikong paaralan. Kasi kung wala din tayong pampublikong paaralan, kukunti talaga yung mapoproduce natin na doctors. Kaya po last year, 3 regions yung nadagdag natin, another 4 this year, at commitment ni Tess naman, in 2 years, meron po lahat yan na regions na go-offer ng School of Medicine na pampubliko. Sir, napakarami po yung mga landmark legislation sa ninyo sa unang term sa Senado. Ngayon po na nag-a-apply kayong muli ng trabaho para maging empleyado ng mga Pilipino sa second term sa Senado, ano po yung mga plano o platapormang isusulong ninyo, sir? Napakagandang tanong po yan. Dapat siguro lahat ng kandidato tinatanong ng ganyan. Tayo po, si Senator Joel Villanueva, ay nag-apply ng trabaho muli sa Senado sapagkat nakita po natin na yung pangarap natin dati naaabot natin. May mga pangarap pa po tayong hindi naaabot at kaya nating abutin ito, lalo na patungkol sa oportunidad at seguridad sa trabaho. Tingin ko po napakahalaga na dapat walang panahong mawawalan ng oportunidad sa trabaho ang ating mga kababayan, lalo na ang mga Ilonggo, ang mga taga Bacolod, mga taga Panay Island. Dapat walang panahon na mawawalan ng oportunidad na magkahanap buhay, magka-access sa training, magka-negosyo, magkaroon ng kita ang ating mga kababayan. Kaya po, para kay Senator Villanueva, sa kanyang second term, kay Tess naman, gusto natin na may pasa yung mga batas gaya ng unemployment insurance law. Pag ikaw ay nawalan ng trabaho, ikaw man ay regular o kaya lalo na yung contractual, dapat may insurance ka pa rin. Yung pong tulong trabaho, yung pong tupad emergency employment program, si Tess naman ang nakipaglaban to have 26.5 billion pesos this year. Okay. Maganda po na maging batas ito. Ito yung sinusulong natin para kahit sino po yung presidente, meron tayong emergency employment program through TUPAD para matulungan yung mga trabahante natin, mga trabahador natin na naapektuhan na hindi kumikita, nawalan ng trabaho, meron pong emergency employment program. Gusto kong sabihin na tayo yung nag-push sa testaman nung Nurse National Employment Recovery. Ang target natin this year ay 2 million jobs. 2 million jobs, bagong trabaho, magandang trabaho. Magtatapos po ito sa 2022. Kaya siguro kailangan nandun pa rin si Tess naman at maging batas ito para tuloy-tuloy itong paggawa at paglikha ng trabaho. Yun pong hiring of senior citizens, gusto rin natin magkaroon ng batas dyan para hindi sila nadi-discriminate. Kung pwede naman silang may part-time job o yung mga age na differences, no? Kung may ganitong edad na ayaw nang tanggapin sa trabaho, discrimination po yun, no? Gusto rin natin magpasa ng batas para protektahan. Kasi nga po, sa labor code natin, wala pong proteksyon yung mga freelancers. Tapos si Tess naman, nagsimula tayo nung Bayanihan 2, naglagay po tayo ng 3 billion sa ating mga state colleges and universities para i-convert sila into a digital and smart campuses para hybrid, maayos, may internet. Kaya pag-graduate nila, ready din sila sa new normal, ready din sila sa new normal job skills requirement. So ito, this year, merong 4 billion tayong nilagay dyan. Pero maganda, may batas din po tayo dyan para tuloy-tuloy po yung pag-abot natin sa pangarap natin na maraming trabaho, magandang trabaho para sa ating mga kababayan. Yan po ang plataforma ng inyong number 61, Senator Joel Tess Daman Villanueva. Sana sir makapagbisita po kayo dito sa Bacolod and I'm sure na masyadong busy po kayo sa schedule ngayon sa campaign period. Final message po ninyo sir sa mga tagapakinig po natin. Definitely, I will visit someday ang Bacolod City, ang isa sa mga pinakapaborito kong syudad sa Pilipinas, lalo na yung mga tao po sa Negros, napaka
warm, napaka-caring, napakababait. Kaya salamat po, nagpapasalamat po ako sa inyo sa lahat ng inyong suporta kay number 61 Testament na gumawa pa at lumikha ng trabaho. Ngayong halalan, ang tanging masasabi ko po, kaya ako nag-apply ng trabaho sa Senado ay para tulungan pa ang ating mga kababayan na nagnanais magkatrabaho, magandang trabaho, lumaki yung kita nila, patuloy magkaroon ng oportunidad sa negosyo at hanap buhay. Kaya po, yung boto po ninyo para kay number 61 Testament ay boto po yan para sa trabaho, boto para sa masayang pagbabago. Muli po, mayong aga sa inyong tanan. Damogid nga, salamat and may God bless you all. Thank you. Madamo nga salamat sa Senator Joel Villanueva, sir, mayong aga. Thank you. God bless. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable
nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 7 minutos na nakaligada sa atak ng alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagkapangalagad sa Bombohanay Big Time. Kahapon na nagapatikayon na sa Greyhound operation ang mga personnel sa Bureau of Jail Management and Penology para dira sa may Metro Bacolod District Jail Special Intensive Care Area sa may MBDJ Sika sa may tupad laman isang headquarters sa Bacolod City Police Office. So kasunod na ini sang una nang nagwa nga report nga mayara dira sang priso nga nag-access sa gyapon sa may cellphone. Abi sa rapang tiyara na sa may sulod sang prisuhan parang mag-istorya sa may katransaksyon abi sa gwa sang prisuhan para diri sa illegal nga droga. Pila man na diri ka mga kontrabando ang na-recover sa aton nga mga otoridad kadungan na sining raid nga gin or Greyhound operation nga gin patigayon
Ako or kita ti personally aminado man nagligad dato hindi kita mo nakahugot kag ang pagpatigayon na bala sa Greyhound operation sa mga prisuhano ko na detention facility sa Bureau of Jail Management and Penology ang apektado sining COVID restrictions. Kung sa din, ang mga personnel sa Philippine Drug Enforcement Agency, hindi kaya sila nga makaupo na kidari bala sa mga personnel sa BJMP para nga magpatigayon sa Greyhound operation. Kaya sa kinandan, mga ma-recover dira nga mga improvised ni bala nga mga bladed weapons. For example, labi na dira ang tiil sa tinidor bala. Abaid nila amat-amat para lang nga magtalom kag pwede na gid nga magamit para sa anuman nga kalakasan sa sulod sa selda. Pero ti questionable pag ginadira kung magsulod ang ining cellphone. Kahapon way sang may na-recover nga mga cellular phones dira sa may sulod sa selda. However, may mga chargers. Hindi ka man makaposes ang charger kung may kasang cellphone. Ang cellphone din na nagkadto. Manang ginalauman na to na diri nga mapatag man sa ngaton nga mga otoridad because ang ginapangita lang man naton is ang transparency bara. Kay mayara sang nakuha ng impormasyon ang aton nga mga kapulisan nga mayara sang priso nga may access sa cellphone, naga-video call pa yung gani, sagwa, kagamo ni ang katransaksyon, nga gina-instruksyonan kung paano ang ining transaksyon sa illegal nga droga. Di mayo man na kaya positibo man na dari ang feedback sa Bureau of Jail Management and Penology. However, tinun negative yung cellphone na kahapon, pero may pila ka mga chargers. Tini ka man na guro maghupot sa charger na dira ko mga cellphone. Okay lang yan gani, yung manghulam ka sa iban, pero mayroon ka sang cellphone. Kasi depende naman ang nasubong kung Type-C mo yung cord or inang universal bala yung cord. Pero kung magtago ka man ng dira sang charger, nasunway ka man sang cellphone, o hindi man makasulod dira ang charger kung wala sang cellphone nga upod. Kaya magkot na dira, sunugan nagpasulod, labi dira sang charger. Kung ikaw man na nagpalusot sang charger, nga charger lang ihatag mo na cellphone, taruan niya to. Pero panindugan din sa Bureau of Jail Management and Penology nga mayara sang regular man kuno nga mga Greyhound operation. Because hindi naton gusto nga pareho ni kita sa may New Bilibid Prison bala sa Muntinlupa. Nga ang ining mga personnel sa Bureau of Corrections because ang NBP is under sila sa Bureau of Corrections which is under the jurisdiction of Department of Justice. Ang BJMP naman is yara sa idalom sa Department of the Interior and Local Government. Kaya man ang natabo gakatabo sa bahin sang munti ang mga personal na tunghulan dira sang bribe. Dila nayaga niya sila mo sa kalibo lang. Adako nga kantidad sang kwarta para lang makasulod ang cellphone. Tingiban dira nga mga priso singa bitig nagalain na matsyag nila ato sila to sa New Bilibid Hospital. Pero ang iban dira base man sa testimonya sa mga priso bala to nga sa issue nagligad sa Good Conduct Time Allowance, GCTA. Ang iban nilang mga upod nga may maninubayad ang pamilya ng katinero sa NBP ward. O kung isa nagigania ka room. Pero man na sila may ginabatyag. Pero sa sina nga paagi na dira, hilway sila kung sinong tawgan nila. Ilabi na sa mga high profile nga mga inmates. Nga may mga ikasarang, gidya bala kay sige agyapon ang transaksyon sa illegal nga droga. Amo man ang ginalauman naton sa Bureau of Jail Management and Penology because hindi man ni makasulod, hindi mga kontrabando nga ini para na sang cellphone nga may charger, nga imposible man nga may charger, wala cellphone.
kung wala ginbayaran o kung ginbribe ang mga personnel sa ahensya. Sa piyakan niya report with Bombo Franz Andrew Burgos, Bombo Andrew, kamin. Bombo Orleans ang tinalikdan nga mga inadlaw nga ginpatigayon ang pila ni ka mga Greyhound operations, especially sa pila ka mga district jail diri sa aton sa probinsya kag sa syudad sa Bacolod. Kay nahanong ni Bombo Orleans sa pag-involved no sang BGMP isa diri ka reaksyon o kon ginpahayag sang isa diri ka station commander diri sa syudad sa Bacolod nga hindi ko no pala mapantayan git sang todo no o kung wala pala na ni ang transactions especially mismo sa sulod sang nasiling nga mga districts but very Berlin after that no do kapangita gid mismo sang paagi man ang BGMP nga magpatigayon gid sang Greyhound operations sa Berlin in short pala no nga mag-check dira sa pila ni ka mga selda sa sulod ding sa sulod sa sining mga districts kung may mga kontrabandos lang na nakumpiskar o kung may makuha po Berlin, no? So, safety sang tinaliktan ng inadlaw, kita hindi na nga tama, kalamo, bala? No, may mga pilato ka mga butang masiling natin, di makonsider nga makapapay, no? O kung mga deadly weapons na po Berlin, nga nakumpiskar dito, di may alaman itong mga personal nga mga gamit, for example, may mga chargers to, no? Mga electronic devices, no? Kaga pilato ka mga masiling na tumbing nga mga putang matalom no nga wala ta kabalo po Berlin kung nga ara dre sa sulod no so sulong ay pili naton gintanaw kag kung ano ni Bla Berlin ang lakat subong sang sitwasyon especially diri sa aton sa mga district jails diri sa Western Visayas din pakikangutan naton ni Berlin ng spokesperson sa BGMP Regional Office 6 sa kaupod naton si attorney ako si Jail Chief Inspector Attorney Jairo Anthony Duhilio so para sa kay Attorney Duhilio Berlin regular niya, no? Regular ng ilang Greyhound operation region-wide ini po Berlin. So, both silingon sini, no, aktibo. Ang ilang ng Greyhound operation o kung regular, no, may mga standard sila bla po Berlin o kung may mga napreparar bala o kung tagaan din sa isakto bing mga schedule ang ilan ng mga Greyhound operations, no? So, wala ni sila yung Berlin nagpahibalo kung saan sila surprise no, Bombo Andrew? Correct. Insakto gid. Ginusisa din nato mo Berlin ang Greyhound operation. Wala ni sila Berlin nag-mention nga for example, buwas nga adlaw mang check kami da, no? Mapatigayan kami sa Greyhound operation. So ang ini nga mga okasyon Berlin sa BGMP sa sulod sa pila ni mga district jails kundi surprise, no? Kung sa Babla Berlin surprise inspection ang nasiling ni nga Greyhound operation. So mismo sa kay Attorney Duhilio kay Berlin diri sa may handumanan sa nagligad matungay na adlaw ito kahapon nagpatigayan sila sang pag-check bala no pangtan-out sa mga posible tubing nga makita nilang mga kontrabando kag diri mismo sa Takuling no sa may Petro Bacolod District Jail District Jail mail dorm sa Berlin may nagpatigayon mas sila sang Greyhound operation no so mutong may nakumpiskar man sila sang hindi man tumagnubo Berlin hindi mas sobra man sa 300 no o kung 200 dito ka mga putang ang posible nila bing makumpiskar no ginatos man to Berlin nga mga kontrabando bi ang nakuha so para dira Berlin so mismo sa kay Attorney Duhilio nga nag-mention man siya sa atong Berlin nga may mga kanya-kanya na mga estilo ang mga persons deprived of liberty o kung mga PDLs o kung mga masilin at mga inmates sa sulod sa masilin ng mga district jails kung paano sa Berlin makapalusot no o kung makapasulod sa nasilin ng mga kontrabando sa nasilin ng mga district jails. So nagapakita diri bala Berlin even though nga kasi istrikto no ang sa entrance parang daan sa mga district jails kay mismo may mga ginatan-aw na sila mo no pag for example may bisita da ako magapadala dati isang pagkaon o kung ano dabi nga mga putang para sa specific dabi nga inmate dira o kung PDL dira Berlin antes na magsulod makaagi kinaya sang pila ni ka mga check-ups dira no mga inspections kag pagbusi sigid bala Berlin sa mga kagamitan nga ginapadala mismo halin sa guwapa sulod tao mo Berlin ting panty amo gid insakto ina Berlin no kay may pila ka mga syempre gakumpiyansa ang iban nga mga personnel sa BGMP nga hindi matan-aw kay syempre we know naman no it's doka sensitive naman ding istorya kon pagabusision pagidapi so ang iban nga mga taktika sa mga kung may mga malaing nga tinutoy ginabutang dira sa mga sa bahin sa mga pribado nga parte sang lawas no kag kung din pagkita Berlin nga posible matago but subong
Ti ang BGMP to nangin istrikto na gid, no? So gina-check ra nila, ginabusi gina-isa-isa ginabomberlin ti kung masiling nato biti kung babayi draping magakadto, ti syempre babayi man na mag-inspect, no? So kung lalaki ti syempre lalaki man na mag-inspect bomberlin, because nga privacy man sa kada isa, no? Kaga do kinamatarong man sa isa sa aton bomberlin nga dapat kung may sisaon dati ba kung do nangin sensitibo bisa bahin sang about sexuality, so dapat bay sa bay, laki sa laki man bomberlin, no? So nagsiling diri sa aton si Attorney Dohilio nga ang amo na nga mga inspections bomberlin, hindi man nila actually kuno masiling bala 100%, no? Nga hindi makalusot ang nasiling ng mga kontrabando, no? So may mga tendencies kina bomberlin nga malutsan gijabisan pa paano, no? Tiko tanaw na to mga nakumpiskar nga mga kontraband sa pila ni ka mga district jails, may mga gunting, tinidor, mga kutsara na bomberlin nga mga steels na bala, no? Nga do ginapangbaid na nila, no? Nga do ginahimo bala nila patalom dira, no? Kag kung ano magitabing mga kinagamo sa sulod ng district jails, no? Ila nga kontra dira, ila man mapalusan dira, no? So amo na bala nga mga butang. So para sa kay Attorney Dohilio bomberlin, ginatingwaan ng Gid Manila ang ila niya nga masarangan, no? Especially sa kabudlayan man pala subong kay kita sa pandemic, no? So may mga standard protocols ni sila subong. But subong bomberlin, no? And speaking of visitation bala, isa na sa mga ginatanaw man nga kung magbisita, syempre may dalagin na mo, no? So para sa mo nga butang bomberlin kay kita sa COVID-19 pandemic, gina-require nila ang vaccination card, no? Para mahagan-hagan dati ang pagguasuludo kung makapadulong dra bomberlin, especially ang in-person visitation, di bala? No, kaysa nagligad to, do nagpatigay lang sa virtual visitation lang, no, nga makatawag ng sabi outside sa prisuhan, sila ang manghimata para makapadayon ng yapon sa communication. But subong bomberlin, nag-vary ini, no? For example, di kita sa Bacolod, subong February 16, no? So na mismo sa executive order nga latest nga issue sa aton nga alkalde si Mayor Beng Leonardia, nangin alert level 2 kita diri bomberlin sa siyudad sa Bacolod as of today, no, February 16 to February 28 ni bomberlin. So which means nagambal diri si Attorney Dohilio nga same lang balagi apong bomberlin siya nagligad mato nga mga restrictions. Kung haling ka sa alert level 3 nga area, padulong ka sa alert level 2, so indicate ka na pwede makabisita bomberlin, no? So as long as within the alert level 2 areas kalambe, present ka lang sa vaccination card, no, para makabisita kada in person, no, sa imo nga mga himata bomberlin te siligid mismo si Attorney Dohilio when comes bomberlin sa sa pagbisita, may mga prerequisite, may mga gina-required na sila, no, especially mo ni ang vaccination card. But bomberlin, we know naman nga kadamo gid mismo sa mga district jails nga madagko man, so nagasilingit mismo si Attorney Dohilio nga may pila ka mga district jails nga dagko bomberlin nga kulang gid sa personnel, no. So amo na ang mga ginatanaw pag ginila bomberlin nga masilin nato nga do disadvantage man nila subong, no, kay tay o kung nagakulang man sila sa personnel sa pila ka mga dagko nga mga district jails diri sa Region 6 bomberlin. Dapat gid man regular Bombo Andrew kay kun kay sabi hindi man gid nila bala ma-perfect ang pag-check dira sa mga dalaw. So makalusot. O para sa mga tinidor, mga kutsara, ibang ginagamit na nila, pwede mabuno, Bombo Andrew. Okay. Sige. Kaya nagligad na medyo nagalog-alog man gawa. Bombo France. Bomberlin. Sige. Yes, bomberlin parehas bila subong, no. May nakita to mga lapis, mga gunting na ba? Yung gunting daan, kung makakas mo na screw sa tungaya, duwa na nakabilog nga makonsider nga patalo mo, no? So, muna nga mga butang na bomberlin nga dapat hagan-hagan dira, no? Ang mga pagpasulod, rabi sa makonsider nga mga kontraband sa planik ng mga district jails, white naman ginapangayo, basibla incidente sa mga riot, trabla sa sulod sa district jails bomberlin, kad na magresulta sa pila kakabuhi, trabing madula, no, so maswayan lang gid nga sa pangtemprano pa lang pagatutukan gid, no, kag magabantay gid pala, no, tudubantay gid ang pila ni ka mga PGMP personnel bomberlin. We know, no, nga trabaho nila rada mismo sa sulod na palibutan sa pila ni ka matag-as na pader, but may ginapromisa man bomberlin nga tampad sa serbisyo
no kag fair bala o kung honest ang katapo sang BGMP Bomberlin. Okay. Yes, Bomberlin, may paeg diri sa aton no ang tagpamaba sang BGMP Regional Office 6 nga si Jail Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio. Ang atong Greyhound operations actually regular man ini siya. And in fact, ang regional office initiated ng Greyhound operations kahapon. Nauna lang ini siya tungod sang mga insidente sang previously, no? Supposed to be it is scheduled diri sa Iloilo, but because of the incident na involved ang pangalan sa BGMP dira sa Bacolod City, ginpakamayo sa regional office nga unahon na lang ang Bacolod City. So regular ni siya, mag-continue na ini siya, hopefully kung depende ni sa aton alert level man kay because of the protocol, no? Kaya ang aton nga mga operative sa Greyhound operations gina ano nato ni siya kahapon, for example may antigen test na sila nga antes sila magsulod sa aton mga jail facilities. So hopefully kung magdubo kita sa alert level, magsigi-sigi na ining aton Greyhound operations region-wide. Surprise Greyhound operations actually na siya. Wala nato bisan ako gani wala man kahibalo ini sa mga ginapahibalo ako after na aton man ina gina-expecta kon kay isa depende sa aton settings sa aton nga jail facility. Hindi man naton pwede ma-underestimate ang kapasidad sa aton mga PDL, no? Okay. So, but we conduct our own investigation para ma-determine kung base may mga personnel kita nga involved sa pagpasulod sining aton mga kontrabando. So they will be sanctioned kag after sang aton thorough investigation. We have a strong stand. We should strictly secure ang aton facility in terms sa entry sa contraband. And in fact, our regional director has directed intensify in order to avoid ang similar incident na nakatabo dira, no? As alleged by our counterpart from the PNP. But subong Sir Duhilio, base lang sa observation, din gidi may pinakamadamo nga mga contrabands nga nakumpiskar sa pila ka mga district jail, sir? So far, di pa natin hambal man, kay iban wala pa man matapos. Actually, ongoing pa gani. Wala pa ako sa nabaton report about sa kahapon Greyhound sa Handumanan. Ang natapos kahapon jail facility is the Metro Bacolod District Jail dira sa Takuling. Ang aton nga Greyhound operation halos isa kadlaw ginayakon kuan oro tunga sa adlaw depende sa facility kun amo nakadagko sang aton kuan like for example kahapon ang aton nga sa Takuling halos dali na lang sa hapon natapos nag-umpisa sila kaagahon at 5 to 6 a.m. Ang aton nga mga personnel, more than 50 ka mga tao ang nag-conduct sila. Hindi naton basta-basta man abi, no? Kaya tungod nga ang area, wala sang area nga pwede sila tanan bilog i-isolate sila, no? Samtang nag-Greyhound ang area. Alert level 2 na din ang Bacolod at Negros. So, sa inyo, sir, amat-amato niya na ni pagbago sa mga pagsulundan when it comes sa pagbisita na dira sa mga district jail, sir? Posible ang iba natin yung mga jails nga previously naka-resume naman sa ilangan ng contact visitation. They will request sa aton nga regional task force dito sa regional office para mag-resume liwat. Depende sila kung ready ang ilang facility. May mga space sila for non-contact visitation, naka-prepare na sila para may mga barriers na sila dira. So they can resume their non-contact visitation. Kinahanglan gihapon, isa na ka-requisite nga ang aton bisita dapat may vaccination card. Coming from alert level 2 man. Okay. For example, alin siya sa Iloilo, mabisita sa dira. So, hindi pwede ka-alert level 3 pa kami diri. Kinanglan pagid bala dugangan ng pwersa sa BGMP para maiwasan, sir, ang muna yung mga incidents, Sir Helio?
Actually, naton mga dagko nga jails kulang man gid sa tao pa, no. But year to year ginadugangan naton na siya. Amat-amat naman kita dugang sang mga tao. So kinahanglan lang gid naton nga intensify ang aton nga security sa jail facilities naton. Okay. Sa aton nga mga personnel, no, region-wide, as directed by our regional director, we have to diligently perform our duties and intensify jail security, no, and then to ensure ang entry sang kontrabando, kinahanglan nga mag-id kita sa tanan nga nagasulod sa aton jail facilities. Even ang aton kaupod, kinahanglan antes magsulod dapat gina-search gid na, no. Even during the sang reliebo. And we encourage our mga jail wardens man to facilitate and coordinate with our local government units for the passing sa aton mga ordinansa, no, sa mga wala pa to pass an ordinance sa paghatag sang penalidad sa pagpasulod, no, sa smuggling sa kontraband sa aton mga jail facilities. Pag sa aton man mga PDL, no, we tag sa kapamilya, kakilala or himata, we encourage them nga buligan kita, no, sa BJMP nga mahatagan sang pagbago ang inyong mga himata nga PDL para sa among kustudiya pati sa hindi pagtolerar, no, sa nila mga gusto nga matabo, no. Usually sa magiging sabo man ina sila sa ilang mga kilala kag mga himata sa buhay. So we encourage them para mahatagan man sila sang pag-asa nga magbago sang ila kabuhi sa ila pagbalik sa aton nga komunidad. Okay, Mamo Andrew. Bomberlin. Yes, However, Bomberlin. No? tinig na makasulod dara kung why sang may nagpasulod o kung why basta man naghantag sang pahanugot nga makasulod, Mamo Andrew. Correct, no? So, samtang harap lang nitaan, Bomberlin, sa entrance siya kung istriktohon gini nila, iway gini may mga kalusot bala, no? Tinggalingan ng tanang Bomberlin, diba? Kung may mga kamalamalaan man dira, ano, kung nga malutsan giti kag makapasulod sang mga ginabawal rabi nga mga buta, no, nga syempre magsinikitadaan niya PDL, no, sa tinaga pa lang daan niya nga liberty. So dogin gid sila, no, dogin bawalan gid sila wala Bomberlin sang pila ka mga kinamatarong, especially sa mga tao wala nga rin sa guwa sang prisuhan kaysa sa sulod sang prisuhan, no. So may mga butang yang hindi pwede para sa ila, no? Kay amo na Bomberlin because nga nakasala sila no, nga naka-commit sila sang krimen. So ginabawalan sila sang pila ka mga pwede nga maobra sa isa ka individual Bomberlin. So paagi sinibla sa mga pagbantay man sang kapulis o sa mga BGMP personnel. So, kabalawan sa Bomberlin kung ano ang sistema, no, kag kung ano yung mga rules and regulations. Basta ara ka na din mismo sa premises ang pila ni ka mga district jails, no. So ara na sila mismo Bomberlin, sila ni kabalo sang sistema, no, paano nila ipasan yo kung dirabi ang ano sila, no, ang pagka-istrikto dira kang security sa mga district jails sa Bomberlin. Okay, sige. Thank you again, Bombo France. Yes, Bomberlin, para sa papangalagad sa Bombohanay Big Time, ini si Bombo France Sandro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Franz Andre Burgos. Kabaya pa nga idiro na gid sa aton nga mga awtoridad because amo man ning trabaho nila mo. So kung isipon mo gid gani kung nagabantay ka sa priso, sinsera man sila sa may sulod sang selda or sa may close sa balayang compound, do para naman na gani nga nagbantay ka sa pispis sa hawla. Kung nawaya dara sa hearing ang ining mga inmates dara because kalabanan, kung hindi man kinatanan ang mga priso dara sa may detention facility sa Bureau of Jail Management and Penology, nagatubang sa trial sa ilang kaso. Pero ang iban na diri convicted naman, however, maximum of 5 years lang bala ang ilang imprisonment.
So, why na ginadala sa may National Penitentiary, kundi nga dira na lang nila ginaserbihan ang sentensya sa detention facility sa Bureau of Jail Management and Penology. Kung wise ang hearing, tawhay man ang mga personnel sa Bureau of Jail Management and Penology. Subong gani, ikban nga mga korte, via Zoom naman lang, or teleconference na lang bala, online na lang, virtual na lang ang ining hearing. 34 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga, naka-heightened alert subong ang mga kapulisan sa Idalom sa Negros Occidental Police Provincial Office. Kasunod, siling ambush nga natabo adra sa may barangay Biawa, Banwa sa Binalbagan. Kuna sa din 12 October 15 ka mga miyembro sa New People's Army ang ginapatihan nga muni ang responsable. Pero tinag-claim naman na diri ang Mount Cancermon Command sa New People's Army nga sila gimanto ang nag-ambush sa mga miyembro sa Binalbagan na Municipal Police Station. Kuna sa din na pilasan ang duha ka personnel and may isa ka sibilyan nga minor pa lang nga nasalabat dira sa may barangay Biawa. Subong nakalerto ang aton nga mga otoridad. Dapat hindi lang nga sa time nga may ambush, kundi sa tanan na gid nga mga tinion because hindi ya mapakta na kung saan o mag-strike ang ining rebelde nga grupo. Iba na ito nagligad mga bodos nila to kuno abi mapablatter. Mapablatter. Pero ang ilayang blocking force nila, ang ilayang reinforcement palaya sa palibot, may naka-standby na. So, samtang nag-attender dira ang sa desk sang kuno abi babae ito ng bablatter. Dira naman malusob ang ining mga miyembro sang rebelde nga grupo. Sa piyakalinya from Negros Occidental Police Provincial Office, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Ma'am Marlene, naka-heightened alert status sa subong ang Negros Occidental Police Provincial Office, no? Bali full, no? Full nga naka-alert. So bala, Ma'am Marlene, no? According kay Police Lieutenant Abigail Nasco, ang spokesperson sa NOCPO, Ma'am Marlene, ining pagka lift up ako na heightened no alert status nila tungod sa pagka ambush no sang mga NPA dito sa Banwa sa Binalbagan, especially sa aton sa mga kapulisan ko sa diin nag-resulta sa tatlo tanan ka mga injured no. Nakita dere ang Deputy Chief of Police sang Binalbagan PNP nga si Police Lieutenant sa Kasalan. Din nga subong si ara pa sa ospital no, sa syudad sa Bacolod or diri sa syudad no nga paayo-ayo pa Bombo Erlin. So despite no sa nagtabo kun natabo nga ambush Bombo Erlin si hindi man sa gihapon or there is no need no nga magtugang sang personnel sa Binalbagan kay kung aton nga dumduman more early no nga pito sa ila mga kapulisan nga ara ito sa area so diin gin plantina or gin plantingan bala no sang IED upon improvised explosive device no? Ang ila sini nga ruta padulong to sa isa ka shooting incident nga natabo sa barangay Biaw, Bombo Erlin. So pito no sa mga kapulisan ti duwa diri ang gid na hospital gid nakatunog sa hospital wa Merlin kag lima sa ila do gamay lang tong mga injury so wala naman o hindi naman kinanglan sa tawag nga increase sang personnel of augmentation. So Merlin ang aton sining provincial director sang NOCPO no nag-order sa mga kapulisan kung tanan nga mga police station, mapa city police station or mapa municipal police station nga Ma'am Erlin nga indicate pag pasugtan nga maghalog ang ila sini nga pagbantay o kun
ang mga operations sila nila ginapatigayon, dapat nga naka-heightened alert isugong na Bomber Erlin kay hindi basta-basta makalarmaan yung himo sa mga kapulisan dito sa Banwa sang Binalbagan. So sa bahin naman Bomber Erlin, kung ini nga hitabo, makakabig ba lang mangin isa naka-hotspot area ang Banwa sang Binalbagan sa tiyon sang eleksyon. Bomber Erlin, patayan ang meditation, wala pa man sang desisyon ang Comelec gina-optan man sa ating mga kapulisan. So, bantay-bantayan talaga according kay Police Velasco, nga anything is possible, Bomber Erlin. Okay. Bomber Erlin, pamatian ta ang pahayag sa spokesperson sang NOCPO nga si Police Lieutenant Abigail Donasco. Actually, to confirm, yes, indeed, we are under alert. That is due to the fact, Ma'am Grace, na ang nangyari sa Barangay Biao sa Municipality of Binalbagan, sa atin sa Binalbagan MPS. Yes. Na yun po, pagplanta po ng IED or improvised explosive device na naging mitya po ng injury na natamo ng ating mga personnel. So, with that, yun po ang naging guidance ng ating provincial director and with the command group dito that Negros Occidental Police Provincial Office, the headquarters, the stations, most especially, will be heightened, or will be put into heightened alert or full alert. Ma'am, ang sa Banwa, sa Binalbagan, especially sa Binalbagan PNP, kamusta sila? Kinahanglan pa bala augmentation sa ilang tropa? Actually, ma'am, hindi naman po kailangan dahil po na 7 po sa kanila ay nagkaroon ng injury, the 5 of them did not incur any very big or major injuries. Ito lang naman po ay minor and manageable and nakalabas na po sila. Hindi naman po sila na-confine sa hospital. Ang natamaan lang po talaga ng matindi-tindi is ang ating deputy, who is in the person of Police Lieutenant Casalan, na nasa hospital pa din ngayon sa sanitarium. Yes, we do not hope na it will happen again ang nangyari sa Binalbagan. That is why NOPO is placed in full alert status and unit commanders present in their offices every day, especially ang dutihan ng ating personnel. Dapat yun, andun sila palagi sa deployment dahil anytime, hindi lang kahapon, if our RD might come again. We do not know because of this big incident. So, yun po, patuloy pa din kami magtatrabaho. We are not only focusing sa Binalbagan, also to the other city and municipal police stations dito sa Negros Occidental. Maging mindful, watch out, be careful, and maghalong kita permi. May nadakit na po ba, ma'am, sa mga sa ating mga pulisan? As of now, ma'am, unidentified pa din ang ating Posible ba lang, ma'am, na mapasama ito sa mga hotspot areas natin yung Binalbagan? Everything is possible, actually. But as of now, hindi pa natin po masama. Hindi pa po siya masasabing makasama po siya sa red or ibig or even sa hotspot. I think there, but hindi naman po siya a grave concern. But the Comelec will decide on that. Pero vina-validate natin yan from PNP, ibibigay tayo sa kanila. Pero in the end po, sila ang may deciding authority kung anong lugar ang ilalagay po nila sa areas of concern natin. May mga criteria na Bombo Grace, sa pag-considera sa ka-area is immediate area of concern or grave concern. Yes. Sakto na, Bombo Erlin. Kung presensya, there is ang new People's Army, nagligada itong Binalbagan, yaran na sila sa immediate area of concern
kag Bombarlin nag-trigger lang dong ang ginahimo sa mga kapulisan ta nga mga kamaayuhan mga outreach program. So nagtulod gid bala ang kahisa nga tawag, so ang nagakatulog na pukaw gid Bombarlin. So amo na nga ginhimo gid nila nga makudon ng mga kapulisan kag pukawon gid bala maguntat na sa ginahimo nga mga kamayuhan sa mga katawhan nira sa barangay Biao, Bombarlin. Oo, ti atoya kung may sila ng ambush to, why man isang nasa labat? Yes, Bombarlin. Sige, thank you again, Mamo Grace. Yes, Bombarlin, para sa papangalagad sa pambuhanay big time, ini si Bombo Grace din diba nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton. Dapat naka-alerto gid labi na subong manugilapit na ang eleksyon. Iba na dira nagagamit nga na sa mga goons kag private armed groups para nga mapahog ba nang ilayang kasumpong. Kag may mga permit to win kag permit to campaign pa nagikan sa mga new people sa army. Amo na gani ang panumdom sa commander sa 303rd Infantry Brigade. Hindi ka dapat diri mag-give in na bala. Hindi maghatag sang kung ano man na ginapangayo sa mga miyembro sa rebelde ang grupo. Kaya kung magantag kaderati sign of support na naya sa ila. Total, ila man na gusto dira nga magasaka kag magrebelde sa gobyerno, maninguha man niya sila. Paninguha man niya kamo dira kay total nagrebelde gani kamo sa gobyerno because hindi nyo gusto nga mag-avail sa mga serbisyo. Hindi ninyo gusto mag-enjoy sa mga programa nga ginatanyag sa nga gobyerno. Tinaya matimaan na naya kag indikasyon nga basiko na makasarang man kamo sa inyo kaugalingon. 14 minutos ang nabilin antas ang alas 10 sa aga. Kolabos na nga aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad isang bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon nga mga balita bantayan na ninyo sa bombohanay sa udto. Delegate lamang sa matutuod nga numero 1. Updanay kita buwas sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!